ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Lahing Pilipino, ipinunlat hinubog ng madamdaming kasaysayan. Dugo ng kadakilaang umuusbong sa iyong puso, ay kayamanang alay mo sa inang bayan. Ikaw ay sagisag ng likas na kagitingan, nananatiling matatag sa unos ng pagbabago. Buhay may itataya, karangal ay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon.
ng bayan, gawain may sadyang aba. Kabayanihay di nawawala, kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan. Ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta. Buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamating. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga kag mahidaiton nga adlaw mga kauturan diag kaabyanan. Sa gihapon iniutod diag abyan sa kahanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat man sa inyo padayon nga pagupod sa aton kada aga diri sa aton programa Daily Gospel Reflection.
Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa mayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kon pungsod nga malabutan sa sining aton programa via live streaming. Aton dayawon ang aton mahal nga Dios sa sining isa naman kamatakom nga adlaw nga ginhatag niya sa aton. Nga makabugtaw ket taliwat, agod aton naman nabatyagan ang iya pagpalangga sa aton. Ang grasya nga aton pasalamatan kag ipaambit man sa iban. Paagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kapag higugma. Kasubo nga kita ginhigugma sa aton mahal nga Dios. Gani sugdan naton ining adlaw paagi sa pagpasalamat kapag dayaw sa iya, sa sining kaagahon paagi sa pagpamati kapag pamalandong sa iya nga pulong gikan sa ebanghelyo subong nga adlaw. Ang lubid sang kamatayon nagsambod sa akon liog. Ang lubid sang lulubngan naglikop sa akon. Sa akon kalisod nagpanawag ako sa Ginoo. Gikan sa iya templo nabatian niya ang akon tingog. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagahom sang tanan, kabay ngang imo kaluoy magtuytoy sang amon mga tagipusoon. Kay kun wala ang imo grasya, hindi nimo kami mahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 7, versikulo 40, tubtob 53. Madamo nga mga tao ang nakabati sang ginhambal ni Jesus kag nagsiling sila. Ini nga tao amugid ang propeta. Ang iban nagsiling, siya amo ang Kristo. Pero may iban pa nga nagsiling, ang Kristo hindi magagikan sa Galilea. Ang kasulatan nagsiling nga ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David, kag matawo sa Bethlehem, ang banwa nga ginpuy-an ni David. Gani may pagbinahinbahin sa mga tao tungod sa iya. Ang iban luyag nga magdakop sa iya, pero wala sing isa nga nagtandog sa iya. Ang mga gwardya nagbalik sa pangulo nga mga pari kag mga Fariseyo nga nagpamangkot sa ila. Nga abala nga wala ninyo siya pagdalha diri. Ang mga gwardya nagsabat, wala pa sing tao nga nakahambal subong sang paghambal sini nga tao. Ang mga Fariseyo nagpamangkot sa ila, ginbuang man bala kamo sini nga tao? May isa bala sang aton mga pangulo o kon Fariseyo nga nagtuo sa iya. Ining nagdulugok nga mga tao wala makahibalo sang kasuguan ni Moises. Gani pinakamalaot sila sang Dios. Ang isa sini sa ila amo si Nicodemo nga nagpakigkita anay kay Jesus. Nagsiling siya sa ila, suno sa aton kasuguan hindi kita makakondinar sang isa ka tawo sa wala pa naton siya mabatii kag mausisa kung ano ang iya nahimo. Nagsabat sila, ano, taga Galilea man bala ikaw? O si saa ang mga kasulatan kag masapwan mo nga wala sing propeta nga magagikan sa Galilea? Sa subong nga adlaw sang Sabado, ginakalipay naman naton nga makaupo diri sa aton programa sa kanginan si Reverend Father Jeribel Celestial sang Diocese of Bacolod. Mayong aga, Father Jeribel. Mayong aga, Sister Mercy. Mayong aga, mga pinalangga ko mga utod. So we are now on the March 16, the third Saturday of the month. So we are almost nearing sa pag-embrace nato sa panahon sa Lent. So kapalapin kita sa Semana Santa. Here in today's Gospel, we can find the different opinions of people with regards to Jesus Christ. So, diri makita naton nga nagbinahin-bahin ng mga tao. Some, they are offering some positive perspective kung sino ang Diyos. Ang iban, naghahatag man sa negative perspective kung ano ang Diyos. So, muna sa ato nga pagpangabuhi. In fact, we experience God according to our own experience. Ang gamay kita, dahil na pang-intindi naton kung ano ang Diyos. As we grow old, we develop our maturity and inner interiority, so we know who God is via experience. That is why
We cannot blame other people kung lain nila pag-insindi sa Diyos. Kailangan natin pag-insindi. Importante lang is that we respect our different point of views. Aton ila-experience may mga valid sa lang reason why they don't want to believe or they believe that much sa aton nga Diyos. So muna aton nga mismo malandong no. So diri kita naton nga kisa may mga realidad na nagkahambal kitang amoy ng Diyos kamanti na experience sa naton sa konkreto nga na experience sa nga phenomenon. That is why kilala gid naton na Diyos. Ayban since given by circumstance, kisa na budlayan sila ma-encounter sa Diyos. Sometimes they stop communicating God. Kisa tungod sa problema, tungod sa mga kabugatan sa pagpangabuhi, ang pagtanaw nila sa Diyos do kalayo man. Padumdumon gini naton. Come what may, we cannot simply domesticate God. So muna ang aton realidad bilang tao. So the first point is, let's stop domesticating God. Anong meaning sa domesticating God? Ginaayo naton ang Dios na magsanto kag naangot sa atong nga kinahanglanon. Pasip nga doon yung Dios ba do ATM nga pagulo nimo sa imo ATM card pindot-pindot ka lang magwa na imo discard nga amount kay na pangayo. So in Dios hindi amo sina. God deals with us according to who He is. And we know that God is always a benevolent God, a merciful God, and a loving God for all of us. Now, kisa sa atong nga problema, we wanted God to become a doctor. We wanted God to become a healer. We wanted God to become somebody we can depend. Pero dirigi nato makita nga balikan nato atong realidad that God is always above and beyond our human needs. So God is always laid down His life for us. A God who simply resonates or human reality. Importante lang we never drop off God in the down moment of our lives. Sa kabugatan sa pangabuhi, sa mga salita sa pangabuhi, we retain loving and believing in God. Because there is no other point of direction. Wala naman sa ibang direksyon, kundi sa Diyos lamang. So that is the first point. Let us stop domesticating God. But rather, we make God as our God. So we pray and we allow God to be our God. So may nakita ko gani sa likod sa salakyan. Nami saying, siling niya, if God is God, let Him be, let it be. So that is a reminder for all of us nga kung sa Diyos, allow Him nga mangin Diyos naton. Hindi kita yang magdikta, kundi kita yang dapat mag-surrender kag mag-submit. The second point I want to share with you, dili nato makita ang division. If we are really for God, we can always create a kind of division towards other people. A division, if we are standing for truth, justice, standing for what are important and necessary. So we can always find a clash. Division that is important. Pero lain naman niya, kung kita ya manog guba, manog divide, nga ang whole tungao naton, ang pamilya si parahon naton, ang pag-insindihan sa community, ataga naton sa rason para magbinahin-bahin, that is a negative division. So here we can find the dichotomy of the term division. Division that will lead us to sanctification. Division nga nag-lead man sa aton sa pagguba. So let our sense of dividing be for God, para sa Diyos. Para kita mismo maka-inspire sa kauturan that they need always to be at the side of God. So may God grant us this double this. Domesticating God and division must not be practiced by us. May God bless us. Madamoy nga salamat, Father Jerevel, sa imong pagpaambit sang imo reflection upo diri sa aton sa kahanginan. Kabay pa nga ini makahadag man inspirasyon kagiya sa aton mga kauturan, nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Ilabi na gyud sa sining panahon sang Kwaresma.
Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Marso 16, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang ginalantaw nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana hindi pa sigurado bangod sa conflicting factors. According dire no sa pila ka mga industry, especially mga oil industry, ining initial expectation sa nga pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana ang hindi pa sigurado kay may mga conflicting factors nga nagaapekto sa trading sang gatong sa international market. Posible nga ang kada litro sang gasolina ang wala sang mangin pagbago o kon may ara sang increase o kon rollback nga 10 centavos. Sa diesel naman, may ara sang pagnubo nga 20 centavos, tubtob 40 centavos. Kag sa kerosene, ginalantang wala sang pagbago o kon rollback nga 10 centavos. No? So sinintimos man lang gihapon ang adjustment sa masunod nga semana. Sa dugang pa naton nga mga balita, magachekyar magdadugay sang presyo sang isda sa merkado with Bombo Gracelyn Lobaton. Especially nga nagilapit ang Semana Santa and nagamahal man ang presyo sa baboy kag manok sa merkado. Last time I check sa baboy ara gihapon sa 400. Let's check abi kung may ara sang pagsaka sa demanda sang isda sa merkado. Samtang sa dugang panaton nga mga balita lokal, masobra 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar sa duha ka mga persona sa sulod sang isa ka lodging house dito sa may Purok Makapinya,
Barangay 6 kagabi no nagpatigayon sa drug bypass operation ang Philippine National Police Drug Enforcement Group pati sa mga lodging houses dira no dapat hugton yung inyong mga mga seguridad kay ti wala kita na kay balor wala ka mo na kay balo no ginaibo nagali suluyopan ang inyo dira nga pasilidad. Samtang sa balita nasyonal si Senate President Juan Miguel Zubiri ginpahayag nga on track ang Senado sa pagpasar sang proposed measure nga nagaduso sang economic charter change no ginalauman nga sa masunod na kuno malapit na lang kuno 3 na lang ka hearings ang nabilin kag pagdaluon na nila sa plenary no kag mabutuhan ining ginapropose nga amendments sa may kangtanan sa economic provisions sa konstitusyon sang Pilipinas. Samtang sa balita nasyonal si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginpanginwala ang akusasyon sang China nga ang Pilipinas amo ang naghimo sa mga provocations agod magtuga sang disputes sa West Philippine Sea. Kaya sa tamlag lang nagpahayag si Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin nga ang Pilipinas kuno ang nagapalapta sang pagpatalang sa international community nagaprovoke sang disputes gamit ang issue sa West Philippine Sea. Nagpahayag diri sang presidente nga wala man sang maskin ano nga may ginahimo ang Pilipinas no nagadepensa malang kita sa mga provocation, sa mga harassments gani nga ginahimo sang Chinese militia kag Chinese Coast Guard didto sa West Philippine Sea. Sa dugang sang no permit, no exam, isa na kalayi permahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ining pagban, ining pagdumili no sang no permit, no exam nga hagna agod nga mapanugutan ining mga wala pa bala nakabayad no nga makakuha sa gihapon sang exam no aton ini karon pag-diskusyonan na. Samtang sa balita international si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ginaprubahan na ang plano nga pag-move o kon pag-evacuate o kon pag-silo sining kapin 1.4 million nga mga displaced Palestinians nagikan sa Rafah. No pag-asaylohon ini sila sa pagatukuron nga humanitarian enclaves antes maglunsyar sa opensiba ang Israel sa nasambit nga area. Kadis na siling tana desidido gid ang Israel nga tapuson ining military operation sa bilog nga Gaza and ang Rafah amo ning ilang last point amo ning last nga area. So i-evacuate nila ining 1.4 million nga displaced Palestinians kuno sa humanitarian enclaves agod makapatigayon dira sila sa operasyon agod nga maguba ining mga ginatiniran dira sang Hamas militants. Samtang sa dugang panaton nga balita international nagaginamo didto sa gihapon no sa Haiti mga kabombo no bangod sining mga armado nga grupo mga gangs na bala no nga dominate sa karon didto sa may Haiti no ining mga gangs no sa nagliligad pa ni nga semana ining ilang pagpang-atake didto nang atake to sila sa mga police stations sa mga prisuhan kag iban nga mga institutions didto sa may capital nga Port-au-Prince usa diin dira gid masami nagatililipon ining mga gangs. Di makaluluoy itong mga pumuluyo sa Haiti kay ti aside sining presensya sang mga gangs bala no didto sa ilang pungsod. Grabe gid nga daan hindi ni basta-basta anong impluwensya sang gangs didto sa Haiti kay ti mayara sang masobra 200 bala ka grupo mo 200 ka mga armed gangs nga naga-operate sa Haiti especially didto sa ilang capital. And isa gani sa latest nga example subong nga semana no ginanunsyar sang Prime Minister sang Haiti nga si Prime Minister Ariel Henry nga mag-resign ini sa iya nga post niya mo man ang gusto nga daan sining mga gangs nga operate no didto sa nasambit nga pungsod. So mag-resign siya kuno kung ma-establish na ining transitional presidential council kag makapili na sang successor. Aside sa amo sila nga nagakatabo dito sa bahin sang Haiti no nag-agoniya pa ini gihapon ang mga pumuloy didto sa epekto man sang mga linog kag mga calamities nga nagluntad sang nagliligad nga mga binulan ang ekonomiya to nga daan sa Haiti. Mambal naton nga dito man gid kapigado kay ti alin sang nagsipak ini sila no nagabayad nin sila sang
dulubog ni sila sa kautangan no sa France mga kabombo plus pagid ining ilaman nga gobyerno kag ang presensya pagid sining mga gangs no ang ginamo didto nga nagakatabo sa ila nga pungsod. Philippine Standard Time 47 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kadto naton si Bombo Grace Lynn Lobaton live dito sa May Libertad Public Market. Mga tsekyar kita sang presyo sang isda sa merkado. Yara sa kalinya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo, Chaire, kag mga kabombo, subong kadamo sa mga isda nga tama pagka fresh diri sa May Libertad Public Market sa adlaw sang Sabado kita. Aton nga check or i-check ang presyo subong kay dumati ko ka barato sang presyo sa iba nga isda, no? Kag ang aton nga mga utod nagapili gid subong sang barato kag ang ilang ginakatuan mostly kidamdamo digili tawo sa isdaan gid subong kumparar sa mga karne wala sang baboy sang iban pa nga karne abi dire sabay-sabay no sulod ang mga tawo nang hinay lang kay ang ato di alagyan tama gid ka basa no dapat magsinilas ka ang spike ni gid no ang spike balabakol kiti parang malikaw naton ang pagkalanlog no actually hinay man lang ang mga kauturan iba na papuli or papuli na ang iban pa kadto pa lang so check na diwa hi check na di ang presyo sa kila ka mga isda kay sir subong kapakas no kari man lang to diri sa lapit dayon host may entrance ng Mozare pakita naton ang iyabing mga isda no kanan pakas ni bangros ang iban diri naka-display marot sir mayong aga musta ano pangalan taga ni Ayan Gonzon Ayan Pwede? Gonzon Sir Ayan Gonzon do politiko ba Sir Ayan Gonzon kamusta ang pagpaligya sang isda subong manong lapit ng manakanta? Okay man lang medyo okay man medyo bakal man medyo pala medyo bakal pero magsimula Santa bakal medyo okay man oo kaya maisda sila oo so cute sa mga pinakas din ni sir nga bangros so pila ni sir ang pinakas bangros bago nandito tumpok oo ari ho medyo dako ano 100 may pito man sa pito 100 pesos mo magere oo brato ari walo mayroon ko 11 may 12 100 oo kabari siya ang iya size of quantity pero ang presyo lang mo magere 100 no yes and ari mas nagabarato sa Bombo Grace oo okay kita mo dira ba mo Zaire na pain-ini ang mga nagkailaing nga sizes nga bangros nga ginpakas ni Sir Ayan aga pa okay lang sir magpakas kapoy okay mo na man kita pa niya pakas sagad ka pakas siguro siyempre okay ka na dogan mo 14 years siguro hindi ka sagad na susunod magpakas si pamilya ka na ganito rin meron yes so bata lang tawon ang mga bangros Pumazaire may ara nga tagwalo pito 100 napakas na may 14 100 Pumazaire oo 400 pesos ha may 18 kabilog naging pakas sir 100 pesos man o bakal na ka mo Nasol, ang iban diri 11 na 100 pesos man. Depende sa kada koon akag na. Bombo Grace, painili yan mga adjust aton nga video. Oo nga. Wala ka ara na. Okay, sige. And mula bangros pa lang ito mo Zaire, no? Si Sir yung pili sa hindi pinakas, kaya ba silain niya ang iyang plano sa bangros. No? Anon mo na sa daan? Sa daan mo? Oo, naman gini? Ha? Ano? Oo, isa. Sige. Tapos, may marot dire nga gadmay, bala mo Zaire. Ang marot nga gadmay, ilang kay parang makita naton, no? Kita mo da. Yes. Ay,
Oo. Kaya marot ka gagmay, ka-cute, no? Ano namin, ang tawag kay fresh pa. Tagpi lang marot, sir. 100 na kilo. Iyan yung gusto nito. Eh, Barato nga, barato. Subong marot tao. tumang di dyan eh. Damo supply. Tapos sa tayo. Damo supply. Tapos, kung damo supply, baratong baligya. Kung baratong baligya sa puno, barato man diri ang ila pagbaligya sa may market, Bombo Zaire. Kung ka-cute ang marot namin sa Paksiwon, no, amo ni ka dako nga marot. May mga dako, I mean ka, ang makita ta nga marot bala Bombo Zaire, medyo ya dako-dako siya bala, no? Si Aria, subong mga gadmay na siya kag 100 ang kilo. Sang marot, no? Kag may tupad pag sa ano niyo? Gurayan. Gurayan. Wow. Tapi lang gurayan? Ilang kilo pa yan? 50 kilo. Nanigat pag bilang na. 100 ng kilo eh. Oo, 50. Damo. Damo. Ay, thank you, sila. Napis ka balo sila. Dali lang akong bakalo sa may entrance na yun. Lapit dala sa mga baligaan, sanggata, Bombo Zaire. No, matutulang mo sila dayon. So, amo na sa ang presyo dire ha sa mga pinakas, sa gagmay nga mga marot, and then gurayan. Oo, Thank you, puro Kisara. 100 Bombo Grace, no? Damo man nagabakal subong Bombo Grace? Damo, kuno medyo damo, Bombo Zaire. Di magsimana Santa ni basi madugangan pagid no ang mga bumalakal tungod kay malikaw sa mga karne danay. No, amo na napatihan man na sang mga naga-tuo, gid ba no? Example, kung Katoliko, kasi hindi ka dami magkarne sa Semana Santa, no? Makadto ko na rin sa mga isdaan, kag gaayo pang gabakal. Kayo man ay hindi mo gawan. Kapayo kan kung barato. Kung mahal eh, ito meron na nai. Ay, okay. Ti mayo kay gapaayo man kung barato, bala bumutsayre. Ako yung mabakal, hindi ako mag-ayo. Amo gani? Diba? Sige na mag-ayo, kung ako mabakal. Siya naman lang na nila, no? Ako malang galing, pero ang iba niya wala nag-aayo, no? Kay parang nga makabulig bang kita sa ila diri, no? Sa mga baligya, bumuzari, kay gamay lang lang ginansya nila, wala na paubos, ang ila sila ng mga supply, na isda, nga fresh pa wala. Sir, thank you, gada. Oo. Makadto kita bumuzari sa iban, sa mga pwesto. Sir, thank you, gada. Oo. Check ka Bombo Grace, iban may mga pasayan, may mga kasag. Oo. Morning. May kasag ka ba? May lokos ka? Ay, wala. Lokos ko na 200 kilo. Natakto na. Ay, tilapia. Pag ilang kilo tilapia, sir? Ay, wala ka kabalo. Thank you. Hello. Good morning. Yeah. Hello, good morning. Kapisan-pisan kasi ba? Salamat. Salamat kita. Ay ha. Pumabago. Dusugid lang. Batay pa ta di ano. Thank you kasi. Kasi na ano ta na. No? Itakol ta na. Are si ma'am. Ma'am, may nga. Wala ako nagbalik kay ga-check kami sang baboy danay. Debon ano panawag? Oo. Ma'am, ano kaya pangalan taliwat? Abawa. Bibing. Kaya dua ka mo di bibing? Oo. Kaya pila subo ang pasaya? 420 ka? 120? 420. Ang barato siya, no? Barato ang kamahal. Gani. Managagap. Aliga, 360 lang na 380. Mahal siya. Pasaya nga, ma'am, ha? Wala tayo supply. Uy, mga gabi guru init ka. Siyempre, lapit naman ang Holy Week. Wala siya mayo, kapisik-pisik. Ang pasaya. Mga gabi init. Ay, 420 siya ang kilo. Banami ni? Oh, banami. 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 Ay, mo butcher. Ang banami. Pakita ko lang, ha? 420 ang kilo diri sa kay Ma'am Bibing, no? Naprito ta kay Ma'am? Kayentes. Oo, si Ma'am Bibing. Tandaan ko na gid kay basi bala. Idibon mo ko ni Ma'am. Tinaw mo man nagabalakal dra Bombo Grace? Damo ka bakal, Ma'am?
Okay lang. Kaya magigalikaw sila subong sa karne, kay kamahal ko mo sa baboy. Amo na, isda sila danay, o kung pasayan, o kung ano man nga seafood. Ang kasagya, ma'am, ginaano mo na? Ginaita? Madlaga na sa? Hindi, para hindi masatakan iya nga mga kagat kung ginabulubaliktad sa mga customer. Kaya kakakas iya kagat. Wala mas lagi na kagat? Wala man, kay daulipong ng mga kagat. Okay. Mayo, kaya wala ka man ginakagat. Kasi mo ba, patudlo ko, be? Gusto ko daan. Hindi ko makagat mo. Wala daan, nagkakagat sa ako na subay. Noon. Sa kasag mo, Grace. Pagpilagan ng kasag. 400 ang kilo. May mahal. Ano pangalan tayo, ma'am? Do baboy man gali mo, Grace ba? Marites. Si Ma'am Marites, aga pa rin sa Marites. Do baboy mo siya tuod, no? Ang paliom. Pere. Nga. Oo, sige. Bombo Grace? Doon nag-utod-utod atong koneksyon ng mga kabombo. Kaya Bombo Grace Lynn Lobaton, live dito siya sa may Libertad Public Market. Bombo Grace? Yes, naman So far, dira Bombo Grace, sa pag-checkyar naton, mambalaton nga do estable ang baligyanay, no? Sining seafood, kag mga isda sa merkado. Dira kung ikumparar naton sa mga baligyanay sang baboy, kag manok, kay ti, kung mamangkot kita sa mga manugbaligya sa baboy, gihapon mo, 400 gihapon, aminado sila nga madutay, gidya ang mga nagabalaka lately, bangod man sa presyo. Oo. Pero sa dito kagina sa Tubangan, okay kung lang bakla na pamosero. Depende ko sa baligya pa, no? Kahit ang iban nga mga dagsong isda, ang baligya, kag ang iban, pasayan kagkasag. Okay, ma'am, bakla na siya, ma'am? Kasi manakad tayo. Oo. Sige, matiyan si ma'am. Si, magsimana Santa, basi makabawi-bawi ka muna, ma'am. Makabawi-bawi, ma'am. Oo. Balik tayo sa piyak. Oo. Isda, no? Duwa ka mo ni ma'am, partner? Imo man na. Okay. Magutod ka mo? May gahay lang mo. Mayo eh. Ano pangalan tayo? Iba to? Marites, apelyido ta? Bellorente? Si Marites, Bellorente. So, sila na kang order mo? Taklo na okay. Tapos, wala kayong pasayan, relakan. Iyan na yan. Ngayon, kay wala kami hanggang hay sa baligyan mo. Wala. Kung anong wala sa iya, asin mo? Oo. Mamojay. Makapigago siya siguro. Oo. Sige mo, Grace. Okay na naguro, no? Kadadara nga portion do, gid, kahina, gid sang signal. Yes, oo. Nagbilang dibon nga bangros, ma'am? 140 ng isa. Barato ba? Barato na. Nagbilang ligat? 150? Bumutsyare ko sino gusto nga mag-order ya or magbakal sang bangros nga wala sang bukog. 140 ang presyo dire boneless nga milkfish o kung bangros nga amo ni kadako medium size siya dako siya kung Jerry 140 pero kung mabakal ka sa talantan nga nakasugba na siya 200 plus. Amo gani. Ikaw na lang sugba. Ikaw na lang sugba, no? May uling makamudrag yes. Sa balay nyo, no? Makatipid ka mo, Grace. Correct. Butangan sa kamatis, mga patis. Pilo. Ano to na? 250 ang bili.
mas nami nga kung gusto mo gid makatipid ka kag manamit imo ka ikaw na lang luto. Kami arabi tamad ya magluto. No? Okay man na no kung magwa o sinyo balay taon-taon kasagwa mo na mahal ka diyang presyo. Okay. Ay pila sa ang presyo sang bangros na 200. 200 ang kilo. Tapos ang lagaw ya 350. 350. Barato siya, ma'am. Barato siya. Alam mo sa market. Oo. Alam mo sa playa. Oo. Panubuan sa ang ginabakla ninyo. Hindi ka mo gagakwa. Hindi ka rin. Layo ba? Wala ka mo yun. Saludik kita. Okay. Sinatasan mo ka lang ka balik. Hindi, lata ba? Hindi mo kapoy ba eh? Kanad. Ano nasakyan mo ang sirek? Double tire. Hindi, isda ka dala. Okay. Pero serious, di pwede, no? Isda ka. Kasi maawa yan. Thank you, ma'am. Thank you, kita. Thank you, Mansin nga. Oo, si ma'am isa ka. Alabay lang naman. Medyo busy. Nakatulog sa mga shells, be. Eh, amo mo na nga nakaon ta kung siya na nasalita. Amo gani mo Grace. Ang balde sa ato ka bombo gani o nga basta mga seafood, mahalin man ko no bombo Grace, no? Ang presyo kani kumpara sa isda. Yes. Oo, halin sa una. Doon mo man na ang presyohanay. Malapaw. Gud sa presyo ng isda. Amo gani. Mga pasahan yan. Bombo Grace, may dira ang ginalukit na blaw. Gani talaba. Talaba. Talaba? Wala ko nakita talaba yan. Laba na to yung bumagsairi sa may punta tayo sa ay, oo. Oo. Nagpila kilo ka green shell, ma'am? May aga? Ha? 100. Nagbarato? Masigapon. Bakal. Ay, wow. Namin, asyado po po. Gani, ano mo lang pala? Stay mo, no? Nagaon na ginalaga. Kapayasan. Wow. Bakal si Ma'am Green Shell. Thank you. 100 ang kilo. Bubasere. Oo. 100. Dito to sa payak. Okay. Hi. Ano na? Dilis? Ay, palang dilis, ma'am? 150? Kilo? Wow. Ay nga, lokoso ah. Ay nga, lokoso. Pero, kumusta pa mahal? Okay lang. Pila sa buong lokos, may aga? Oo. Pilang lokos? 15 lang po. Sila? 415 lang po. Ang nagko, mo dyan nga lokos. Ari, pakita ko ha. Oo. Ang nagko, 350. Ang gamay, medyo gamay. 300. Bakal? Hindi magay. Hindi mo nang sila na kanta na. Hindi pa gaya bakal? Okay pa. Okay pa man. Oo. Kada ano siya bombo Grace, nagayon demand, inang lukos. Yes, mo dahil? Kada ano siya nagayon demand, ang baklanay? Kada, siya ang damo, sa gabakal, sa lukos. Okay. Pero kung si Mana Santa, magablang na din si Mana Santa, may gabakal man dapat. Yan naman. Yan eh. Yes. Kasi pala pasayan mo diya. Ba namin eh? Nagkila na siya ya. Yan, may 310 nga. 380? Di ba rato sayaw? Kapila siya 420. Okay. Kasi depende mo siya na kung ano. Sige Okay. Amo to mo sa no? Ang check natin nila kay sir naman niya. Thank you guys nga fresh sa locos sa asayan. Ngari pag idigali manok ko. May aga. May manok kala sa isdaan. Depende. Bali, kumudai ang presyo sa pasayan nagalain-lain, nagalain depende sa ginakuan. Ang iban si Ari, ako man sa gahapon mga marot. At tuloy niyo? Ay pala tuloy, sir?
Ilang tuloy? Kasi baka lang mga kabombo na to. Ilang kilo na tuloy? 80? 80 pesos. Ba't barato? Ay, 100. Ang kilo. Okay. Nagmahal siya, ma'am? Mahal. Nahigatag pila 80? Ay, mahal ang tuloy. Hera sa mo sa'yo. Ang tuloy. Oo, sa may pagsaka, yun man sa nga presyo, Bombo Grace, no? Oo, ang lagaw ko na Bombo Grace, do baboy kamahal, no? Ang marot kag tuloy, barato, pero may pagsaka, dira slight man, no? May diwal da Bombo Grace? Wala di diwal. Ako kita. Gasun pa na guro ng bulan. Hi. Oo. Thank you again, Mama. Sorry. Sel, welcome back. Thank you again. Oo. Kung mo, Zay, amo ni ang mga nag-check na to, mga kita sa tabok, nakita ko. Ang mga presyo sa isda. So, hindi lang pa mo kay maka-less ka man. Ay! Nilagay. Nataktak ako suka. Nilagay. Oo. Ano ka man naman, sir? Nakatupid ka man. Thank you, sir. Sa iba na isda, kayo pwede na sa klase ng mozzarella. Ang presyohan na iba sa iba, mga isda na sinabakag natin. Era, yun sa pagmuto. Kasi ang mga bangos, marot, isa, Sige po mo, Grace, no? So far, na-check-yard na to na estable man, kagaiban, hindi pa man kita in demand, no? Although, okay, pa man ko no, mga manong baligya dira na to, kagini man ang presyo. Mo, Grace, kamusta sa karon so far? Dira ang sitwasyon sa Libertad Public Market, sa syudad sa Bacolod in general, sa mga Sabado sang aga? Yes, so dahil ang atong nga paglantaw tungod sa Bacolod. Ang tao, wala man nagadugay. Dali siya mga nagkakasito nila. Pinakakamapsin. Ang tao, dali sa may isdaan, madamot din kumpara sa section dito sa likod, pamudjari sa Public Market. Hindi kita nagagoto, isan pa sa ang alagyan. Kaya sa may makapugong sa mga bumanakal, magbabakal bigya sa isla. Ang mga subong pamudjari. Oo. Bombo Grace, ang shampoo, kamusta? Ang shampoo, okay man. At kay mayami man magpasayari. Ang atong sasig, medyo damo-damo man ang mga nagpapuli. Kaya ang iba na rin sa night out. Pero ako mga biyahanay ito, kaya rasulanan na nag-aaway. So, likawan lang nila na mag-aaway, kinalan. Ang iba, okay man, wala man problema, ilan sila nga pag-uli kay so na, wala na yan sa mga storya pa sa kinitagdagan. Bombo Grace, thank you again. Yes, so that's sa may Libertad Public Market. Para sa number 1 posters, nag-release natin yung nagkakumpurado sa radyo. Madamog yung salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa pag-checkyan sa presyo sa nga isda, ka mga seafood sa Libertad Public Market. Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaliga sa takna 5 sang aga. Pagbalik sa atong tuntunan na may pila pagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan na. Standby! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong latuntunan, Bombo Reports First Edition. Ngayong aga dira no sa atong mga kabombo nga nag-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa mga naglantaw sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga live stream sa YouTube. Antes naton kuhaon ang mga police reports nga natipon ni Bombo Gracelyn Baton. Diri kita anay ng mga kabombo kay ti maayo ini nga balita para sa mga ginikanan kasubong man sa mga estudyante bala no kay tigin permahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agod nga mangin isa kalayi ining Republic Act number 11984 nga nagamando sa tanan nga public kag private schools nga pahanugutan ang mga disadvantaged students no nga nga wala bala nakasettle sang ilang nga mga tuition fees kag iban pagid nga mga school fees nga magakuha sang periodic and final examinations apisar nga wala sang required nga permit no ining Republic Act number 11984 o kon ining no permit no exam prohibition act
no naga-cover ini sa tanan nga public and private basic K-12 institutions, higher education institutions, kag technical vocational institutions nga nag-offer sang long-term courses nga may nagalapaw bala no sa isa ka tuig. Kay di may mga bulutuan nga isa sa mga hugot nila nga gina-impose during examinations, periodic exam na abi, no, midterms exam, final examinations, kung wala sang permit ang isa ka estudyante, hindi siya makakuha sang exam. Para makakuha ka sang permit, no, dapat na settle mo ang imo nga mga accounts or nakabayad ka sang imo nga tuition fees, partial man na abi o ko na full. Galing kay ti ako unta no may pilaman ka mga estudyante nga naga-struggle man no financially. Kag hindi makabayad bala or hindi sara nga makabayad sa nga ilang mga miscellaneous abi ilang mga tuition fees on the day gid sining examination. So gintuso ining no permit, no exam prohibition act, agod nga mapanugutan lang gyapon ining mga estudyante nga makakuha sang exam apisar nga wala sang permit. Kiti may iban nga ti amo na kung hindi sila ma-issuehan sang permit kiti wala pa sila nakabayad abi sa certain nga amount nga gina-require sang eskwelahan, ting matabo hindi sila makakuha sang periodic kag final examinations. Ang Department of Social Welfare and Development amo ni siyang ginmanduan nga maga-define o kon magatumod sining disadvantage nga mga students. So bantayan taman ang pagwaon nga mga criteria sabi sa DSWD agod matumod no makabig abi or makasulod nga disadvantage student ang isa ka estudyante. No, kay ti nalakip ni siya or amo ni siya ang exempted bala no sa or amo siyang isagid sa number 1 nga beneficiary sining no permit, no exam prohibition act. So, tapos ang local officers ang iga-requirement nga mag-issue sang certificates sa mga apektado nga mga estudyante, especially being naka-eksperyensya sila or iga-verify kung naka-eksperyensya sila sa mga calamities, mga emergencies, kag iban pagid nga mga good and justifiable reasons sa idalom sang rules and regulations nga igatalana sang DSWD. Ang mga educational institutions no sarang nila nga mapanugutan ang mga estudyante nga makakuha sang examination kag makarelease sang ilang relevant records kag credentials according sa ilang policies kasubong man sa ilang mga rules and regulations. Apang gina-authorize man ining mga eskwelahan no nga mag-require sang submission sang isa ka promissory note no kati kung kaisa ginapanugutan man lang no nga makakuha bala sa exam basta may promissory note, pero ti maiba niya nga hindi gid dapat permit gid, pero after na sining napasar or pagpasar sining no permit, no exam prohibition act, busilingon panugutan na ini mga disadvantaged students nga gin-define or iga-define sa DSWD nga makakuha sa examination apisar nga wala sang permit. So authorized ang mga eskwelahan no nga mag-require sang pagpasa sang promissory note, i-withhold abi ang records kag credentials sa mga students kag mag-exercise ang iban pagid nga legal and administrative remedies sa pagkolekta naman sang mga fees nga wala nabayaran sang estudyante. So pwede sila makapapasa sining nasambit nga mga dokumento, sining promissory note, i-withhold abi ang records sa confidential sang students kung hindi nila mabayaran no ang ilang mga tuition fees or ang ila dira nga mga balance pa sa bulutuan, pero hindi pwede nga hindi pagpakwaon sang exam kung wala sang permit. Kaya ang magabayular sining layi ang sarang nga mga subject no masubject ang educational institutions sa administrative sanctions nga i-impose ang Department of Education, Commission on Higher Education, kag Technical Education and Skills Development Authority o kon sining test. At ipangod nga aprobado na ini mga kabombo mag-take effect in 15 days after publication sa Official Gazette o kon sa isa ka newspaper o kon sa general circulation. Ang author sining hagna sa Senado amo si Senator Bong Revilla Jr. kag according diri sa iya no nagapangabay ini
nga padayunon ang pag-advocate no sa mga pamatanon nga Pinoy nga makalabot sila sa greater heights kiti hindi dapat mangin rason ang kapigaduhon no agod nga hindi makapadayon sa pag-eskwela ang isa ka estudyante. Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kato na ito mga kabombo, ang pilaman no ka mga reports nga natipo ni Bombo Gracelyn Lubaton na subong Sabado sang kaagahon at the same time check karon man nato no ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Yara sa pinakalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Nagapakigangot kita no kaya Bombo Grace kiti magakuha man kita sang pila niya ka mga police reports nga natipo na subong nga Biyernes no sang kaagahon mga kabombo and dugay-dugay no magasulod naman magapakigangot man kita sa aton nga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para man sa aton nga regional tie-up. Sige, check karon naton ang linya ni Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, patay sa aksidente ang magpakaisa sa may banwasang ilog matapos nga ang ila ginasakyan bala nga motorsiklo ang nakabunggo sa nagapark nga truck sa dalanon sang Hacienda Pangarap Provincial Road, Barangay Tabo sa banwasang ilog. So daylight o kung mga udto pumudjay ng tabo ni gagapo no aksidente kag nakasubo tagid nga mga ano ni sila menor de edad Bombo Jaire nagkalabonggo may isa ka 17 anyos nga nagamaneo sang ini nga motor lalaki Bombo Jaire kag grade 11 student and presente man sila nga duwa sang banwasang ilog. Ang isa, angkas ni 16 anyos ang edad, kag amuman, grade 11 student siya, Bombo Jaire. Duwa sila, no? Oo. So, sa initial investigation aton sa mga kapulisan na sa Mailog Municipal Police Station, nadulaan sang control, no? Ang motor siklo, ako ng driver man abi, sang motor, rason nga ini nakabunggo sa nagapark nga truck actually loaded pa ni no ang truck nagapark sa may talan kag ang ining kuha man sa duha ka magpakaisa lala Bombo Jaire muna nga nalulaan gid sang kabuhi kuana ni kayo sanduga nga update kung mapasettle ayhan ang pamilya. Bisan pa nagapark lang dira siguro PRF sa police station ining driver sang truck. Pagibalo naton kung may device or may early warning device apisar pa nga pro daylight siya Bombo Jaire. Amo gani Bombo Grace no. Sige Bombo Grace kamusta sa karon so far dira ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Subong mera tagal nga makita sa south nga portion sa syudad sa Bacolod pero diri sa may norte okay ang aton sining kalangitan mula sa Galom pagdamo na sa Sabado pa ang mga nagabiyahe mga jeep kalabanan mo Jaire. Bombo Grace, thank you gid. Yes, so mga balita nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din Lubaton para number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita nga natipon sa patrol. Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay mga kabombo, magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha kita no sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Sa gihapon mga kabombo nagapadayon no ang aton nga Buenamano Salvo Part 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM kung sa diin isarang na kamo nga makahulog sang inyo nga mga entries kay kada adlaw may ara sa mga daog sang papremyo kag may tsansa pa nga mangin milyonaryo no 7 million pesos in total prizes nationwide ang aton igapanagtag sa inyo kag may ara kita sang tatlo ka pamaagi no 3 ways to win agod nga makadaog ikaw sang papremyo. Una of course paagi sa aton nga studio draw. And kada adlaw ini siya no from Monday to Friday, tatlo ang mga studio winners
nga magadaog sang cash nga 500 pesos kag gift pack nga balor 500 pesos man. So mayara sang 24 ka oras ang malawagan nga winner agod nga maklaim ang ilang premyo. And of course, mayara makita sa barangay activation kada Sabado na siya ng mga kabombo dalon ta sa barangay ang kasadyahan kag papremyo. Sa aton nga barangay draw na pulo naman magadaog sang tag 1,000 pesos nga cash, no? Mayara sang mas swerte nga tagdaog naman sang 1,000 pesos nga cash sa pagpadulong sang Bombo News team sa inyo nga mga barangay. And may cash prizes pagin nga nagahulata sa mga winners sa aton man nga mga pahampang sa aton nga mga games nga iga pahampang dira no sa inyo. And of course sa aton nga grand draw. Sa grand draw mayara naman sang Pilipino nga mangin kabahin sang Bombo Millionaires Club. Ang grand prize winner magadaog sang 1 million pesos nga cash. 50,000 pesos naman nga cash ang sigurado nga madaogan sang regional prizes sa bahin sang Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. And walang uuwing luhaan kay man sa 24 ka mga areas nga may Bombo Radio ka Star FM stations, may guaranteed prize man nga 15,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos sa second prize, kag 5,000 pesos sa third prize ng mga kabombo. So ano pa darang inyo ginahulat? Magpasakop na sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM. No? Simple lang ang aton nga mechanics. Agod nga kamo ang maka-intra. No? Magbaka lang sa aton nga mga participating sponsors kag ipadala ini bilang proof of purchase. Yari no mga kabombo ang aton nga mga proof of purchase. Una, Casino Ethyl Alcohol. 99.9 germs patay, alaga ang kamay. Abisar nga wala na sang COVID-19, di mas maayo gid nga protektado kita no, especially nga daan na ginauyatan naton cellphone, ginauyatan naton kwarta, no, mas manami gid nga matinlo always ang aton nga mga kamot. Kaya ang kamot naton nga daan very useful gid. So aside sa nagaprotekta ining alcohol sa aton, Casino Ethyl Alcohol magamit ta pagid ang isa ka capsule o kon ang selyo o kon label sang Casino Alcohol in any size or variant bilang proof of purchase. And of course, Orocana. Ano mga kabombo, no? Isa ka product sticker o kon coupon nga mayara sang Bombo Radio promo titles. And Silver Swan, no? Tama ang timpla. Sige mga kabombo, na mga sister station. Morning, Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita na umpisahan na sang Negros Occidental ang preparasyon sa pag-host sang probinsya sa palaabuton nga Western Visayas Regional Athletics Association o kon Wevra Amit 2024. Sunod diri kay Hernani Escolyar, ang Public Information Officer sa Department of Education Western Visayas, mag-aumpisa ang Wevra sa Mayo 2 tubtob Mayo 7 nga iga-host sang Negros Occidental DepEd Division kag Bacolod City DepEd Division naman ang co-host diri. Sunod kay Escolyar, majority sa venue ang padigayunon sa syudad sa Bacolod, kaangay na lamang sa Panaad Stadium, Paglaom Sports Complex kag sa mga buluthuan. May patigayunon pang solidarity meeting sa Abril 30, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas para sa mga coaches kag official sa pag-finalize ang schedule sang games, events kag billeting areas. Kasubong man nga pagadiskusyonan ang mga outdoor games, ilabi na sa karon nga mainit ang tiyempo nga sunod diri kay Escolyar, wala sang anuman nga hampang nga patigayunon humalin alas 10 sang aga tubtob alas 3 sang hapon. Napadangat naman sini sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod ang pagsiguro sang supply sang tubig, kuryente kag security sang mga participants. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita nangin madinalagon ang pagpatigayon kahapon sang pinakauna nga Bacolod Water Sports Festival diri sa syudad sang Bacolod. Ginapangunahan ni Bacolod Lone District Congressman Greg Sataya ang opening ceremony sa Maya Baywalk Recreational Park kag suno diri iya ginakalipay nga natuman ang handom sang syudad nga magpatigayon sang water sports activities. Sang water sports festival Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Susunod diri kay Congressman Gasataya,
Pinaagi sa ini nga mga activities ma-promote ang syudad kag maengganyo ang mga turista nga magpadulong diri sa Bacolod City. Samtang nagpatigayon man sang turnover ceremony ang Bureau of Jail Management and Penology handumanan sa balay nga ilang award sa isa ka person deprived of liberty. Sunod diri kay Jail Superintendent Abner Zamora, ang District Jail Warden sang BJMP handumanan nagdihon ini sang isa ka programa nga kada anom ka bulan sila ang magapili sang isa ka PDL nga ila patukuran sang balay. Ila nakita nga madamo sang PDL ang wala sang puluyan nga kuna kaisa amo ang isa sa rason sa pagsulod sa bisyo. Tinagapati si Zamora, Bombolinsi, Radio Western Visayas nga ang pagpatukod sang balay para sa mga PDLs ang makabulig sa ila sa pagbag-o no sa tion nga sila ang mag-abot na sa ila panimalay mayara pagid sila sang mapulian. And ini ang simbolo nga ang BJMP ang nagabaton sa mga persons deprived of liberty gani nagpanugyan ini nga sila man ang batunon sa pagbalik nila sa sosyedad. Samtang masobra sa 700,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar diri sa duha ka mga lalaki nga naaresto sa drug bypass operation sang PNP Drug Enforcement Group sa sulod sa isa ka lodging house sa Purok Makapinya, Barangay 6, Syudad sang Bacolod kagabi. Ining mga suspetsado amo Sanday Christian La Chica, 22 anyos, nagatrabaho bilang isang construction worker and residente sa Barangay 13, Bacolod City, kag Jimwell Lucanilaw, 23 anyos, nagatrabaho bilang event organizer kag residente sang Barangay 36, Syudad sang Bacolod. Nakumpiskar sa duha ang kapin 107 grams sang suspected shabu nga ginabanta nagabalor sang 727,600 pesos. Sa karon yara na ang mga ini sa kustodiya sang Bacolod Police Station 2. Amoy na so far, Bombolinsi, Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Diary, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome kung may nga Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna man namon nga balita diri man sa palibot sa amon sining probinsya. Dako gini karon nga bulig man ang pagpatunga ni Governor Ferdinand Castro sa sining isyu sang pagutod man sang kahoy sa sulod sang Pontevedra Elementary School bangod na angkon man ang win-win situation sa magtimbang nga kampo. Ini man ang gintuan ni Attorney Clinton Gulingay, ang legal consultant sang Pontevedra LGU sang ma-interview man diri namon kay man suno kay Attorney Gulingay kahapon sang aga pa to nagpadulong si Governor Castro sa Pontevedra Elementary School. Bangod kani nga kahapon nga adlaw matabo ni ang pagpirmanay sang compromise agreement matapos to ang nakasugtan nga 11 ka mga kahoy nga pag-utdon kun tani sa ginhiwat man tong public hearing sang tinalikdan nga Pebrero 22. Now pag-abot ni Governor Castro kapon nga adlaw ginpatawag ya sini ang principal sa nasambit nga bulutuan si Dr. Saturnina Mayo ang mga concerned citizen or mga petitioners nga nagapamalabag nga utdon ining kahoy kag nagabot man to ang alkalde sang banwa sang Pontevedra. Now gin-istoryahan sang maayo kag diri na nga sa uli na desisyonan man nga wala na sang pag-utdon nga kahoy pero sa gyapon dayonon ining proyekto sa Department of Education partikular dara sa Pontevedra Elementary School bangod dako ini man nga bulig para sa mga kabataan bala nga may mga special needs kay man kung mahuman ini nga proyekto amo ni ang labing una nga bulutuan man nga may ara or sarang makakiter sang mga kabataan nga may ara sang espesyal nga pagkinahanglan kun ining mga kabataan bala nga mga PWDs and of course hindi na ni magakiter man sa probinsya sang Capiz kundi bisan pa ang mga kaiping namon nga probinsya sarang gidayon diri maka padalaman sang ila sining mga estudyante kag ginpabutsyag man sang gobernador nga handa man ang provincial government nga mag-augment man sang bulig agud nga ining matabo nga mga revisions sa sining plano sang gina-construct na dira nga proyekto sang DepEd sa Pontevedra Elementary School ang mabuligan man kay parang kay may kay hindi na to pagutdo ng mga kahoy bumulin si Bombo Radio Western Visayas
So may revision of plan sa proyekto dira nga sa karon gani ongoing ng construction. That is why pasalig man to ang gobernador nga magabulig na lang siya. Kag sa part naman sa mga petitioners or sa sining mga nagapamalabag nga utdo ng kahoy ging kalipay man nila kag kahapon may reconciliation at nga natabo, no? Way na sang pag pinabati-bati ay pakag okay na, no? Okay na ang tanan, way na sang pagkadto pa sa mga radyo, may king tanan sa among issue. Kag ang compromise agreement to ay gin-disregard na to kag wala na sang matabo pa nga paghatag sang cutting permit coming from the DENR. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa amon sini nga probinsya pati gayunon man niyo ang suspension sang permit to carry firearms outside residence sumugod Abril 11 tubtob Mayo 1 diri man sa amon sini nga probinsya may kang tanan ini sa amon sini nga pagsaulog naman sang kapistahan 2024. So as early as now nagpagwa na ya sang direktiba ang amon sini nga Capiz Police Provincial Office, no? Nga ginapabalo na sa mga pumuluyo especially sa mga license holder nga starting April 11 tubtob May 1 bawal gidya, no, ang magdala or magbitbit sang armas luthang man bisan ina pa ang lisensyado kay kung madakpan sa mga kapulisan ina ay may nagakaygo gid nga kaso kag penalidad nga pag-atubangon. And maluwas sina padayon man ni karon ng coordination sa ngamon sining mga kapulisan sa provincial government sa posibleng mga ginalantaw nga pag-augment or mga sa augmentation coming from other provinces in kaso por kaso nga hindi masarangan sa ngamon sining mga kapulisan ang paghatagid sang seguridad diri sa amon man sining probinsya. Pero suno kay Police Major Efren Yuing ang amon sining public information officer sang Capiz Police Provincial Office nga as early as now sa ilaman sining pag-checker sa mga schedule of activities masarangan man ning nga tutukan sa mga kapulisan sa bilog nga probinsya makuha sa mga augmentation coming from the municipal police stations kag sa mobile force company kag somehow kung if ever may mga changes galing ay amo na nga mag-request galing sila sang augmentation man kag gagamiton man ni diri kay Major Yuing ang mga force multipliers nga makabulig man agud nga mapahugot ang seguridad sa kapistahan 2024 nga may baluan gani madamo gid sa karon sang aktibidad man. Kag sa dugang paginamon diri nga balita sa palibot man sa amon sini nga probinsya nagatan-ay man ni karon Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas sang 50,000 pesos nga reward ang local government unit sang Sigma sa mga makahatag sang impormasyon o kung makatudlo sa ginakamtangan karon sini mga wanted nga persona sa ila sini nga banwa. Ini man ang confirm ni Police Captain Dennis Los Banyes ang OIC Chief of Police sang Sigma Municipal Police Station bangod nga tinutuyo sang nasambit nga inisyatibo nga mapanabat kag maparesto gid, no, ining mga may kaso, no, o kung ining may mga ginakatubang nga paglapas sa layi kaangay na lamang sang rape. So ang mga itsura ni karon sa mga wanted ni sa banwa sang Sigma Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas nakapaskil ni karon sa karsada kag ang bintaha pagid sini way lang niya nakalimit sa mga Sigmahanon kundi bisan taga diin ka man nga banwa, no, diin ka man nga probinsya kag may information ka natuhoy sa sining mga wanted nga persona nga nakapaskil dara karon makit-an gid sa karsada dara sa Sigma ay pwede mo gid hatag nga makahatag gid sa impormasyon sa anuman sa Sigma PNP or sa LGU kag sa ulihi magabaton ikaw sining 50,000 pesos. Ay damo gani nagpost ding siguro mang wanted ano na lang sila hunting Bombolinsi kay pa support pa ni sunod dring 50,000 pesos kay man may nasampula na siniya mo may nakahatag sang gid valid information sa PNP ta kag sang na-operate to sa PNP ta nadakpan gito nilang suspect gani nakabaton to sang 50,000 pesos ang ila sining nga informant. Amon ni so far mga balita namon diri man sa palibot sa amon sining nga probinsya. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo.
Welcome on and good morning, Bombolan si Bombo Radio Western Visayas. Ang amunman nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Ginabulubanta nga kapiin sa 55 nga gramo sang ginapatihan nga shabu ang na-recover no kasasang makatapos ang otoridad o kung may ara no sang value nga 550,000 pesos ang nakuha sa ini nga magulutod nga duha ka lalaki kag isa ka babayi nga ginakabig nga mga high value target no nga mga individual diri sa amon nga probinsya sang Aklan sa Gintingo binang puwersa sang PDEA Region 6 kag Leso Municipal Police Station sa ginapatigayon nga drug buy-bust operation sa may bahin sang Santa Cruz, Biga, Leso. Ang ini nga mga suspect si Clark Tolentino, 33 anyos, Carl Tolentino, 26 anyos, kag ang isa ka babayi nga si alias Laureline, live-in partner sang ini nga si Carl. Nagatrabaho ini sa may bahin sang isla sang Boracay. Ang ini nga mga nasambitan nga persona, apang nagapati ang amon niya makatapos ang otoridad nga ang ilagid nga source of income amo ang pagbaligya sang ini nga illegal nga droga. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginaaresto sa amon nga may bahin sa Numancia Municipal Police Station ang isa ka 19 anyos nga binatilyo matapos mag dirty finger sa amon nga mga nagapatrolya nga pulis kag nagsukol pa matapos to nga ginsita ang ini nga nasabitan nga binatilyo pero right after nga makapagpiyansa man sang 6,000 pesos bilang penalidad sa iya to nga paglapas sa ining kaso no nga unjust vexation, resistance kag disobedience in person in authority matapos makapagpiyansa man tong iyang pamilya nakagwa man ang ini nga binatilyo nga nag dirty finger sa amon nga mga katapos sang kapulisan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon natigayon na ang ground breaking ceremony sang amon nga proposed 22 million pesos renovation kag development sang amon nga playground sa may bahin sang Kalibo Pastada Park. Nauna may ara na ini nga budget nga 5 million pesos pero ginhimo nga 22 million pesos ni Uswag Ilonggo Party List Representative Joang kay agud kuno mas pagid nga ma-develop ang amon nga may bahin sang Kalibo Pastada Park kag diri sakop sang ini nga proyekto nga himuon nga air conditioned ang amon nga covered court diri sa Banwa sang Kalibo. Naghatag pa gid ini sang 50 million pesos nga pondo para sa pagpa-air conditioned ban sang amon nga ABL Sports and Cultural Complex. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti kahapon deklaraman diri ni Iloilo City Mayor Jari Trianias ang iyang anak nga ti amo ang magakandidatura sa pagka-congresswoman diri sa may syudad sa Iloilo. Tinakasugdan ni kuno nila ni Iloilo City Lone District Representative Julien Jamjam Baronda nga ti mapaiway lang kuno si Congresswoman Baronda para kuno sa bata ni Mayor Trianias. Kaya tamo man kuno sang binuligan si Mayor Trianias sa kay Congresswoman Jam. So mas mayo nga ti mag-giveaway sa kuno anay sa bata ni Mayor Trianias. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas ang sadto anay nga ti kakontraman kay Iloilo City Mayor Jari Trianias asubong nagpanawagan diri sa publiko ang amon diri anay konsihal sang syudad sa Iloilo si Plaridel Nava nga suportahan ang pamilya Trianias sa palaabuton na 2025 elections. Amo gid man na sa politika no kun sang una gaaway ka mo subong miguhay ka mo. Kun sang una miguhay ka mo subong away na sang pakialaman ay samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas ang talatapan diri or ang presidente sang West Visayas State University ti ginpanginwala yani ang ining mga nagagwa nga mga aligasyon kaangot sa ginapahayag na tabo nga leakage sang test questionnaire sa ginpatigayon nga college admission test sang Marso 10, 2024 kay ti
ginpagwa mismo ang pahayag pinagi kay Dr. Hazel Villa, ang Public Affairs and Marketing Communication Head sa universidad, nga matuod nga may leakage nga natabo sa college admission test. Pero tay pahayag diri ni Dr. Joselito Villaruz, ang nasambit nga presidente, nga tanan nga mga official statement ang dapat nga maghalin sa Office of the President. Di sa iya opisina maghalin ang tanan nga impormasyon kung matuod nga may natabo nga leakage. Kasi wala pa siya gani kuno sa nabaton nga anuman ang dokumento na tuhoy sa investigasyon. Pero ang siling dari sa WBSU sa West Visayas State University nga liwat sila nga magapatigayon sa college admission test. Pero lain ako, Bombo Jairi, bangod na dari sa amon. Tapos naman ang integrated meet, ang Iloilo School Sports Council Integrated Meet 2024, dira sa may Bacolod, kaya sa Western Visayas Regional Athletic Association, Bombo Jairi, basi last na lang kinbala nga upod sang Negros, kitido, possible next year, maingkwentruhan, maiguro sa palarong pambansa na ning Region 6, kaya siyempre, ang Negros Island Region, Bombo Jairi. Amo gani, Bombo Lindsay, no? Basi mag-goodbye na kami sa Western Visayas. Kaga magsipak na, no? Sa Region 6, no? Kung makatukod na ginman sa Negros Island Region. Pero tiginalantaw, man din ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ti sa masunod nga tuig pamanikuro masuguran. And amo na kung matigayon na ti makatukod naman kami sa amon diri kaugalingon man nga mga offices bala Bombo Lindsay kay ti amo maning madugay na nga ginapanawagan man dire sa mga opisyales kag mga pumuluyo man namon no. Pero ti ano lang kami gihapon no, makalagaw-lagaw man kami gihapon dira sa Iloilo, Rojas kag Kalibo kung may mga festivals Bombo Lindsay. Ati mayo gid pero sa Western Visayas Regional Athletic Association sa Maya Rojas, do ready na gid ang aton nga mga atleta para sa Wibra, Bombo Zaldi. Subong ni nga adlaw Bombo Lindsay, pati gayon ni ang provincial meet diri karon sa amon man, sa probinsya sang Capiz. Kaya syempre maano kami ni mabakas-bakas kay balaan taman ang resulta sa Wibra Ligad na pigado gid ang performance sang Capiz man. So subong kay tungod nga ginatutukan man ni karon sa amon sini nga provincial government ang may kang tanan sa sports activities sang mga bulutuan or may kang tanan man sa pagpasakop naton sa or pagpasakop man namon bala sa Wibra ay ano man ni karon nagalaob ning bangod sang mga bulig para nga mapayo ang facility para nga ma-boost ang confidence sa mga kabataan ay basi sa uli makakapasaka mga misamong pwesto Bombo Lindsay. Ang ginalauman gidiri ka gina-aim gidiri sang tanan amo nga ti makuha nila ang top spot. Pero syempre ang Iloilo hindi man sa gyapon magpaperte basi lang mapalaron kami. Magpabilin kami sa gyapon nga kampiyon sa Western Visayas Regional Athletic Association meet Bombo April. Pero konti Iloilo kag ano gid ila ni Bombo Jairi sa Bacolod ang alagawan sang top 1 pero kun waay na ang Negros abi Bombo Lindsay basi kami man sa Aklan ang matap 2 Bombo Lindsay. Aba kanami pagidi di kun wala na guro Negros di kami gini manguna gid. Sige lang alang nang ako nga tempo hindi ko na papalik sa inyo. Madamong nga salamat sa mga sister station, Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala sa bilingat siya po mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke.
Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna, ng alas 6 aga may aga makabombo, nag-apply ng Bombo News and Views sa Morning Edition. Kanan nga daw sang Sabado, Marso 16 sa tuig 2024. Kakaroon na, lito na kita sabay sa ato sa ringa mga headlines sa apat ka hold upper nga na biktima sa construction workers sa barangay Sumag sang Huwebes na kilala na. Mas sobra sa 700,000 pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa buy-bust operation sa lodging house sa barangay 6, Bacolod City kagabi. Pagpatigayon sang labing una nga Bacolod Water Sports Festival kahapon nangin Madinalagon. BJMP handumana naghatag sang balay sa isa ka person deprived of liberty o kon priso. Sa mga balitan national, kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nagpadala na sang sabata sa sukos order sang Senado. Senate President Juan Miguel Zubiri nanindugan nga nagapadayon pagpasar sang hagna nga nagaduso sang economic charter change. President Bongbong Marcos nanindugan nga wala nagahimo sang matikang nga ang Pilipinas ang makatuga sa provocation sa West Philippine Sea. Sa mga balita international, mga plano para sa Rafah aprobado na ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo maganubo sa mabot nga Martes. Sa balita sa hinampang, Justin Brownlee maghampang bilang import sa Indonesian Basketball League. Sa balita sa entertainment, pagtaliwan sang composer nga si Ernesto de la Peña ginakasubo sa original Filipino music industry. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 kakaroon mga kabombo, pagalito na kita sa mga detalye. Kaming inyo mga balita. Bombo Macy Famen. Ako naman si Bombo Pons Espino. Nakilala na ang 4 ka mga sospetsado nga nagpang-hold up sa 3 ka mga construction workers sa ginakayong gasoline station sa Purok San Jose 2, Barangay Sumag, Bacolod City, alas 2:45 sang Huwebes ang kagahon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Michael Tumuran, ang hepe sa Police Station number 9, matapos nga makitaan sa Medina Street sa Barangay Banta ang salakyan nga Toyota Innova nga nagaduag sang itom nga gingamit sa mga sospetsado na trace ang tag-iya siniya. Sunod dari residente sa Sunod Sampago, ang tag-iya kang salakyan ang iya ginaparintahan kag ang renter ay sa kababayi nga nangin suki naman siniya. Sunod kay tubunan nga ang manghod nga lalaki sang renter ang nagamit sa salakyan kaupod ang 3 ka iban pa. Nakilalaan ang 4 ka mga sospetsado paagi banda sa ilang social media account. Samtang kinalanto naman nga iniman ang mga sospetsado nga nagpang-hold o nag-hold up sa mag-asawa sa Tamaro Road sa Pro Kabugwason sa Barangay Kabug sa Bacolod sang Marso 12 matapos nga nagsanto sa adlaw sa pag-rent sang salakyan. Ang adlaw man nga natabo ang pag-hold up apang parayon pa
ang investigasyon bagod santo sa mag-asawa nga maroon ang Innova nga nasalakyan nga nag-hold up sa ila. Na-identify ini natin sa mga suspect base sa statements sa mangod sa nagrinta kay natigayon nga naka-contact kita dito sa iya pag man sa iya ang utod nga babae natigayon nga nga tulid sa aton kung sino iya mga kaupod sa kaga ang ila mga picture sa tagi man sa Facebook. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Michael Tuburan, hepe sa Police Station number 9. Masobra sa 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakupiskar sa duha ka mga lalaki nga naaresto sa drug buy-bust operation sang PNP Drug Enforcement Group sa isa ka lodging house sa Purok Macanpiña, Barangay 6, Syudad sang Bacolod, kagabi alas 7:25 sang gabi. Ang mga suspesadong ginkilala nga Sanday Christian Lachica, 22 anyos, nagatrabaho bilang construction worker, residente sa Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City, kag Jimel Lucanilaw, 23 years old, nagatrabaho bilang event organizer kag residente sang Alunan Corazon Avenue, Purok Sunshine, Barangay 36, Bacolod City. Nakumpiskar sa duha ang kapin sa 107 grams ang suspected shabu nga ginabanta nagabalor sang 727,600 pesos. Sa karon yara na sa kustudiya sa Bacolod Police Station 2 ang duha ka suspetsado nga magapangutubang sang kaso nga pagbayular sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ibarpagid naton sining nga mga barita ng Inmadi na Lagoon ang pagparegon kapon sa pinakauna nga Bacolod Water Sports Festival sa siyudad sa Bacolod na ginpangunahan ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasatayang opening ceremony sa Baywalk Recreation Park. Kag sunod rin nga iya ginkalipay nga natuman na ang handom sang siyudad nga magaparegon sang Water Sports Festival. Sunod rin pinagi sa sining aktibidades ma-promote sa asang siyudad o kon ang siyudad kag mag-inganyo sang turista nga magapadulong sa Bacolod City. We are very happy and proud as Bacolod noon that finally this dream of having the Bacolod Water Sports Festival is now a reality. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Sunod naman sa kay Bacolod City Councilor Jason Villarosa, ang committee chairman sa Committee on Tourism sa bahin sa Sangguniang Panglungsod nga naging madiragon ang opening pa lamang sa Bacolod Water Sports Festival kag sa karon ginaplanuhan na nga ini ang mangin yearly event sa syudad. Kahapon nagparagon sang jet ski exhibition, boat tug of war, kayaking, bangkarara kay iban pang mga aktibidades nga ginpartisiparan sa mabisita nagikan sa Malaysia, Zamboanga kag Boracay. Sunod ka Villarosa ang event ang patigunon sa sulod sa 2 ka bulan kay isa man sa maplano amo ini ang patigunon 2 ka beses sa isa ka tuig kadungan sang summer kag Mascara Festival. We have talked about the himuon naton as a yearly event ang Water Sports Festival. As we can see, the opening pa lang, do very successful gid. We have participants as far as Malaysia, mayara pa kita participants as far as Zamboanga, no nagkadto gid diri. Ang kabahin naman sa Pair Bacolod City Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panglungsod. Samtang nagpasalag naman na sang seguridad Bacolod City Police Station number 1 nga sa karon sa ginapadayon nga Bacolod Water Sports Festival. Sa interview sa Bombo Radio ka Police Major Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 1 nga nag-augment ini sa masobra sa 25 ka mga police personnel nga magabantay sa area sa Baywalk Recreational Park. Nagpasalag ini nga ang kapulisan ka emergency unit nga nagabantay ang kaso nga may magluntad nga insidente. Nag-augment kita actually sa mga 25 ka mga personnel dedicated isa sa whole festivity. May ara kita nga 4 week long. So every weekend is siya nga mga celebration. So ma-start na siya every afternoon. Aside sa Coast Guard, may ara kita nga PNP Maritime and diri kag ang aton niya diri sa festival site ang aton. Ang kabahin sa pahayag naman ni Police Major Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Nagpatigayon sa turnover ceremony ang Bureau of Jail Management and Penology handumanan sang balay nga ila ginaward sa isa ka person deprived of liberty. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jail Superintendent Abner Zamora, District Jail Warden sa BJMP handumanan, nagdiho nini sa isa ka programa kada 6 ka bulan sila ang magapili sa isa ka PDL nga ila patukuran sang balay. Sunod diri ila nakita nga madamo sang PDL ang wala sang puloy-an nya kun kaysa amo ang isa sa rason sa pagsulod sa bisyo. Nagapati si Zamora
nga ang pagpatukod sa balay para sa PDL na makabulig sa ila sa pagbag-o nga sa tion nga sila magabot sa ila panimalay mayara sila sa balay nga pulian. Dugang pasinini ang simbolos nga ang BJMP nagbaton sa mga persons deprived of liberty gani nagpanugyan ini nga sila man ang batunon sa pagbalik nila sa sosyedad. You're the brainchild. Damo galipidin, wala sa pulian. Kung wala sila sa pulian, ang una masunod sa isip nila, mabalik naman sila anay sa dati nila nga gawin para bisang paano lang makapatindog ang isang balay. Ang PDL, hindi diretso ang pagbago niya. Tungkol na pag-abot niya, may problema na siyang ginabutan. So, amon isang atin niya conceptualize natin yun siya. Para pag-abot ni PDL sa iyang panimalay, may disente na sa balay na pulian. Nabatean ang payag ni Jail Superintendent Abner Zamora, Jail Warden sa Bureau of Jail Management, Handumanan. Naghilibion bangod sa tuman niya kalipay ang iloy sa PDL nagipatukuran sa balay sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP, Handumanan. Sa interview sa Bombo Radio kay Feby Aguilar, hindi na sinikinanglan pa nga magbakwit siya kaingod sa tion niya mayara sa bagyo kag mangin maayo na ang pagtulog sini. Sunod diri ginalauman sini nga sa pagwa sa iya bata nga ini ang magbag-o na nga makaibalo man ini bilang iloy nga ang iya bata ang isa ka mabuot nga tawo. Salamat. Nakabalay siya. Oo. Nga, bisan ano nga bagyo, hindi man kami maano. Magbagyo, bakwit ko. Sa kaingod, mabahaan. Siyempre, malipay lang din. Nabatean ang payag ni Feby Aguilar ang iloy sang PDL. Sa katapusan nga balita lokal, suportado sa Regional Director of the Jail Bureau ang programa sa Bureau of Jail Management and Penology Handumanan nga pagpatukod sa balay kada anom ka bulan para sa isa ka person deprived of liberty. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Jail Chief Superintendent Samion Dolohod Jr. isa sa ila ginahandom amo ang mapa-extend ang ilang kabulig sa mga PDL kaupod na ang pag-alagad kag pagsunod sa ila sa pagbag-o kag ang pagbag-o sa PDL ay sa ka-achievement para sa ila. Sunod diri magkapadayon ang ini nga programa nga sa karon na ginalauman naman sini nga ma-replicate man ini sa iban nga maranyon samtang sa karon magalibot ang Regional Director sa Bilog nga Riyon agud check karon na ang sitwasyon sa mga inmates sa labi na sa karon nga tuman kainit sang tiyempo. Sa ako mapasalamaton actually hindi lang magmagaling sa amon kundi na ang tibok sa BJMP. Nakahuna-huna sa mga Muslim na-extend pa din naman. Amo man siyang fulfillment sa among trabaho na maalagaran kag masundan gid namo ang ilang pagbago. Kaya makita ang kabahin sa pahig ni Jail Chief Superintendent Samion Dolohod Jr., Regional Director sang the Jail Bureau. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalong tapin na kuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. Ang mga detalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also Andres ato sa ring pagpagalagad 17 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga makabombo sa Sema Tinoni balota pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center po si Bombo Zaldifaro II. Yes, Bombo Fuzz mga kabomo sa ating weather update subong nga Sabado. Ang northeast monsoon mag-apekto sa northern Luzon samtang easterly sa mag-apekto naman sa nabilin nga bahin sang pungsod. Ma-eksperyensyahan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag Cagayan Valley. Ang akon magulugal umon, tubtub sa magalumon nga hanglitan nga may tumalagsahon nga mahina yung mga pag-ulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod, kalakip na sa Metro Manila, ang maka-eksperyensya sa magulugal umon. Tubtub sa magalumon nga hanglitan nga may panalagsang mga pagpanalithi. Tubtub sa madamon nga mga pag-ulan, dalasang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa bilog nga pungsod ang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na sidlangan ang baybayon naman makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod. 25 to 33 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan, ang hangin may kabasgon nga 14 km/h, cloudy, Metro Manila. 23 to 32 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 6 km/h, mostly cloudy, Tugigaraw. 22 to 33 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 km/h, partly cloudy, sa Kalibo. 26 to 30 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 21 km/h, cloudy, samtang sa Davao. 25 to 32 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 14 km/h, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutla kala 5:55 subong nga aga kay magatunod na 5:59 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldifaro the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 20 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga kakaron makabombo dito na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Nagpasa na sang sabata ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy kahapon sa isa ka shokus order nga ginpaparaog sa Senado kung nga hindi ni dapat ma-detain na bangod sa hindi pagtambong sa mahiring sa tuhoy sa aligasyon na sa sexual abuse batok sa iya sa isa ka 19 nga pahina nga dokumento. Ginpanindugan sa abogado ni Kibuloy nga si Attorney Milanio Elvis Balayan nga ang investigasyon ang hindi in aid of legislation kundi daw kaangay sang pag-agaw sa judicial functions nga naglapaw na sa gahom sang Senado. Sunod diri ang resolusyon na makabig nga brazenly incriminatory kag daw kaangay na lamang nga nagdeklarar nga guilty si Pastor Kibuloy sa makrimen nga naangot sa iya ka gindisigard ang constitutional presumption of innocence until proven guilty beyond reasonable doubt. Sunod sa abogado ang hindi pagtambong ni Kibuloy sa hearing ang hindi senyales sa hindi pagrespeto sa Senado o kon pagdisregard sa gahom kag functions ni kundi nabase lamang sa kamatuunan nga ang criminal accusations batok sa iya ang sarang na nga masettle sa competent nga korte. Payag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga nagapadayon ng pagpasa sa proposed measure nga nagaduso sa economic charter change. Ini ang ginpayag ni Zubiri sa Executive Republic sa isa ka state visit kaupod si President Ferdinand Marcos Jr. Sang ginpamangkot ang senador kung on track na ang proposed amendments, ginpayag ni Zubiri nga 3 na lamang ka hearings ang nabilin kag padalon na nila ini sa plenary kag ginalauman nga mabutuhan. Sunod sa iya ilang pag ginakumbinse ni Senator Juan Edgardo Angara ang ilang mga kaupdanan nga makaangkon sa 3/4 vote sa nasambit ngag na kag sila ang on track na. Suno kay Marcos daw kaangay nga nagapadulong na sa pareho nga dalan ang duha ka chamber na tuoy sa among sini nga issue. Madumduman niya ginaprubahan na sa House Committee of the Whole sa ang resolutions of both houses number 7 nga may tinutuyo nga amendahan ang 1987 Constitution paagi sa pagpanugot sang increased foreign ownership sang vital industries. Ginakabig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maayo nga balita ang resulta sang 2023 fourth quarter nga nagapakita nga maintenance ni ang iyang net satisfaction rating apang nagpanindugan nga ang iya apresiasyon wala ginapase ang pulisa sa kung anuman
nga ginahambal sa survey. Sunod kay Marcos, siya ang malipayon nga amat-amat na nga makitaan kag nagkakabatsyagan sa mapumuloy ang structural changes nga gin-initiate sa administrasyon bagon masami nga malawig pa antes makitaan ang pagbago. Sunod rin magaparayon ini sa pagtrabaho sang maayo santo sa resulta sa Social Registration Survey nga gipregan sa Disyembre 8 tubtob 11 tuig 2023 sa 75% sang adult Filipinos ang satisfied sa performance ni Marcos, samtang 21% naman ang hindi satisfied. 14% naman ang undecided. Sa katapusan nga balita national, ginpanginwala ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nagahimo sa mga tikangang Pilipinas agud magtuga sang dispute sang West Philippine Sea. Ini matapos sa mapayag ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin nga ginaangkat ang Pilipinas nga untaton ang pagpatalang sa international community, untaton ang pag-provoke sang disputes gamit ang West Philippine Sea issue, kag untaton ang paghimo sang suporta nagikan sa external forces agud mauntat ang kalinong kag stability sa rehiyon. Suno kay Marcos, wala ini sang may nahibaluan nga maskin anong instansya nga ang Pilipinas ang naghangkat sa maskin ano nga punto lunsay verbally, military kag diplomatically. Dugang pa sini nga masako sila sa pagpadalagan sa pungsod kag paghatag sang maayong kabuhi sa mga Pilipino. Nanindugan man ang presidente nga hindi ang Pilipinas ang nagsugod sa nasambit nga mga problema kag ang mga komisyon na hindi bangod sa pungsod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 sa aga. Makabombo kakaroon sa ilo kita sa Baritali sa Babarita International. Aprobado na ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang plano para sa Rafah. Manunduman nga una nagaging pahayag sa Israeli military nga plano sa nga sa iluhon ang 1.4 million displaced Palestinians. Nagikan sa Rafah padulong sa humanitarian enclaves antes ang paglunsar sang opensiba. Ang labing unang ayuda ang nagdala sa 200 katinoradas sang kinanglanon nga pagkaon nga nakalabot na sa shoreline sang Gaza bilang kabahin sang bag-o nga effort sa gudong papaganagan ay isa ka humanitarian crisis sa bahin sa basing sa enclave. Suno sa Palestinian Health Ministry sa Gaza, ini magdubo sa 20 ka persona ang nagakaramatay sa nagluntad nga shelling kag 175 ka iban pa ang pirason sa nagaulat sa pagkaon nga ayuda. Ginpanginwala naman sa Israel Defense Forces pagpaatake kag ginklaim nga ang armado nga mga Palestinians ang responsable. Sa katapusan nga balita international, ginalauman ang plano nga pagtukod sa isa ka Transitional Presidential Council matapos nagsumiter ang majority sa Haitian parties kag coalitions sa pangalan sa mga gintalana ang magpangita sa bag-o nga mga leaders para sa pungsod suno sa mga Caribbean officials. Ang mga pangalan na ginhatag sa isa ka regional trade bloc nga kilala bilang CARICOM nga nagabulig sa pagpamuno sa transition. Suno kay Surinamese Foreign Minister Albert Ramdin, magadepende na ini sa karon sa mga Haitians bangod sila man ang may luyag sa isa ka Haitian-led solusyon. Ginanunsyar sang Caribbean leaders ang mga plano nga magtukod sang council matapos ang meeting sa Jamaica sang Lunes, kaupod ang mga opisyales kag nalakip diri si US Secretary of State Anthony Blinken. Pagkatapos sang meeting nagpledge si Prime Minister Ariel Henry nga mag-resign kung matukod na ang council. Ang council ang mamangin responsable sa pagpili sa isa ka interim prime minister kag isa ka council of ministers, kasubong man ang magabulig sa pag-organize sang general elections nga wala natigayon sa malapit isa na kadekada. Kagkaroon sa atos ring balitang espesyal, hindi na kinanglan pa sang isa ka lalaki sa China nga magbakal pa sang alarm clock. Bangod nga ang ginasagod sa ring manok ang adlaw-adlaw nga nagasaka sa iya nga katre para magpukaw sa iya kada aga. Sano kay Ki Wentong ang nagapanigasang manok nga si Roro, nga iya lamang ginapamayan nga maglagaw ang manok sa sulod sa iya balaya. Kada magpataka alas 7 sang aga nagasaka ang manok sa iya nga katre kag magpwesto sa iya nga ulunan kag persahan kon magpanurook-trook. Sunod ri wala gid makaagi nga malipatan ni Roro nga magpukaw sa iya kada aga sa iya nga ginasagod nga manok. Ginampo ni Wentong si Roro sang ginmasakit ang anay nagapanag-iya sini humalin sadto nangin alarm clock na sini si Roro. Sa balita sa negosyo, ginpayag ni Department of Energy All Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga hindi pa madeterminar ang inisyal nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana bangod sa konflikto sa oil trading sa international market. Sunod diri posible nga wala sang pagbago sa presyo sa kada litro sang gasolina o kun nini ang magasaka o kun maganubo sa 10 centavos sa kada litro. Sa diesel mayara sang pagnubo nga 20 centavos tubtob sa 40 centavos sa kada litro. Samtang ang kerosene naman ang posible nga mapabilin sa amo nga presyo o kun maganubo sa 10 centavos sa kada litro. Masami nga
ginanunsyar kada Lunes ang aktual nga price adjustment nga ginapatuman sa masunod nga adlaw. Epektibo sa Martes, Marso 19, 2024 ang pagbag-o sa presyo sa produktong petrolyo. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong 55 pesos and 53 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong 41 pesos and 46 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong 7 pesos and 8 centavos. Ang euro ang may baylong 60 pesos and 31 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial ang may baylong 14 pesos and 77 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 64 pesos and 15 centavos tubtob 66 pesos and 65 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos and 5 centavos tubtob 74 pesos ang presyo sa premium. Kag 59 pesos and 10 centavos tubtob 61 pesos and 60 centavos ang presyo sa diesel. Sa ato sa balita sa patag sang hinampang maghampang bilang imported player ang American-Filipino professional basketball player nga si Justin Brownlee sa bahin sang Indonesian Basketball League. Suno sa forward player sang Gilas Pilipinas nga maghampang ini abroad kag buwas nga daw ang biyahe sa niya. Apang wala ini nagatag sa detalye angot sa iya nga upcoming stint. Samtang nagpabutyag naman sa suporta sa coach Tim Cone ng head coach sa Ginebra kag Gilas Pilipinas kay Brownlee sa journey sa luwasang pungsod. Sunod din nalipay sila para sa kay Brownlee kag ila ini ginabuligan sa training. Nagpasalig mang ini nga magabalik si Brownlee sa masunod nga conference sa Ginebra o kon para sa national team. Sa balita sa entertainment, ginakasubo sang kadaman ilabi na sa bahin sa original Filipino music world ang pagtaliwan sang composer nga si Ernesto de la Peña. Siya ang mas kilala sa pangalan nga Mang Ernie nga amo ang nagproduce sang pila ka timeless classics sa 4 ka dekada nga career sini. Ini ang ginalakipan sang Lupa, Araw-araw Gabi-gabi, Magsayawan, Ang Pag-ibig kong ito, kag Tawag ng Pag-ibig. Siya man ang composer sang kanta nga May Bukas Pa kag Kapalaran. Nalakip man dinhi sa mga composers kag pagbag-o sang career sang iconic OPM artist kangay Nanday Rico J. Puno, Didit Reyes, Sharon Cuneta, Leia Navarro kag BST and Company. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 29 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga mga kabombo inarabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karang daw sang Sabado, Marso 16, tuig 2024 mga kabombo. Kami ang inyong mga balita. Bombo Macy Famen. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa number 1 and most trusted radio na ito kinikante ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabay sa ito sa Liga Bombo News Analysis nga ginpasa ni Bombo Denver Kihanumay Tigoro, Hold Up. Tatlo ka construction worker. Yung hold up kagintutukan sang revolver. Dula ang duha ka cellphone kagang kwarta. Gitipon-tipon pa sang isa kay mapakasal pa sa. May posibilidad man sila ang nag-hold up sa mag-asawa nga nakuhaan man sang duha ka cellphone sa ila. Nga daw wala na ni sila sang kahadlok. Maayo lang wala sa may naiguan sang sila nagpalupok. Palihog magdoble halong kita. Wala na ni sila ginapili magtira. Mapaano man ang imong estado sa kabuhi. Paghalong gid, labi na akong gabi. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan gipadala ni Catherine Salinas sa Barangay Sumag, Bacolod City. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas, ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Marso 16, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang Police Regional Office 6 nagadamo pagid no ang ilang accomplishment may kang tanan sa ilang napatigayon nga birada simana. Aton pagkakuhaon ang dugang nga detalye na tuhoy diri sa report karon ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, ining Captain's Peak Resort bala no sa Maytiilan sang Chocolate Hills, posible nga magpangatubang sang penalidad nga 5 million pesos. Ini according sa Department of Environment and Natural Resources nga ti kung maibaluan be no kung mapamatud-an nga naga-operate sila nga wala sang environmental compliance certificate, which is amo man ang payag no wala sila sang ECC pero naga-operate sila, sarang silang magpangatubang sang tub 5 million pesos nga penalidad kag pagatun-an man sang DNR ang pagpatigayon sang demolition. Sa balita international, ang Hamas padayon sa pagdemanda sang complete withdrawal sang tropa sang Israel sa Gaza sa bag-o naman nga ceasefire talks. Di magapanindugan gid ining Hamas militants nga ti hindi silang pasagod sa ceasefire kung hindi mag-withdraw completely ang tropa sang Israel. Di ang Israel alin sang una pa man ang ilang panindugan nga ti hindi gid sila yang mag-withdraw no tapuson gid nilang ilang military operation dira sa may Rafah sa Gaza. Ti ambot kung makadihon ini sila sang ceasefire talks kay ti mga mediators ginahimo man ang tanan agod nga makapatigayon bala sang truce no temporary truce pagkatapos abi sining Ramadan galing kini do wala gid sa may ma-compromise, wala sa may mapaubos sa duha ka bahin. Philippine Standard Time 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong palatuntunan na aton pagkakuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata?
Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligan sa taknala sa isang aga balikan dari sa atong Latuntunan Bombo Report 2nd edition. This time, kadoan naton mga kabombo ang mga reports na natipon ni Bombo Grace Linabaton ining accomplishments ng Police Regional Office 6 sa ilaging patigayon nga Berada Simana. Kag sa karon naton ang sitwasyon sa siyudad ng Bacolod subong nga Sabado sa nga aga. Yara sa piyang linya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo, tsare kay mga kabombo nagasangyog pagida ang pagkampanya batok sa mga illegal nga mutagtag mga konstantado nga nagahimo sini sa Police Regional Office 6 nag-successful ang ila sining Berada Simana malinsang March 4 to March 10, 2024. Mauna kita mo tsare sa aton sining mga pagkampanya man sa illegal na droga. Meron sang 78 ka mga operations naging conduct ang PRO 6 dila na nakita diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental. 78 operations with 94 drug personalities arrested. Meron sang masobra sa 2,000 ka mga gramos sang shabu or 2,835.16 grams ang kabagaton sang suspected shabu nga na-confiscate sa mga drug personalities kaya may palorang standard drug price yara sa 19,279,088 pesos. Again, 19,279,088 pesos. Kag nakakuha man ang PRO 6 sang 70 grams sang marijuana sa bilog region 6 no kag ang total sini sang 8,400 pesos nga standard drug price. And ang kampanya naman naton sa mga wanted persons may ara sang 214 operations. So, kung inserbihan sa warrant of arrest and 214 man ka mga wanted persons ang arrested. From 214 wanted persons, mera sang 20 ka mga most wanted persons na being categorized and may ara sang 194 other wanted persons ang natakpan man paagi sa warrant of arrest. And then, kampanya naman sa natawag nga pag-upot no, sa illegal nga armas, mayara sa 22 ka mga operations, kag 23 ka mga persona ang naresto, 148 ka mga firearms, and 23 ka mga explosives ang in-surrender or na-recover sa aton sining mga kapulisan in that period sa Berada Simana. And 47 naman ka mga operations sa illegal gambling naging conduct, nagresulta ini sa pag-aresto sa 185 ka mga tao na may ara sa bet money nga 40,613 pesos. 40,613 pesos. And ang aton Regional Director, si Brigadier General Jack Wanti, ang nag-congratulate sa tanan ng mga units ng Western Visayas para sa ilang contributions kag notable accomplishments. Mula ni ang mga accomplishment or mga operations nato nga nagpositibo man ng resulta ang proof na no sa aton siniyang enthusiasm sa mga kapulisan para i-maintain ang peace and order Bombo Zaire and para man ka ang aton nga communication and relasyon sa mga katuran naton mga civilian ang magsanyog paged. So, congratulations again sa PRO sa successful nga Berada Simana from March 4 to March 10. So, Bombo Zaire, diri naman sa syudad sang Bacolod, isa ka high value individual ang subong nagahimas sang silda o kung sa Bisuhan, no? Kay na preso siya paagi sa ginkandak nga drug by bus operation against sa iya. So, yung suspect mo si Romy Makiling is Avedra.
Romy Makiling Isa Agadra, kung si alias Romy, nagedad sa 56, kag ini siya ang kasado. Wala sang obra, residente sa Purok Tapulanga, Barangay Takuling, Bacolod City, pero nagatiner sa area sa Police Station 4 as sila ang nagkandak sa ini nga drug bypass operation nila sa may Purok sa Barangay 20, Bacolod City. Nakuha sa ining HBI kung high value individual ang more or less 30 sa mga gramos ang suspected shabu nga nagabalor sa 2,000, no? 2,004 pesos or 204,000 pesos ang ining nakuha sa iya. Rason man nga ti gingabing nga HBI kung high value individual nakuha sa tanan ang anom ka mga elongated o kung isa ka elongated kali nga hit sa transparent plastic sachet suspected siya was bypass item, and then 5 ka silog nga takbo na hit sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu as possession, and isa ka 500 peso bill as bypass money, and sa kapis ng black point purse sa possession, and 200 peso bill as proceeds, and isa ka empty transparent plastic sachet. So ang nagpa-HBI pagin sa iya ang iya gali nga pagkapreso man, no? Ang subject person kinaresto siya sa previous exercise for violating sang natawag nga Republic Act 9165 the illegal drugs sa gihapon, kaya gin-release siya sang December 2021 Bombo Chairi by serving his sentence man. So nalikad guro ka may gamay patong nakuha siya sa nga nalakpan sa liwat ang budlay naman ang pagwa sa ining kaso naman na iya nga ang committed sa gugera sa police station 4 para sa iya sining nga proper disposition, and later on will be turned over no dira sa BJMP Takuling or BJMP Handumanan Bumutere. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang dalanon dire sa may Dalan Lacson? Yes, so far ayo man kay synchronize man no ang dalan o kanang traffic mga vehicles na nagalabay diri sa Dalan Lacson, and ara naman si Haring Adlaw nga naga-shine no, shine bright kag aton nga mga kauturan na remind talang gid nga mag-helmet. Kimera mga nagabiyahe wala sa helmet para malikawan nato ng aksidente kay awudlay makakometer pala sa aksidente o although nga kung hindi ka man bala no palason nga magtaliwan gid, pero lain kay kahasol matawag ka pulis, tawag ka ambulance, ano ka mo preray ka mo sang nakabunggo sa imo, tapos hindi mapasettle ka, pero may hasol gid sa gihapon kaya imo tempo na ano na no, nahilabtan na. Bombo Grace, kabudlay maskin ikaw gani ang nabungguan, no? Like nabungguan kang gamay lang bigani let's say nga halit ang natuga sa imo nga salakyan, pero matake time ka gid Bombo Grace ya nga magpasettle sa pihak to nga bahin. So ang tempo bala, no? May lang tani kung wala ka man sa natalana nga schedule, Bombo Grace. Amo get para malikawan ta na. Dubli halong kita kay bisan tuod ni gamay lang ang damage. Pero kinahanglan mo na sa police station, no, para paon mo lisensya, no, mama mo na ang mga himuon mo. So, sa dason nga mga inadlaw, mayroon kita mo siya busy, no, nga mga situation diri, no, abi sa may Bacolod, kay opening naman sang panaad sa Negros sa March 18, no, March 18. So, ang aton nga mga kapulisan kagapon ng meeting. So, gina-finalize ang ila ka mga security plan na ilang ika-put up man para maging safe kita o may parada diri subong. Saan na sa Bombo Grace? Grupo ni Goro or ano ni organized group pala. O sayre. So, ano lang halong lang ano lang guys, pasensya no, sa mga nagasunod kay mahinay naman ang inyo sila sa kadagat ng sa parada. So muna, mga bantayan natin sa nasong semana ang mga hitabo
no? Sa sini nga panaad sa Negros. Bombo Grace, 2024. this Monday, March 18, amo nang launching, no? Sang Linay, kaga sashing ceremony sa panaad sa Negros, wala, no? So, lapit naman lang gali Bombo Grace na doon na, ano na to, no? Nang this Monday, do officially isash na sila represent na gid ni ining mga representatives man sa nagalain-lain nga mga local government units diri sa probinsya sang Negros Occidental. And then, kung makaamat-amat naman bala Bombo Grace, tukod to sila sang mga booth man ang tagsa-tagsa ka mga banwa, kag syudad, dito sa may Panaad Park, Bombo Grace, ti makakita naman diri sa mga delicacies sang syudad sang Cadiz, ang inyong syudad, Bombo Grace. Insakto ina mo sa ere. So, ang amon daan ya. Kabalo ka naman na. Uga. Amo gani, oo. Isa pa, ang iban na mga delicacies, wala ganyan pala sa ilas, hindi nga lugar, no? So, amo na nga, kung makato ka sa may panaad, pala sa may alihis, pala sa may apit sa Regent Pearlman, kung sa ere, makita mo gidira ang nagkalalain nga mga baligya o kung mga produkto man sang aton sini nga mga kauturan mga nagrense. Kay is abala ang mga baligya nga hindi mo ma-appreciate kung wala sa festival. Yes. Kung ere, no? So, namikid nga mga nato, padayaw mo naton sa muna nga mga tinion kay do barato pag idala mo ang pagbaligya dira sa pila nila sa mga produkto nga haling gid sa ila siling nga duta sa dagat, no, sa pila ka mga LGUs naton. Bantayan ta na. Ang pila ka mga hitabo kag syempre ang security plan man kwaon na sa aton sini nga mga kapulisan Rizal Negros Occidental. Syempre may augmentation ina sa aton sini nga BCPO. Amo magid na Bombo Grace no ang pagbantay man no dumasako gid gali ang aton nga mga otoridad lately Bombo Grace kiti antes ining panaad sa Negros, of course maagi kita anay sining summer vacation kag Holy Week man no sa ulihi nga semana sang bulan sang Marso Bombo Grace no. So ti lauman tagid ni ang presensya man sa mga otoridad naton especially sa bahin sa mga ports, sa bahin sa mga terminals, bisan dili lang Bombo Grace no, especially sa buong holiday o na Holy Week season man. Yes, so damo sa mga magapalauli kag magabakasyon diri sa Negros, so coming from different provinces sa Pilumbenga, Western Visayas, busy mga ports natin, and then ang airport sa Bombo Aires. So ginapatagayunan man na sang security, no, sa pagpalagaw pala o kung pag sweeping and paniling sang aton yung mga canine, mga dogs naton, na malikaw naton ining mga threat sa mga explosive devices and sa mga palibot nga lagaw, mga kawatan, mga hold-uppers, di aton nga na ang likawan man kag mga pad kita, no. So police assistance desk amo na sila ang magabantay kag pwede naton pangayuan sang bulig ng mga legit kita ng mga kapulisan kay may araya pa pulis lang so iba na look na nag-trust ko, no, sa aton nga mga otoridad kay tungod nga may mga piki balang mga gaano lang gid kay pakuno-kuno ng mga kapulisan nato kay ibang mga uniformed personnel. So bantay kita kag mayong tiyempo subong mo dire sabi nga Sabado tamo siguro makadto sa mga mga beaches and then mga resorts itungod nga sa summer season namin tiyempo kag upod pamilya Sabado wala sang klase, wala sang opisina. So malawig-lawig man ang weekend sa dason semana may pa nga mag-isa kita sa paghatag sa kalinong man sa dalanon kag sa pila ka mga lugar mo dire. Bombo Grace, thank you again. Yes, so amo na mga reports nga nagikan sa Patol. Ini si Bombo Grace din nabaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamog nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang Patrol. Philippines Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga dugay-dugay mga sulod na ang Bombo Network News.
Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Sabado, ikalabing-6 na araw po ng buwan ng Marso taong 2024. Sa ating mga headlines, si Pastor Apollo Kibuloy walang balak kumanong dumalo sa pagdinig ng Senado. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman hiniling sa ang suporta ng Czech Republic para sa resumption ng Philippine-European Union Free Trade Agreement negotiations. Ito namang maling spelling signage ng National Bureau of Investigation sa LRT-1 inayos na. Ang Department of Environment and Natural Resources naman itiniyak na pag-aaralang mabuti ang sesyon na tuluyan ng ipapatigil ang operasyon ng resort na itinayo sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Samantalang Czech Republic naghandang suportahan ng Pilipinas sa pagpapalakas sa defense capabilities nito. Sa ating international news sa mga 20 katao patay sa Ukraine matapos ang dalawang magkasunod na missile at strike ng Russia. Balita pang palakasan itong samahang weightlifting ng Pilipinas abay tiwalang makakapasok ang 4 na weightlifter ng bansa sa Paris Olympics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, abay nananatiling walang balak nga na lumahok si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy sa pagdinig sa Senado, partikular yan ng Senate Committee on Women hinggil yan sa aligasyong nakapag-commit umano ito ng pang-aabuso sa mga miyembro nito. Ito ang naging tugon ng kampo ni Pastor Apollo Kibuloy sa show cause order na inilabas ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Attorney Melanio Balayan, legal counsel ni Kibuloy, ang pagpapadalo nito sa naturang pagdinig ay pagkakompormiso naman sa karapatan ng naturang religious leader. Iginit pa ng kampo ni Pastor Apollo Kibuloy na incrimination ang naturang resolusyon. Dahil dito ay wala nang unang dahilan at silbi kung dadalo pa at susunod pa ito sa naturang imbitasyon ng Senado. Naisumite na ng kampo ng pastor ang kanilang tugon kahapon dito nga sa naturang show cause order sa Senate panel. Ito ay pasok naman sa 48 oras na palugit na ibinigay sa kanila para tumugon nga sa naturang kautusan. Hinihintay naman ngayon ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy ang magiging tugon ng Senado sa kanilang apila. Samantala, epektibo naman mula kahapon, Marso 15, ang contempt at arrest order laban kay self-proclaimed appointment Son of God at Kingdom of Jesus Christ founder, Pastor Apollo Kibuloy. Ayon yan kay Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel. Si Pimentel ang Vice Chairman ng House Committee on Legislative Franchise ang naghain ng motion upang i-contempt si Kibuloy sa pagdinig ng komite noong Marso 12. Matapos nga i-contempt, inapurbahan ng mga miyembro ng komite ang motion na atasan ang Sergeant at Arms ng Kamara na magkapag-ugnayan sa mga alagad ng batas upang dalhin si Pastor Apollo Kibuloy sa Batasan Complex. Pero hindi kaagad naging epektibo ang naturang utos matapos na hilingin ng abogado ni Kibuloy na si Ferdinand Topacio na bigyan ito ng ilang araw upang makausap ang kanyang kliyente. Binigyan naman ng komite si Topacio ng hanggang araw ng Huwebes. Ayon pa kay Pimentel, lumalabas na delaying tactic raw ang ginagawa ni Topacio dahil hindi naman ito nagkipag-ugnayan sa kanila hanggang noong araw ng Huwebes upang ipaalam kung ano ang naging resulta ng pag-uusap nila ni Kibuloy. Ilang beses
beses na inimbitahan ng komite si Kibuloy sa pagdinig nito. Kaugnay pa rin yan sa panukala na ibasura, prangkisang ibinigay ng Kongreso sa Sunshine Media Network International, ang television network po yan na itinatag ni Kibuloy. Nakapagsagawa naman ng 6 na pagdinig ng komite sa nakalipas na 5 buwan pero walang dinaluhan dito si Kibuloy na siya namang nag-udyok sa mga miyembro ng komite para siya ipa-contempt. Ipinagbabawi rin ng komisyon o ng komite ang prangkisa ng SMNI dahil yan sa pagpapakalat ng maling impormasyon, red tagging at paglabag sa mga corporate policy na taliwas umano sa nakasaad sa termino ng prangkisa. Nitong Webes, ipinasilit naman ni House Secretary General Reginald Velasco sa media ang detention center ng Kamara kung saan ikukulong ang kapag na-contempt na itong si Pastor Apollo Kibuloy. Ito ay matatagpuan malapit sa South Gate ng Batasan Complex. Ayon kay Velasco, maaari sa susunod na linggo ay maisilbi na ang contempt order laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Oras 5 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ang ating may init na balita sa oras na ito, aabot naman sa halos 27 billion pesos na halaga ng mga peking produkto ang nasabat ng mga otoridad sa bansa noong nakaraang taong 2023. Batay sa ulat na nilabas ng Intellectual Property Office of the Philippines noong nakalipas na taon ay aabot sa kabuang 26.86 billion pesos ang katumbas na halaga ng mga counterfeit products na nakumpiska ng iba't ibang mga law enforcement agencies mula yan sa magkakahiwalay nitong operasyon. Mayorya o 94% sa mga ito ay nasabat sa mga operasyon na kinasanaman ng Bureau of Customs. Sinundan naman ng mga operasyon ng National Bureau of Investigation na nakapagkumpiska ng aabot sa 1.20 billion pesos habang nasa 285.93 million pesos naman ang kabuuang halaga ng nasamsam ng mga operasyon ng Philippine National Police. 1.58 million pesos naman ang nasamsam sa Food and Drug Administration at itong 221,500 naman sa Optical Media Board. Ayon kay Intellectual Property Office of the Philippines Director General Roel Barba, karamihan sa mga nasamsam ng Bureau of Customs ay mga imitation apparel habang illicit cigarette naman ang mga nakadalasang nakukumpiska ng mga tauhan ng Philippine National Police. Samantala mga peking produkto na ito ay na-recover ng mga otoridad sa mula sa kabuang 3,087 na mga ikinasang operasyon nito mula noong buwan ng Enero hanggang Disyembre ng nakaraang taon. Sa dagdag pa mga pagbabalita, humingi naman ng suporta si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Czech Republic upang suportahan ang Pilipinas para sa pagpapatuloy ng negosasyon ng Philippine-European Union Free Trade Agreement na makakatulong naman sa higit pang relasyon sa kalakalan ng mga miyembrong bansa. Sa kanyang talumpati sa Philippine-Czech Business Forum sa Zrin Palace Ministry of Foreign Affairs, binigyang diin ng Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagpapatuloy ng Philippine-European Union Free Trade Agreement sa pagkamitya ng katatagan, paglago ng ekonomiya at sustainable development sa rehiyon. Sinabi ng Pangulo na siya ay naniniwala na ang pagpapatuloy ng mga negosasyong ito ay isang malaking hakbang sa pagsusulong ng kalakalan na layo namang bumuo ng isang matatag na kapaligiran ng negosyo na nagkataguyod yan sa inklusibo at napapanatili ang paglago at pag-unlad. Ang negosasyon para sa kasunduan, para sa kalakalan at pamumuhunan ng Pilipinas at ng European Union ay inulunsad naman noong Desyembre 22 ng taong 2015. Nasinundan naman ng ikalawang negosasyon na naganap noong Pebrero ng taong 2017. Itinigil ang negosasyon noong July 2023, subalit ang European Union at Pilipinas ay nagpahayag naman ng kanilang intensyon na magsimula muli ang mga technical na talakayan upang ipagpatuloy ang naturang mga negosasyon. Samantala, inayos na ng Light Rail Transit Line 1 itong maling pagkakabaybay nga ng National Bureau of Investigation. Mula kasi sa namabatikos nga ang naturang signage na nakalagay sa naturang istasyon ng Light Rail Transit 1 ay kanila na itong pinalitan at itinama ang tamang pagkakabaybay ng nasabing letra. Pagtitiyak naman ng naturang istasyon
na ang nasabing insidente ay pagkakamali lamang ng gumawa noong naturang signage. Samantala, kaugnay nito ay pinasalamatan naman ni itong LRT spokesperson na si Jacqueline Gorospe ang mga mamamayan sa pagpaparating sa kanila ng nasabing maling spelling. Tiniyak rin ng pamunuan na sa kabila nito ay maayos at smooth naman na tumatakbo ang kanilang mga tren kung kaya't nanatiling ligtas naman nila ang mga magiging biyahe ng kanilang mga pasahero. Muli namang bibisita sa Pilipinas si United States Secretary of State Antony Blinken sa darating na Marso 18 hanggang Marso 19 ng taong kasalukuyan. Nakatakdang salubungin si Blinken ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Inaasahang tatalakayin ng dalawang opisyal ang bilateral ties at ang mga commitment nito sa isa't isa. Layo nitong mapalakas pa ang dalawang interes sa pagitan po ng Pilipinas at Estados Unidos. Kabilang rin sa mga tatalakayin ay ang mga usapin hinggil sa trade maging sa ekonomiya na layong lalo pa itong mapag-ibayo. Posible rin ang pag-usapan ng dalawang bilateral cooperation na may kaugnay naman sa mga isyu sa rehiyon, partikular na yan sa mga usapin sa West Philippine Sea. Samantala, ang muling pagbisita naman ng naturang opisyal ng Estados Unidos ay kasunod ng naging matagumpay na United States Presidential Trade and Investment. Samantala, pinuri ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panibagong tagumpay nito sa pagsusulong nitong karapatan ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ang tinutukoy ni Speaker Romualdez ay ang naging pagsuporta ng Czech Republic President na si Petr Pavel sa posisyon ng Pilipinas na dapat kilalanin ang rules-based order sa West Philippine Sea at kinaman itong pagpapatuloy ng malayang paglalayag sa naturang lugar. Si Marcos at si Pavel ay nagkaroon ng bilateral meeting kung saan natalakay din ang pagpapalakas naman ng kooperasyon ng Pilipinas at ng Czech Republic sa iba't ibang larangan kagaya na lamang ng defense at cybersecurity, gayon din ang paglikha at paggamit naman ng mga modernong teknolohiya. Si Speaker Romualdez ay kasama sa opisyal na delegasyon ng Pangulo sa 4 na araw na pagbisita dito sa naturang bansa. Matapos sa naturang bilateral meeting, humarap ang dalawang lider sa isang joint press conference kung saan sinabi ni Pavel ang kanyang pagsuporta sa Pilipinas sa issue naman ng agawan ng teritoryo dyan sa may West Philippine Sea. Pinuri rin ni Speaker Romualdez si Pangulong Marcos sa pagsusulong nito na mapaganda ang relasyon ng dalawang bansa. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Marcos na matagal nang katuwang ng Pilipinas ang Czech Republic sa pagpapalakas at modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Speaker Romualdez, maaaring makatulong ang mga kumpanya sa Czech Republic sa implementasyon ng Re-Horizon 3 phase ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program na nakasentro sa pagpapalakas ng archipelagic defense capability ng naturang sandatahan. Binigyan din ng mamabatas ang kahalagahan naman ng mapalakas itong cybersecurity ng Pilipinas at makatulong umano dito ang Czech Republic. Makatutuwang din umano ng Pilipinas sa naturang bansa sa pagpapaunlad at paggamit ng modernong teknolohiya sa larangan ng defense, telecommunication at maging sa inobasyon. Nakatakdang pag-aralang mabuti ng Department of Environment and Natural Resources kung permanente na nilang ipapatigil ang operasyon ng The Captain's Peak Garden and Resort. Naging kontrobersyal ang naturang resort kamakailan lang matapos mag-viral kamakailan ang isang post pahinggil sa naturang resort na itinayo sa gitna ng Chocolate Hills sa lalawigan ng Bohol. Ito ay ginanap ang naturang pahayag ni Environment and Natural Resources Undersecretary Juan Miguel Cuna. Kailangan ng pag-aralan muna ng kanilang ahensya ang hakbang dahil ang naturang pinagtayuan ng resort ay isang private property. Sa kabila nito ay iniulat naman ng ahensya na wala itong Environmental Compliance Certificate. Ang pag-i-issue ng Environmental Compliance Certificate ay in-issue naman upang matiyak na ang itatayong proyekto ay walang magiging negatibong epekto sa kalikasan.
Malinaw rin anya na ang pagkatayo nito ng pool sa kabila ng kawalan ng EEC o ng certificate ay malinaw na paglabag sa batas. Batid din umano na may-ari ng resort na hindi ito nag-apply ng anumang environmental compliance certificate hanggang sa tuluyan ng inihain ng Department of Environment and Natural Resources ang closure order noong nakaraang taon. Samantala, nanawagan naman ang opisyal sa mga mambabatas na magpasa ng batas na bubuo naman sa enforcement ng Bureau ng ahensya. Sa kaugnay ngang balita, target nga na bumuo ng sariling law enforcement bureau ng Department of Environment and Natural Resources para yan nga na mas mapabilis pa itong implementasyon ng law enforcement ng kanilang kagawaran. Paliwanag pa ng ahensya, sa ngayon kasi ay kinakailangan pang makipag-ugnayan ng Department of Environment and Natural Resources sa mga concerned local government units, maging sa Philippine National Police at National Bureau of Investigation upang makapagpatupad ito ng kautusan. Paglilino naman Environmental Undersecretary Juan Miguel Cuna, malaki nga ang nagtutulong naman ito sa kanila, ngunit nang dahil sa mahabang prosesong kailangan pagdaanan sa kasagsagan ng pakikipag-ugnayan sa mga ito, ay mas maraming oras aniya ang nakakain bago maipatupad ang mga kautusan ng kagawaran, bagay na mas mabilis aniya sanang magagawa kung mayroong sariling enforcement bureau ang kanilang ahensya. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonio Loizaga, kasalukuyan pa silang naghihintay sa batas na magpapatibay nga sa enforcement capability ng kanilang ahensya na magpapaintulot sa kanila na magkaroon ng sariling enforcement bureau. Sa ngayon ay mayroon ng mga pending bills na inilaan sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso ukol dito, kung saan sina Senador Bong Revilla, Loren Legarda at Nancy Binay ang naghain nito sa Senado, habang sina Representative Luis Villafuerte at Angelo Barba naman ang naghain nito sa mababang kapulungan ng Kongreso, partikular na sa Kamara. Ang pahayag na ito ng kagawaran ay sa gitna ng kontrobersiyang bumabalot ngayon sa Captain's Peak Resort na tiniyo sa gitna ng Chocolate Hills at nag-ooperate ng walang kaukulang mga dokumento. Bombo International News. Patay ang nasa 20 katao matapos ang Russian missile strike sa Odessa City sa Ukraine. Ang unang missile strike ay naganap sa Black Sea Port City na ikinasuhi naman ng ilang mga sibilyan, at pagkatapos noon ay isinagawa ang ikalawang missile strike ng Russia sa mga mataong lugar. Ayon kay Ukrainian Prosecutor General Audrey Kostin na mahigit 70 katao ang kanilang dinala sa paggamutan matapos na masugatan ng dahil sa naturang pag-atake. Kiran din naman ito ng United Nations Humanitarian Coordinator for Ukraine na si Denise Brown ang nasabing pag-atake ng Russia dahil sa dami ron ng mga sibilyan ang nadamay. Magagunitang noong nakaraang linggo naman ay sumabog ang missile ilang daang metro sa convoy ni na Ukrainian President Volodymyr Zelensky at Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis. Bombo Sports News. Samantala sa ating balitang pampalakasan, tiwala ang samahang weightlifting ng Pilipinas na makakapasok nga sa Paris Olympics ang pambato ng ating bansa na si Heidelin Diaz at tatlo pang iba pang mga weightlifters. Sinabi ni samahang weightlifting ng Pilipinas Secretary General Patrick Lee na bukod kay Diaz, Naranjo ay malaki din ang potensyal na makapasok nga sa Paris Olympics sina Vanessa Sarno, Rosagia Ramos at si John Februara Zinesa. Bagamat naniniwala sila na kanya-kanya ang mga ito sa makapasok nga sa Paris Olympics o kayang-kaya nito makapasok sa naturang patimpalak, ay hindi rin nila tiyak dahil sa maraming mga mangyayari pa sa naturang event. Itinakda kasi ng International Weightlifting Federation ang World Cup sa Phuket, Thailand mula Marso 31 hanggang Abril 11 na siyang pang-anim at huling Olympic qualifiers. Tiniyak naman ng 56 kilograms Tokyo Olympics gold medalist na si Heidelin Diaz na ito ay lalahok sa Phuket matapos na umatras nga sa Asian Championship sa Tashkent noong nakaraang buwan. Ang two-time Southeast Asian Games champion na si Serrano ay panglima naman sa women's 71 kilograms
habang ang 20 anyos na si Ramos ay pangsyam naman sa women's 49 kilograms matapos ang 5 Olympic qualifiers. Si Sinesa naman ay hindi naglaro sa Asian Championship na nasa pang-6 na pwesto sa positive 61 kilograms. Nakatagdang anunsyo ng IWF ang mag-qualify sa Paris sa buwan ng Mayo. Samantala, kumuha naman tayong dagdag pa mga pag-abalita mula sa ating mga kasamahan dahil si Senator Robin Padilla iaminadong nawawalan na ng pag-asa mga kabombat Christian Nation upang maipasaraw ang panukalang mandatoryong Reserve Office Training Corps. May pag-ulat dyan si Bombo JC Galvez. Aminado si Senador Robin Hood Padilla na nawalan na siya ng pag-asa upang maipasa ang panukalang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC. Ayon kay Padilla, magdadalawang taon na raw siya rito sa Senado, ngunit nakabinbin pa rin. Anya, isang ROTC sa kanyang mga plataforma noong tumakbo siya bilang senador. Dadalawang taon na ako dito, wala pa rin. Para sa akin, ano ba talaga? Siguro sa sarili ko na lang, makumbinsi ko yung mga tao. Kasi para sa akin, napakagandang halimbawa nito. Pag nalaman ito ng mga kababayan natin na dito sa Senado may reservist na, siguro magkakaroon ng mga programa pa. Unang-una, makapagdagdag ang Senado ng budget dyan sa reservist kasi kukunti ang budget. Sana makadagdag kami ng budget doon para makapag-inganyo pa tayo sa maraming lugar. Una nang iginiit ni Senador Ronald Bato de la Rosa na kailangan ng ROTC upang mapalakas ang depensa ng Pilipinas sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ikinadismay ng senador kung hanggang sa pagiging keyboard warriors lamang ang kayang gawing paikipaglaban ng mga Pilipino para sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Naniniwala ang senador na hindi tayo magkakaroon ng maasahang depensang pambansa kung wala tayong sapat na reserve force at sa pamagitan lamang din ng ROTC program, makakapag-produce ang Pilipinas ng sapat na puwersa. Sa ngayon, naipresenta na sa plenaryo ng Senado ang Mandatory ROTC Bill o Senate Bill 2034. Hinihintay na lamang na ma-schedule ito para sa period of interpellation. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nagkasaan ng road reblocking and repairs ang Department of Public Works and Highways sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila ngayong weekend. Sa abiso ng Metropolitan Manila Development Authority, isinara mula alas 11 ng gabi, kagabi, Marso 15, ang ilang mga pangunahing kalsada sa Metro Manila na inaasahan namang magtatagal hanggang alas 5 nga ng umaga sa Lunes, Marso 18 ng kasalukuyang taon. Kabilang sa mga apektadong kalsada ay ang mga sumusunod, ang Taft Avenue, Kerner, Pedro Hill, Manila City, EDSA southbound, JP Rizal Avenue hanggang sa Orense 3rd lane mula sidewalk Makati City, EDSA northbound at EDSA northbound Balintawak matapos itong LRT station 1st lane at EDSA northbound Balintawak after Oliveros footbridge 1st lane at EDSA northbound Balintawak before Oliveros footbridge 1st lane Caloocan City. Isinara rin bandang alas 10 kagabi ang kahabaan naman ng West Avenue, Ligaya Street patungong Del Monte Avenue at Batasan Commonwealth Tunnel at Philinvest 1 Road to Commonwealth na inaasahan namang muling bubuksan sa Marso 22 bandang alas 5 ng umaga upang magbigay daan din sa mga isinasagawang road repairs sa naturang lugar. Samantala, sa gabi naman nagsagawa ng asphalt overlay activities ang Department of Public Works and Highways mula alas 11 ng gabi at natatagal hanggang alas 5 nga ng Marso 26 sa mga susunod na kalsada. Kabilang riyan ang Aurora Boulevard westbound from Yale to Annapolis, Camias Road, Quezon City from Kasing-Kasing Street to before Anonas Street. Dahil dito ay pinapayuhan naman ng mga apektadong motorista na gumamit muna ng mga alternatibong ruta ngayong weekend. Kung maalala, una nang nagbabala ang Department of Transportation hinggil sa inaasang mararanasang matinding trapiko sa kalsada ngayong weekend mula sa port area sa Manila
patungong Camp Aguinaldo sa Quezon City nang dahil yan sa pagasara ng ilang kalsada para naman magbigay daan sa transportation ng tunnel boring machine para sa Metro Manila Subway Project mula Marso 15 hanggang Marso 17 ng kasalukuyang taon. Samantala, pinaimbestigahan na rin ni Senator Cynthia Villar ang konstruksyon ng operasyon ng resort sa paanan ng Chocolate Hills sa Bohol. Ayon kay Villar, maghahain siya ng resolusyon para masiyasat at malaman kung paano nangyari na nakapagtago ng isang resort sa paanan ng Chocolate Hills na itinuturing naman na protected United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO Geopark. Atasan na manguna sa investigasyon ang Committee on Environment and Natural Resources na pinamumunuan niya ni Senator Villar. Magugunita nauna nang naghain ng resolusyon si Senator Nancy Binay na chairman naman ng Committee on Tourism para ipasilip sa kanyang komite ang pagkatayo ng resort sa Chocolate Hills. Samantala, ginit din ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda na panahon ng panagutin ang mga local at national agency officials na nagkulang at nagpabaya sa pagkapaintulot sa mga nakapagpatayo yan ng mga resort sa Chocolate Hills. Inihain rin ni Legarda ang Senate Bill No. 494 o ang Environmental Protection and Enforcement Bureau Bill para tumugutugan na naman ang capacity gap sa enforcement ng Department of Environment and Natural Resources bilang walang uniformed service ang ahensya para sa pagkapatupad ng mga batas. Samantala, nakahanda ang Czech Republic na tulungan ng Pilipinas na palakasin ng defense security ng bansa sa pamagitan ng pag-supply ng mga kinakailangang mga teknolohiya na magagamit sa hinaharap. Ito ang tiniyak ni Czech Republic Prime Minister Petr Fiala. Sa panig naman ni Czech President Petr Pavel, suportado nila ang gobyerno ng Pilipinas sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines, lalo at kilala ang Czech sa defense industry. Pinasalamatan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Czech Republic sa kanilang suporta sa modernization program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas bilang bahagi ng Technology Transfer at Defense Investment Initiative ng bansa. Sinabi pa ni Fiala na itinuturing nilang regional partner ang Pilipinas sa larangan ng depensa at ang korporasyon dahilan na sila ay interesadong tumulong sa modernisasyon ng mga kagamitang militar. Sinabi pa ni Pangulong Marcos Jr. na bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program ang procurement schedule sa ilalim niyan ng Re-Horizon Phase 3 ng Revised Armed Forces Modernization Program at ang pagsasanay sa mga sundalo nito. Sa ilalim ng Revised Horizon 3 ng natulang sandatahan, plano ng gobyerno na makakuha ng mas maraming barko, sasakyang panghimpapawid at radar system upang tumutok at pagpabutihin pa ang mga kakayahan ng militar sa archipelagic defense. Inimbitahan ng Pangulong Marcos ang Czech defense companies, defense industry para magsumite ng kanilang proposal para mag-supply sa Pilipinas ng mga defense capability requirements sa hinaharap. Naniniwala naman si Pangulong Marcos na ang pakikibahagi ng Czech Republic sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program ay makatutulong upang mapalawak ang capacity at capability ng militar sa ating bansa. Kinumpirma naman ng pamunuan ng Department of Finance na kanila nang pinaplansya ang panukalang Package 4 ng Comprehensive Tax Reform Program. Layo ng hagbang na ito na mapadali pa at gawing mas simple ang paghahain ng buwis ng mga passive income, financial intermediaries at financial transaction. Kaugnay nito ay sinabi ng ahensya na patuloy itong nakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor ng ating bansa. Kung maalala, nagsagawa ng Department of Finance ng isang stakeholders briefing kamakailan lang. Tinalakay sa naturang briefing ang mga nilalaman ng panukalang Package 4 ng Comprehensive Tax Reform Program. Dumano naman sa nasabing pagtitipon ang mga kinatawan ng iba't ibang mga Chamber of Commerce and Industries tulad na ng Bangko Sentral ng Pilipinas at maging ilang government agencies at mga industry organizations sa ating bansa. Samantala, ang nasabing panukalang batas naman ay kasalukuyang ngayong nasa Technical Working Group ni Senate Committee on Ways and Means. Ito ay sa pasaso rin yan ng mababang kapulungan ng Kongreso. Target naman ng naturang bill na panatilihin ang mga structure ng ilang produkto sa ating bansa.
Samantala, asahan naman ang bahagyang taas presyo ng mga produktong langis sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy na maaaring magkaroon ng bahagyang pagtaas lamang ng presyo sa kada litro ng gasolina, maging ng produktong kerosene at ng diesel. Ilan sa nakikita nilang dahilan nito ay ang dagdag na premium at freighted cost sa mga produktong langis. Sa araw pa ng Lunes, malalaman kung magkano ang maaaring taas presyo ng mga produktong langis sa bansa na kadalasang ipinatutupad naman ito sa araw ng Martes. Kinatigan ng Special Division ng Court of Appeals ang hinaing of napila ng chairperson ng Komisyon sa Wikang Pilipino na pigilan ang inilabas na suspension order ng commissioner ng nasabing komisyon. Batay sa inilabas na desisyon ng 7th Division ng Commission on Appointments, binakura nito ang pagpapatupad ng suspension order laban kay Chairperson Arthur Casanova. Iginiit ng komisyon na sa naging desisyon nito na walang kapangyarihang masuspinde ang isang commissioner ng opisyal na mas mataas pa sa kanila ang ranggo. Dahil dito, ang inilabas naman na kautusan ay may tuturing na invalido o walang bisa para yan sa pagpapatupad. Kung maalala, sinuspinde si Casanova ng commissioner dahil yan ni minsan raw ay hindi ito nagpatawag ng anumang pagpupulong simula nang okupahin ito ang pwesto noong taong 2020. Dahil dito ay napagdesisyonan ng mga upong commissioner na siya ay suspindihin mula June 2022 hanggang sa Oktubre ng parehong taon. Naghain naman ng temporary restraining order sa Manila Regional Trial Court para ibasura ang suspensyon, ngunit hindi ito napagbigyan. Kaganitong humingi ng tulong sa Commission on Appointments at makalipas lamang ilang buwan ay naglabas na ito ng desisyon na pumapor naman sa kanya. Samantala, pansamantala munang ititigil ng Light Rail Transit 2 ang kanilang operasyon bilang pakikiisa sa pagulitangan ng Semana Santa ngayong taon. Magsisimula ang naturang tigil operasyon pagsapit ng Marso 28 o Huwebes Santo habang Marso 31 o Linggo ng Pagkabuhay. Layon rin ng pamunuan ng Light Rail Transit 2 na mabigyan ng panahon ang kanilang isinasagawang annual maintenance activities. Ito ay upang masiguro na maayos at ligtas ang lahat ng mga baguhan ng tren maging ang mga kondisyon nito sa kabuuan bago sumabak muli sa biyahe. Ipatutupad rin ng naturang ahensya ng kumpanya ang pinakling operasyon sa Marso 27 o Miyerkules Santo. Ang unang tren ay aalis sa Recto Station sa Antipolo Station at Antipolo Station ng alas 5 ng umaga habang ang huling tren ay aalis naman alas 7 ng gabi mula sa parehong mga istasyon. Sa unang araw naman ng Abril, magbabalik na ang normal na operasyon ng naturang kumpanya. Samantala, maaari namang pagmultahin ng hanggang 10 million pesos ang kontrobersyal na Captain's Peak Garden na isang resort na itinayo nga sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, posible itong pagmultahin ng hanggang 5 million pesos dahil yan sa pag-ooperate ng naturang resort noon na itinayo sa isang protected area sa kabila ng kawalan nito ng Environmental Compliance Certificate. Sabi naman ni Environmental Undersecretary Juan Miguel Cuna, ito ay kaakibat ng criminal liability na naturang aktibidad na lumalabag naman sa Republic Act 11038 to Expanded National Integrated Protected Areas System Act of 2018. Aniya, mayroon din karagdagang minimum of 6 years hanggang 12 years na pagkakakulong ang maaaring kaharapin na kaso ng pagkatayo ng istruktura sa mga itinalagang protected area ng walang kaukulang permit. Bukod dito, ay maaari ding pagmultahin ang operator ng Captain's Peak Resort ng nas na aabot sa 50,000 pesos hanggang 5 million pesos para naman sa administrative violations. Samantala sa ngayon ay ipinaalam na o inaalam pa ng Department of Environment and Natural Resources kung mayroon din naging pananagutan ng kanilang mga tauhan sa lokal matapos na makalusot ng naturang resort sa pag-ooperate kahit na mayroon itong temporary closure na order noong Setyembre ng nakalipas na taon. Habang muli ring binigyan diin ang ahensya na malaki ang responsibilidad ng lokal na pamahalaan sa naturang pangyayari. Matatanda ang una nang idinahilan ng lokal na pamahalaan ng Sagbayan, Bohol na hindi raw nila alam ang tulong o ang order na inilabas ng temporary closure order ng ahensya.
laban doon sa naturang resort. Paliwanag naman na hindi raw katanggap-tanggap ayon sa DNR sapagkat una pa lamang nila, hindi na dapat ito pinahintutang makapagtayo ng istruktura sa isang lugar na itinatag bilang protected area sa ilalim ng batas. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo muli ng mga balita mula sa labas ng ating himpilan. Itong TESDA, abay tinangging limitado lamang ang pagbibigay ng trabaho sa mga persons deprived of liberty. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. May nakahanda ang Technical Education Skills Development Authority o TESDA para sa mga persons deprived of liberty na napapalaya. Sinabi ni TESDA Deputy Director Anisieto Bertis III na bawat probinsya ay may TESDA training na inilaan para sa nasabing mga napalayang inmates. Actually, hindi lamang po yung mga pinalaya. Bago pa lamang po sila lumaya ay meron na po tayo mga skills training na kinokondak sa iba't iba pong mga pihitan natin or mga facilities ng Bucor po. At meron po tayong mga binibigay na, for example po sa mga kababaihan, mga dressmaking, bread and pastry, organic farming, tapos pati po yung pag-aalaga ng small to medium ruminants. Kasi may mga facilities po na kaya naman po mag-conduct ng training na yan. At isa rin po, doon sa mga motor pool po ng ating mga pulungan ay nagbibigay po tayo ng mga skills training. Pinagmalaki rin ito na ilang mga persons deprived of liberty ay nabigyan na rin ng trabaho dahil sa partnership ng TESDA sa iba't ibang mga pribadong kumpanya. Just because of the aggressive program of TESDA as per the directive of Secretary Maundadato na to strengthen our industry partnership. So meron nga po tayong mga former PDLs, person of deprived of liberties na nakapagtrabaho sa mga partner construction workers natin. Yung iba po na nabigyan natin ng mga computer servicing, contact centers training program para po sa mga call centers ay nabigyan din po sila ng mga trabaho. So isa po to sa mga advocacy at programa ng TESDA na mabigyan po sila ng hindi lang po ng bagong buhay at ganun na rin po magbigyan sila ng mga bagong kaalaman, kakayahan tungo sa kabuhayan, paglabas po at paglaya nila. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! Sa mga sandaling ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon si Father Adrian Luis Sambo Atondocan at makikibalita tayo dyan sa may bahagi ng Haiti sapagkat ito nga mayroon dyan krisis dahil nga doon sa mga naitatalang gang violence sa naturang lugar. Magandang umaga po, alas 7 pasado dito sa ating dito sa Pilipinas. Ano po oras dyan? Kumusta po ang klima po dyan sa inyong lugar? 7 p.m. po. May 12 hours time difference po tayo. Ahead po kayo ng 12 hours po sa amin. Dito rin po, mainit din po. Yung klima po kasi natin dito is almost the same as the Philippines. Father, saan po kayo dyan sa may Haiti? At gaano kayo kalayo doon sa lugar kung saan nga nakasentro itong gulo sa Port-au-Prince? Kung masasabi natin, kami nasa suburbs kami ng Port-au-Prince. Kung kukumpara natin sa Pilipinas, ang Port-au-Prince ang capital, ang Manila, kami nasa Quezon City or Makati area. Ganun. At ilang taon na ho kayo dyan sa Haiti? At ano po ay itong particular pong trabaho ninyo dyan? 11 years na po ako dito since 2013. Nandito na ako na-assign sa Haiti. I am CICM Religious Missionary Priest from the Congregation of the Immaculate Heart of Mary. Makibalita naman po kami dyan sa kalagayan dyan sa inyong lugar. Kumusta na po itong tunay na kalagayan dyan sa Haiti mula nang ideklara nga itong state of emergency at sumiklab nga itong gang wars dyan? Napaka-fragile ng aming sitwasyon ngayon dito. Ang airport namin hanggang ngayon, close pa rin. Walang mga kalabas ng bansa. Both local and international flights are canceled. Kakatapos lang din na marinig din natin na yung mga penitentiaries talagang naransak na rin nila and yung mga preso nakalabas and ang gang wars talagang napakalupit dito sa area namin. 80%
masabi natin na ang Port-au-Prince ay already run na ng mga gangs na ito, mga gang leaders na ito. Sa area namin, relatively calm naman dito sa Dalmane area, pero yung Port-au-Prince talaga, siya yung masyadong affected ng mga gang wars. Father, may katanungan rin ng aking kapartner dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene. Father, on my part po, I understand na banggit ninyo na fragile inyong sitwasyon as of the moment. Saan napapatuloy po na kaguluhan ngayon sa capital ng Port-au-Prince? Saan po ba inililikas yung mga ninirahan doon? Mismo, maraming mga tao, nakapunta na ako doon, but at this point, sa mga weeks na to, talagang mahirap pumunta ngayon doon because of the situation. Maraming mga pamilya dahil nga sa gang wars, talagang they have to evacuate to higher places or to safer places gaya ng sa amin dito sa Delma at sa Petionville na area. Yung Petionville naman, mas mataas na area din sa amin, and also the commercial hub dito sa Haiti. So kung pupunta tayo ng Petionville na area, doon na masyadong napupunta yung mga tao sa Port-au-Prince para pamuhay ng mas safe dito sa Haiti. Close lang naman sila. It's around 15 to 20 minutes ride kung pupunta tayo sa limit ng Port-au-Prince, ano? Ganun siya kalapit. Kaya nga at any point pwede ring ang lugar din namin ay masasakop na rin ng gangs. But as of this moment, we are relatively in a calmer or safer area. Pero rinig po namin yung mga putok dito almost every night. Naririnig po namin yung mga barilan din po nila. Father, considering po yung sitwasyon daan ngayon, mahigpit po ba yung paggalaw ng mga tao dahil sa state of emergency dyan po sa Haiti? Ang state of emergency, nangyayari siya during the evening. So at 6 o'clock, dapat wala nang sasakyan sa labas, nasa loob na kaming lahat until 5 in the morning. So may mga checkpoints po, may mga soldiers or mga policemen na naka-station para po magbantay kung may mga lumalabag po dito sa curfew na ito. So ganoon po nila pinapa-nukala or ini-implement yung kanilang state of emergency po ngayon. Okay. Father, sa ngayon ba nagkakaranas pa tayong problema sa mga supply ng pagkain or tubig dahil pa rin po sa nagpapatuloy na kaguluhan po dyan? Ngayon hindi pa masyado, but in the coming days, I would say na magkakaroon tayo ng problema sa supply kasi last week lang na invade na rin ng mga gangs yung seaport area kung saan natin makukuha yung mga supplies natin, mga basic necessities, mga ganun. Pero as of this moment, hindi pa ganun talaga kagrabe ang sitwasyon when it comes to supplies. But later on, I believe in the next few weeks, magkakaroon talaga ng shortage sa mga markets natin dito. Okay. Father, I understand na recently lang nagbitiw dito sa pwesto sa Haitian Prime Minister Ariel Henry. Ano na ho ba yung plano ng gobyerno ngayon dyan? So far, they are preparing for a transitional government. So yung mga government officials actually per se, wala talagang namumuno talaga sa Haiti as of the moment. Gaya nga ng sinabi nyo, last March 12, nagbitiw na sa pwesto yung aming Prime Minister si Ariel Henry, pero nung nagbitiw siya, doon siya nagbitiw sa ibang lugar. So hindi siya dito sa Haiti nagbitiw. So ngayon, we are trying to start the transitional government. Pumipili na yung mga iba't ibang sectors ng lipunan kung sino yung mga manonominate to be part of that transitional government. Father, matanong ko lang din kung meron na po bang mga advisory na inilabas itong mga opisyal ng Pilipinas dyan sa naturang bansa para dito sa ating mga kababayang mga Filipino? So far, ang contact lang talaga namin is Washington. They are also trying to tell us to keep safe, ganun, about the warnings din na binibigay ng US since we are related to the embassy po natin sa Washington kasi dito po sa Haiti wala naman po talaga tayong consulate or embassy per se. So lahat ng advisory galing po sa Washington, and they're asking us kung whenever the time or the need arises, kailangan ng matuloy yung repatriation. They're also asking the Filipinos kung sino nagko-consider na ma-repatriate po.
Well, sa pagtatansya ho ninyo, ilan po ba itong mga Filipino ang nasa Haiti at ano ang mga kadalasang trabaho nila, Father? Yesterday, we're having our registration po. There are around 147 Filipinos na nandito po ngayon sa Haiti. Kadalasan they're into supervisory works sa mga offices, supermarkets, restaurants, and the like, sa mga hardware. So, yun po yung mga kadalasan na trabaho po ng mga Pinoy po natin dito. May katanungan muli po si Bombo Marlene. Bombo Marlene. Father, I understand po, no, halos 11 taon na po kayong naninirahan dyan ngayon sa Haiti. Ngayon lang ho ba kayo nakaranas ng ganitong uri ng mga insidente, yung ganitong mga gang war? Ano ho ba yung epekto nito dyan sa ekonomiya ngayon? Dyan po sa inyong bansa? If I would say, kasi dati, meron tayong tinatawag na MINUSTA dito sa Haiti. Sila yung peacekeeping contingents na pinadala ng UN until around 2016-2017. Tapos na yung kontrata nila dito sa Haiti. So, pagkatapos nun, nagsimula na yung mga gang violence dito sa, especially dito sa Port-au-Prince na area. At ngayon, dahil nga hindi na nila masyadong makontrol ng gobyerno yung nangyari, nagkaroon na talaga ng gang wars. So iba't ibang mga grupo to ng gangs na talagang they try to occupy the capital. So ngayon, ang nangyari talaga during these past few weeks, ang sinasabi nila na lahat ng mga gangs na to hindi na sila nag-aaway kontra pa sa kanilang mga position, but mostly ang objective daw nila is to topple the government, the recent government by Ariel Henry. Malaking effect nito, no, domino effect to sa economy natin, kasi nung talagang kasagsagan before nag-resign yung Prime Minister, there was a blockage, nagkaroon ng blockage ng pagpasok ng mga containers, yung nga sabi ko sa seaport na area, tapos yung mga pump gas stations, say pump gas namin dito, talagang hindi na rin sila makapag-supply. So kapag ganun yung nangyari, nagtaas na yung mga presyo ng crudo sa market kasi nagkaroon na ng hoarding, so they're not selling in the gas stations. Yung mga unang nakabili, hinoard nila yung mga gas, at nung wala nang gas, nilabas nila ito, tapos dinoble o triniple na nila yung presyo ng mga gasoline at saka ng diesel. Father, sa mga kinakwento ninyo, binabahagi niyo sa amin, nai-imagine namin kung gaano kalawak yung sitwasyon, gaano kalala yung sitwasyon dyan ngayon. Sa tingin niyo ba hanggang kailan kaya itatagal bago makabalik sa normal itong kalagayan po dyan sa Haiti? So sa ngayon, hindi pa talaga natin masasabi kung kailan ang magiging definite na time na maging stable po dito sa Haiti. Lalo na ngayon, hindi pa nga magbubukas yung mga airports, wala pa kaming naririnig kung kailan ito magbubukas. So siguro yun yung start. But yung pagbaba mismo, pag-BTO ng aming Prime Minister dito na si Ariel Henry, isa na yung sa malaking step para matugunan yung crisis dito sa Haiti politically and economically speaking. Malaking tulong na yung ginawa niya kasi matagal talaga siya ng BTO, and hopefully that would already lead to new improvement sa sitwasyon po dito sa Haiti. Bilang Pangulo, Father, baka meron kayong naisbatiin dito, mga kamag-anak nyo dito sa ating bansa. Binabati ko lang po sa aking family sa Cebu, the Atundukan, Zanbo Atundukan family, sa mga classmates ko rin, Division Batch 2004, sa CICN congregation, mga pari po namin, mga brothers, mga seminarians po namin dyan na nakikinig po ngayon sa atin ngayong umagang to. Ngayon po, we are safe. Lahat po rin ng mga pari po namin sa congregation po namin, we are around 20 po dito sa Haiti. Yung iba po nasa province po naka-assign. Pero dito sa area ng Port-au-Prince, we are more or less 10 po dito na naka-assign. And so far, we are safe. But yun nga po, napaka-fragile na situation. Hindi natin alam kung ano pong magiging susunod na mangyayari po dito sa bansang to. We'll just keep each other in our prayers. And hopefully din,
para po sa mga Pilipinos dito sa Haiti. Binabati po rin po sila nasa area ng Delma, sa Pétionville, dun sa Tabar, at sa north na area sa Cap Haitian, kasi may mga Filipinos din tayo dun sa northern area. Dito po kasi nasa west po tayo. I pray for their safety, na they would always also take care of themselves kung saan po sila ngayon. And normally po, Bombo Jovino, magkakaroon din kami minsan ng mga meetings din po, no? Every Sunday kung kaya, and if it's safe, talagang nakikita ko sila, nakikipaghalubilo ako sa kanila, and trying to know also their conditions ngayon. So we have a Philcom group. Binabati ko rin sila dito sa ating programa ngayon sa Bombo Radio, at sana nga matuloy din po yung repatriation kung magbukas na rin po yung airport para rin po sa kapakanan ng ating mga Pilipino na nandito rin po sa Haiti. So yun lamang po. With that, maraming salamat po, Father, sa mga impormasyon na ibinahagi mo. At least nakakuha kami ng update dyan sa mga kaganapan dyan sa Haiti, particular na etong gang war sa naturang lugar. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakapanim natin si Father Adrian Louis Atondacon, ang Congregation of the Immaculate Heart of Mary, at ang ating Bombo International Correspondent dyan sa Haiti. Sa pagkakataong ito ay nasa linya na rin ang ating komunikasyon si Dr. Philip Ian Prieto Padilla, isa ho siyang public health expert, at makikibalita tayo doon naman sa mga partikular na sakit naman na nakukuha doon sa mga paliligo sa mga swimming pool. Naku, at ngayong tag-init talaga namang talamak o talagang nagdadagsaan itong ating mga kababayan na naliligo sa iba't ibang mga resort o sa iba't ibang anyong tubig. Magandang umaga, Doc, at welcome pong muli sa aming programa. Magandang umaga, Bombo Victor. Good morning sa lahat ng tagapakinig. Doc, ano po ba itong mga sakit na nakukuha sa paliligo sa mga resort swimming pool o iba pang anyong tubig ngayong panahon ng tag-init? Karamihan sa ating mga Pilipino ay pupunta sa mga resort, no, dahil mainit at magsisimula na ngayon summer. Ang karamihan na mga sakit-sakit na associated dun sa pagpunta sa mga resort dahil sa swimming pool, no, number one yung diarrhea, yung pagtatae. Kasi kung contaminated yung tubig at naluluto ng bata o ng pasyente, magkaka-diarrhea siya kasi nga baka contaminated at malulun niya yung tubig. Yung second, yung skin rashes, kasi kung masyadong may irritant or may chemical or masyadong malakas yung chemical na nasa swimming pool or nasa resort, pwedeng magka-allergy yung bata o yung swimmer at magka-irritate yung kanyang skin. So, kailangan papuntahin ng doktor o lagyan ng ointment, no? Yung isa pa, pwede din naman magkaroon ng infection sa loob ng tenga. Kasi napupunta yung tubig sa loob ng tenga at kung butas yung tenga ng bata, pwede yung infeksyon nandun at magkakalagnat. Delikado yon kasi malapit yung ating tenga, malapit dun sa ating brain. So, kailangan i-control din yon. At yung hindi naman maraming na kaso, yung cough or congestion, no? Kasi nga, pwedeng mapunta yung tubig dun sa ating daanan ng paghinga. At yung last naman yung eye pain kasi irritant yung chemical doon sa swimming pool at pag napunta sa mata pwedeng mamumula ito at makate, kaya kailangan bantayan din. Yung Bombo Victor. Doc, may mga lugar naman po dito sa ating bansa. Ito nga nakapagtala ng mataas na heat index para ho sa kabatiran ng lahat at bilang isang doktor, ano po ba ang ibig sabihin nito, Doctor? Ang ibig sabihin ng heat index naman, tinitingnan yung temperatura sa labas at kinukumpara yung amount ng moisture sa labas, no? Yung tinatawag nilang humidity. Kasi pag mataas yung temperatura, ang ating katawan, kasi nga warm-blooded tayo, kailangan i-adjust ng katawan natin yung ating temperatura, usually 37.5 degrees. Kailangan hindi umakyat yon or hindi bababa. Kaso lang pag mainit, kailangan i-maintain. So kaya nagpapawis tayo. So pag nagpapawis tayo, nakokontrol ng ating katawan yung temperatura at na-maintain at 37 degrees centigrade. Pero pag mataas yung heat index, ibig sabihin mataas yung humidity
o yung moisture doon sa kapaligiran natin, mas mahirap na magpapawis yung pasyente. So mas lalong tataas yung temperatura at pwedeng maging heat stroke, pwedeng maging heat congestion, pwedeng maging comatose yung pasyente kasi nga sobrang taas na yung temperatura sa kanyang katawan. Kaya yung tandaan natin, pag mataas yung heat index, ibig sabihin mataas yung temperature at mataas din yung humidity, mas lalong mahirapan yung ating katawan sa pag-regulate ng ating body temperature. Kaya kailangan pag mataas yung heat index, kailangan nasa loob tayo ng bahay or nasa shade, at kung may electric fan or aircon, kailangan gawin natin yan. Doc, may katanungan rin ng aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene. Doc, ramdam na ramdam yung init ng panahon ngayon kahit dito po sa aming kinaroonan. Ano ho ba, at uso po itong heat stroke na magitan nyo kanina. Ano ho ba yung mga paraan para maiwasan ito, Doc? Oo, kasi masyadong mainit, especially pag hindi ka nasa shade, no? Kahit nasa shade ka or nasa isang waiting shed or basta sa labas, mainit talaga. So, ang kailangan natin gawin, pag may isang pasyente or may isang tao na heat stroke or nag-heat cramps, kailangan papasukin natin siya sa isang lugar na malamig, yung may electric fan or yung may aircon. Tapos, kung nakasuot siya ng mga makakapal na damit, long sleeves, etc., kailangan kunin natin yon at para makahinga yung katawan niya, para makapag-perspire pa siya lalo. At mapababa niya yung temperatura ng kanyang katawan. At higit sa lahat, kailangan painumin natin ng tubig. Kasi yung tubig, yun din nagko-cool down sa ating katawan. Kaya yun yung mga palaging first aid sa heat stroke or heat exhaustion. Papuntahin siya sa mas malamig na lugar, may aircon or may electric fan. Kunin yung mga mabibigat na damit at painumin ng tubig. Okay. Doc, dago naman ako sa iba pang usapin. Recently lang po naglabas ng pagkabahala itong Department of Health. Mahingit po dun sa pagtaas naman ng kaso ng sakit at tuberculosis dito sa ating bansa. Sino ho ba yung madalas na tamaan ng ganitong sakit at saka paano po ito maiiwasan? Lahat ng Pilipino ay talagang na-expose sa TB. Yung sinasabi nila na endemic na yung TB dito sa Pilipinas. So kahit hindi ka nagkasakit doon sa baga mo, pwedeng na-expose ka at pwedeng carrier ka na rin ng TB kahit wala kang simptoma. Ang mga taong vulnerable o pwedeng makakuha ng TB kaagad, yung mga tinatawag nila immunosuppressed, no? So yung immune system nila hindi makalaban dun sa presence ng Mycobacterium tuberculosis. So pag marami ng pag yung TB napunta sa katawan ng tao kasi hindi malakas yung kanyang immune system, malalaglag talaga yan sa TB. Example yan, yung mga HIV patient. So ngayon sa Pilipinas, yung mga HIV cases natin tumataas din. Dahil sa immunosuppression, hindi maganda yung kanilang immune system, mas natatamaan sila ng TB. Yung mga bata na weak din yung immune system, ayan, mas taas din yan yung mga kaso. At yung mga senior citizen, no? Yung mga lolo, lola, mga over 60, 65. Kasi nga, pag matanda tayo, yung immune system ay talagang pwede na mag-weaken kasi hindi na ganun kalakas yung ating katawan sa pag-combat sa mga sakit-sakit, no? So sila yung tinatawag nating vulnerable population. Kaya kailangan sila yung pagtutunan ng ating gobyerno, ng DOH, sa pag-detect at pag-treat ng TB. With that, Doc Philip, maraming salamat po sa paglalaan muli ng oras sa aming imbitasyon at maging sa mga impormasyon na inilaan mo na ibinahagi mo rin sa aming mga manood at maging sa aming mga tagapakinig. Salamat din. Good morning sa lahat. Mga kabombo at ka-Star Nation, si Dr. Philip Ian Prieto Padilla is a whole public health expert. Kaugnay pa rin ho dito sa iba't ibang sakit na nakukuha ng ating katawan sa tuwing panahon ng tag-init, partikular na pag tayo naliligo sa mga resort. Sa pagkakataong ito, kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Itong libo-libong mga mag-aaral na kumuha nga ng entrance exam sa isa sa pinakamalaking universidad sa Western Visayas. Kailangang mag-retake matapos nga ang kontrobersyal na pag-leak ng mga questionnaire nito. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nakatakdang i-retake ng libo-libong mga mag-aaral ang college admission test sa isa sa pinakamalaking universidad sa Western Visayas matapos nag-leak
ang test questionnaire. Sa official statement ng Office of the President ng West Visayas State University, nakasaad na nagdesisyon ang administration at ang Board of Regents na i-invalidate ang resulta ng naunang admission test na isinagawa noong Marso 10, 2024. Sa preliminary reports ng Investigation Committee, ayon sa universidad, may dahilan umanong paniwalaan na na-compromise ang integridad ng pagsusulit kung kaya't kinakailangan na i-retake ito sa identified testing centers. Matandaan na noong nakaraang araw, kumalat ang questionnaire online na kapareho mismo sa laman ng pagsusulit na kinuha ng isa sa mga takers, dahilan kung bakit nag-imbestiga ang naturang universidad. Tiniyak rin ng University President na si Dr. Joselito Villaruz na magpapatuloy ang investigasyon sa naturang insidente para mapanagot ang mga involved sa breach. Lahat umano ng involved sa preparation, conduct, pilot testing at iba pang proseso na nauugnay sa exam ay kasama sa investigasyon. Humingi rin si Villaruz ng paumanhin sa examinees at kani-kanilang pamilya dahil sa naturang pangyayari. We have also implemented measures to protect the integrity of these questions or these questionnaires. Pero somewhere along the way, siguro may weak area that we were not able to control. And some forces, I wouldn't say these are external forces or internal for now, pero beyond our control. We will inform the public altogether for us to explain what actually happened. Ang West Visayas State University ay tanyag na eskwelahan at tinaguriang home of the top-notchers kung saan lagi itong nangunguna sa bansa sa nursing licensure exam, licensure examination for teachers at maging sa physician licensure examination. Noong araw na isinagawa ang admission test, nasa 20,925 ang examinees kung saan higit 11,000 ang kumuha ng exam sa main campus sa Iloilo City. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 55 pesos 0.53 centavos, ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos 0.08 centavos, ang Singaporean dollar ay katumbas naman ng 41 pesos 0.46 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas ng 14 pesos 0.77 centavos, habang ang euro ay katumbas naman ng 60 pesos 0.31 centavos. Ang datos na ito ay batay pa rin sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Sir Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matungayan ang ating 31 fully digitalized AM at maging ang ating mga FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, abay ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para sa ating mga kababayang Ilonggo, syempre nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. Para sa ating mga manonood at mga masugid na tagapakinig ng mga Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Para sa ating mga kababayan na mga Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At para naman sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabamat kay Sir Nation, narito pang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation
and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Ngayong aga, surat sa Bacolod, Negros Occidental, nagapalag ng parituntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado pet sa 16 kita, sabay sa bulan sang Marso tig 2024. May kapadyalagan Bombo Ponce Espino, tubtob kita tak na alas 10 sining aga. Sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadraguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalaguan nga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa mga tagman sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Ang antad sa temperatura sa bahin sa surat sa Bacolod, no, kag probinsya sa Negros Occidental, ara sa 25 tubtob 33 sa degrees Celsius. Na-notice na naton subong to kada aga magbugtaw kita, no, mga pulopasado alas 5 ara sa alas 5:15 o alas 5:20. Masanag ng ato sa panahon sang una, no, ang palibot alas 5:30, alas 5:45 dulom pa. So summer na summer gid man, no, the heat is on. No, sa dire sa ato man sa ring nga mga at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo. No, so patimaan nga ti kaina ba pula-pula naman ang aton sa ring nga sidlangan, patimaan nga do medyo mainit-init gid ang aton nga panahon. Halong-halong, no, sa aton nga mga kabombo sa mga Star Nation naton. Sa digid magsagag kababad sa sulay sa bahin sang init. 7 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga, no, labing tulapang do pila ka madalaguan ta nga mga balita. No, sa aton sa ring nga top stories of the day, madalaguan aton sa ring nga mga balita iya makabanan sa luwasang pungsod. No, mga nagakranabo dito karon iya sa bahin sang Haiti, no, ang ining Prime Minister sang Haiti ang naganunsar sa resignation. Ang konsidente nagapadayon ang gang war. Kaysa bahin sang istorya makabanan sang Haiti, no, nagsugod ang ining gang war, ining kasunod man sang sining pagkuan sa chaos, no. Ang konsidente naglinapta na ini, no, since 2021 sang gipadayon ining assassination sa presidente sang Haiti. No, so in fact, no, sila din makabanan na pila na katuig ining pagpadayon sang kinagamo dito, no, ti ang gobyerno sang Haiti daw na out of control na, no, kay hindi na kuan dire, no, tap na ining mga pumuluyo, no, nga nagaluntad iya makabanan, no, nga gang war. Ti pamangkot, no, sa dire makabanan sino ang ining kuan, no, sino ang ining sa likod, no, sang sining gang war. Basta may mga grupo man blang nga nagasupport sa dire kay ti armed and dangerous man nga nagabilit-bit sa armas sa pagpanawagan sa pag-step down sa ilang Prime Minister nga si Ariel Henry. Dugangan nato ni karon, okay, nag-communicate kita makabaran sabay sa ato sa ring nga mga correspondent dito, no, mga Filipino OFWs dito karon iya makabaran sa bahin sang pungsod Haiti. Dumduman nyo itong timayara kita di anay sang Miss Universe, no? Ang Miss Universe 2016 dirigin patagayon sa Pilipinas, kundi 2015 nagdaog to si Kwan, si P. Alonso Wurzbach, no? Pagka 2016 dirigin hiwat, no? Ang isa sa mga representative to sang Haiti, kung consistent sang Haiti nga naging first runner-up. Kaya kundi France to ya ang nagdaog, no? So ang representative sang Haiti, may dugo kuno to nga Pilipino. Namo na sa, no, mga kuan ina, no, sidelight lang diri sa ato sa ring papalagad, pero ibalaon ta gini karon,
No, so sa kung ano gid ang mga latest nga sitwasyon didto. Kaya ang report naton tidano control naman, no, ang ining nasambit nga kinagamo. Ting aton concern na kita sa aton nga mga kuan ano nga mga Filipino OFW didto, no, nga nagatinerya sa bahin sang Haiti. No, so pangamuyoan na naton nga ti ara sila sa bahin sang maayo sa ding kondisyon, no? So ti ang Haiti sa man sa mga kung do maprepigado mga pungsod but ti may mga Filipino pag kita dito nga nagatrabaho, no, dito sa may bahin niya sang Haiti. 10 minutos sa kaligat sa takna sa aga, dugang nga balita international, no, ang mga plano sa Rafah aprobado na ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. No, sa dito sa aton mga taga-parmatika sa aton mga kabombo, no, ang ining unang kay payag sa Israel military nga plano sini nga sa iluhon ang 1.4 million ka displaced Palestinians nagikan sa bahin sang Rafah padulong sa humanitarian enclaves, no, ante sa pagdunsar sang mga opensiba. Baga balita national diriman sa aton sini nga pangalagad, no, diri sa aton sini iyang palatuntunan. No, so ang House of Representatives ti nagapakita man sang gila subong. No, nga ti dalagdagan na sa arrest order, no, kay ti cite in contempt si Pastor Apollo Kibuloy sa kapasawan sini sa Gapon, no, sa pagtambong sa sining reklamo sa iyang TV network. Ang SMNI, no, ang ginatalakay karon sang Committee on Legislative and Franchise. Dako pang tsansa nga ti mabawi o kon ma-revoke ang franchise sa ginhatag sa iya sang gobyerno. Samtang ti ginpahayag man ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, no, nga ti wala kuno siling nga ti naga-provoke, no, ini siya, no, sa bahin sang sining mainit o pagluntad sang tensyon, no, kapag pinindugan nga wala nagahimo sa matikang ang Pilipinas nga makatugas ang provocation sa issue sa bahin sang West Philippine Sea. Mga balita lokal yang makabanan din sa aton siring nga pagpalagan. O naman sa aton siring nga paratuntunan, grabe na subong abilidad sa mga drugista to, no? O so tindi naman although tod bag-o sa aton kay ama transaksyon ara na sa hotel, ara sa bahin sang ara sa bahin sang mga lodging houses, no? Ang ining nasambit sa ni makabanan, no, nga mga transaksyon sa illegal nga droga. So kapin sa 700,000 pesos, no, ang nakuha ang suspected nga illegal nga droga dira sa bahin sa isa ka lodging house, no, sa Purok Macapiña, sa Barangay 6 diri sa may syudad sa Bacolod de la City 25 kagabi, no, ining duha ka mga sospetsado nga ginkilala kaday Jemuel Lacanilaw, 23 anyos, ka nagtrabaho bilang event organizer, no, ka-residente sa Corazon Avenue, Alunan, Purok Sunshine, Barangay 36, sa syudad sa Bacolod. At the same time, no, ining si Christian Lachica, 22 anyos, ka nagtrabaho bilang construction worker, kag-residente sa Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Tiklo sa mga kapulisan ka magapagtubang sang kaso nga pagbaylar sang RA 9165 o kono Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So bulata karon ang ining dugang pamahayag karon iya makabaran sa aton nga spokesman sang Bacolod City Police Office, si Lieutenant Colonel Ronnie Brillo. Samtang dugang pinaton iya nga mga balita, may mas kadyod interviews kita. Aunahon ta karon si Sir Romeo Season aton sa ring Provincial Provincial Sports Coordinator, no, sa sang Department of Education, Negros Occidental. Ini sa bahin sang sining Patagonon, nga Western Visayas Regional Athletic Association MIP na o kon sa bahin sang aton nga Webra. So ibaloon naton kung ano ang mga preparasyon na sang ato sining probinsya, no, kay daw makapila naman kita ka beses, no, nga nagaparegayon sang kwan o sang hosting, no, sa bahin sang Webra, no. So patigiron ini sa palabuton nga Mayo 2 tubtob 7 sa nga tuig ti perti pa ni kainit, no. So perti kainit sa mabot sa dayon tigid naton ini
no, ang mga hampang naton sa field, no. So ipatpat naton ni karon no, kay iti daw man kuno to ang last naton basi nga Webraa nga pag-entra naton sa West Visayas Regional Athletic Association meet no, kon Webraa kay ti kuan kita mo no, napasar na to sa Senado sa third final reading ang NIR Act, no, Senate Bill naton, no, ang Senate Bill 5702 ang pag-establisar sang Negros Island Region, no, kag mangin NIR na kita ti hopefully by next year, no, basi finally magasipak na kita, no, kag daw ti may mga kuan gani, no, may mga sunggod yang Iloilo san kitaan talang kay daw mabuya kita sa ilam. Gambal to sila iya. Ti ano hindi ta na lang guro pag dayunon ang Negros Panay Guimaras Bridge bala. Okay, total masipak naman hindi no. So dapat dayunon ginaiya kay ti ang ekonomiya ara na da, no. Nakasalalay nga posible magasanyong ang aton sini nga ekonomiya. At the same time, no, sa Didimakabanan, may schedule tabi kita sa kay Councilor Calao Pentabella, ang chairman sa Committee on Energy, Environment sabay sa City Council, Committee on Health, no. Kay iniblang issue sabay sang pag-supply sang tubig, no, sang syudad sa Bacolod, sa bahin sang Bacolod City Water District o sa Prime Water Basiwa, no. Siguro na pamangkot ko kay ti partly may ara pa na iyang Basiwa da mo, no, sa Prime Water, no. So ti mga kuan ina, no, mga pagkataon nato basi may conflict of interest bala, no, kay ginatawag, or I mean basi sa maligal nga issues bala, maigo kita sa nadra, no, kay ginalantaw sa syudad sa Bacolod nga ti kung si Basiwa lang ka sa Prime Water doon di ka sarang magatag sang solusyon, no, sa 50 million liters per day, no, nga kakulang sang aton sini nga supply sang tubig, no, para makup up ining mga lugar nga hindi palabutan sang supply, no, ni Basiwa, no. So sa bahin sa maplano sang syudad kamay kwaon at tuto sabay sa Matabang River, no, kag sa Bukal-Bukal Spring, no. So kay nag-experience kita karon sang krisis sa tubig, no, diri karon sa bahin sang syudad sang Bacolod, no. So ipatpat nato na karon based man sa pag balo sa mga lawyers nila na, no, legal team, no, sang City Bacolod nga kung balati allowable ini sa aton sa ning kasuguan madato naton kay ti kita man party may share pa dira, no, ang City Bacolod sa Basiwa, no, nga ginadubala subong ni Prime Water. May ara man sang resolusyon si Councilor Pentabella gagin papasar sa sining nagapangatubang kita sa krisis sa tubig akon pwede, no, nang kuan ang anay, no, ipaiway lang anay blang pagsukot, no, sang minimum sa iya nga bill daw pila na, no, 205 pesos, no, sobra 205 213 aba daw dira, no, almost 200 pesos, no. Dito diri sa Basiwa kung diri kag star, no, sa syudad sa Bacolod magamit ka man kag sa hindi, no, may ara kay minimum nga balayran amatay to 200 plus pesos, no. So ti kung mag-amo sina magamit ka man o kung hindi, no, sang tubig kag mag-sobra sa limit or magkulang sa limit bayran mo gini no, ang minimum nga bill. So diri nantaw ni Councilor Pentabella nya tino unfair naman kay ti iban sa diri subong why naga-enjoy kag hindi fully satisfied sang serbisyo, no, ni Prime Water. Titil niya kung isa way man di gatubod sa amon, gatubod ko isa gamay pa, o kung isa gani why nagid gani sa babayad pa kami, no, sang amon nga minimum kinatagaan kami bill, no, pero hindi mayong serbisyo kag maninit ang tubog sang tubig kung isa gani why gid man nagatubod nan, no. So pila ka libo ka mga konsumidores, no, ang mangin makabenepisyo sini, no, sang hindi lang ay pagsukton, no, sa minimum bill kay bangod nga way man sila sang tubig ang ginakuha sa gripo connection sa Basiwa.
O ka the same time may duha ka mga kwantohon o duha ka mga minor de edad ba oo ang aksidente iya makabanan sa bahin sang kwan no sa bahin sang area no sang 5th district no duha ka mga minor de edad 6th district ni sa Bombo Gray 6 no 6th district no duha ka mga minor de edad patay sa aksidente sa motorsiklo. Grabe, no? So muna bala, so maghalong-halong kita subong. Sabayin sa ato sa ring nga makauturan kay delikado, no? Ang sitwasyon karon, no? Senior high school ini students, no? Matapos nga nakabunggo ini sila sa Naga Park nga salakyan o contract sa baybay sa Banwasang Ilog. So maghilina-hina nagwa mo ni Black kung kaisa ining mga motor bala naton ba oo no okay man na nga may mga service kita may mga salakyan kita nga muna pero magpadalagan bala kamo pahinay-hinay man kamo ay no so halungan tang kabuhi ta no bisan hinay-hinay Black kung sigurado mo nang balay sa klala ko mo ya pre way ko kadali ba may laktan ko ya way ko kadali no. Di ano ba yung rason madali ka kung magsakaid kada kung ano matabo na si mo. Niya to, ambas amigo ta, no, Toto Ray, ambal niya, bisan hinay-hinay lang pare, pero, ano gani, sigurado. Di ba? No, bisan hinay-hinay lang, ang importante, no, nga sigurado ka. Sa paglakat ni mo, nabla nga, makakadto ka to sa kaladtuan mo nga safe, makapauli ka man nga safe. Naobserbaran Kuya Subong, no? Basta mang minor de edad to, ako pa sa ko sa termino nyo, makadrive gani isang motor, mga tikalon. Mga katikalon, gid, no? So, tagid kay bear in mind, tagid, nagaka-aksidente gani ni ang apat ang ruida. Na iya may balanse na gini ito, no? May balanse na gini ang paglakat niya sa dalan. Nagaka-aksidente gani ihan pa ng duwang ruida. Naman na sa why man sanay kay kun ano nasugya ako kun ano no pero hindi magitanan pero may ara gid siya no nga matawo ko kaysa nga ka mga tikalon gid magdala sa motor tapos butangan pa lang motor imbes nga ang tambutsos na insakto bla butangan pa sa magahod nga tambutso nga sus daw magdululugo man ang dulunggan mo kung magabati kasi pagakpak sang motor sang tambutso niya tiway pa na daw may kanay ko ginadakop na subong pero may mga ari pa ni sa downtown mo. So hindi ba daw ginakampanyahan ta na? Tingnan ginapabayaan ta lang na di sige, no? So dugangan ato na karon na. Diri sa ato sa pagpalagat at the same time, gusto taman toto nga balikan karon ining investigasyon sa Bureau of Protection. Ang sunog to bala sa sa Barangay Biak na bato, no? Nano na to napalong na to kay kahapon nga padulungan to sa aton Penro. So, base ko maka-chance mata karon no? Maka-interview sa kay Penro Head Engineer Joanne at Daniel Herangaya or sa Bureau of Protection sang Banwasar kasi ako sa kay Mayor May Romayla Nicor magilimutan. Sige kay ban pay karon nga mga balita no aton nga pagdiskusyonan diri man sa bahin sa ato sa pagpalaga. Bauti summer na summer subong to pero daw ko nami gidya kwan no ng kadto sa mga lugar like sa mga baybay no tibaw ti kahapon to ya may maning baywalk ni kami ara isang gid patigayon yang water sports festival Bacolod Water Sports Festival no nakaganyat sa mga turista no nga magkwande sa ato maglagaw no so ginpangunahan ni kahapon dai Congressman Greg Sataya sa Lord District sa Siyudad sa Bacolod kag ang chairman no sa Committee on Tourism si Councilor Jason Villarosa no ining opening dinami man kay dok organisado man ang mga pulis taraman no nga nagabantay so duha gali ni kabulan no Water Sports Festival nila sining Marso pero kada kada weekend na no Friday kag Saturday no until April lain nga mga sports sa bahin sang no sa dagat no may jet ski exhibition kapon boat tug of war, no? Kayaking, may ibang karera, kaiban pa nga mga aktibidades. Agi partisipara sa pabisita, nagikan sa Malaysia, sa Zamboanga, kay sa Boracay, at ito kapon, ining grabe nga mga baruto, nila to, for racing, no?
pump boat, no, for racing. Dira sa bahinsang Baywalk, no. So ti mga kapulisan ta tudo bantay man, no, sa pagpatigayon sang sining nasambit yang event kag aktibidades. Sige, natin naman na iyang kuan paganyat naton sa turismo, no, naton diri sa may bahin niya sang syudad sang Bacolod. Sige, 25 minutos sa kaligad sa takna ang alas 8 sa aga. No, diri man sa aton sa riga para tuntunan. I-check ta na to, no, nahon naton Sir Romeo Season, no, diri sa aton sa riga pagpalagad kay may mga unahon lang kita, no, sa diri nga mapreparasyon sa aton sa riga probinsya sa Negros Occidental. So, hindi na bago sa aton last 2021 ti kita tani to ang host ng palarong pamansa, no, pero galing kati nag-pandemic 2020 nag-pandemic kita na tong nagdaog sa bid, no, sa palarong pamansa, pero ti wala pa kita iya makabanan, no, na tigayunan kay because sa pandemic. So subong, no, may-ari diri makabanan sang mga preparasyon ng ato sa DepEd sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental, no. So hibalo unta kung ano na kita ka-preparado ang Occidental. Although ginkonfirmar na ini sa ato regional office, no, pagi sa spokesperson sa DepEd nga si Sir Hernani Escollar Jr. Pwede check naton sa Pia Kalinya Provincial Sports Coordinator sa DepEd Province of Negros Occidental, si Sir Romeo Season. Sir, good morning. Si Bombo Pons ini live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo na Big Time, sir. Yes, Bombo Pons. Good morning, Gid. No, sa tanan mo man dira ang mga listeners. Bayong ay gid sa tanan. All right. Now sige. Salamat kay sir, no, sa singa time. Sir Romeo, sir, no, finally kita na gid ni, no, ang mag-host ang Basa-Basa sa Regional Athletic Association Meet this coming May 2 to 7, 2024, no? So, kapasahon naton ano na ang preparasyon subong na ginhimo naton sa DepEd sa probinsya sa sining Webra Amit 2024, sir. Yes, Bombo Pons. So, in fact, we had a series of meetings already with the regional office. Kag subong man diri no sa aton sa local. Sa among sa DepEd, we had conducted a series of meetings already in terms of our preparation. At the same time, coordination with our partner LGUs, no, like the provincial government of Negros Occidental. At the same time, sa City of Bacolod, no, wherein mangin co-hosts sa sining pag-host naton sa 2024 Webra Amit Bombo Pons. Oo. So last year, do ara to sa Aklan, no? Ang venue. Yes, Bombo Pons, no? So Aklan last year, kag before sa Aklan 2 years ago sa Capiz, kaya amo ni ang system sa hosting, no? Although agin confirm sa atong regional office on the last February nga gin-award, no, or ginatag sa province of Negros Occidental as hosts. Expectedly ato na gid man turno kung basihan naton ang system of rotation na Bombo Pons. Okay, no? So diin ang majority sa mga venue naton so far, sir, sa sining Webra Amit 2024. Actually, ang main gid naton nga playing venue is sa Panaad Park in Stadium, no, sa aton probinsya, no. Kaya ini nga hiwatan hosted ni siya sa province of Negros Occidental, kaga mangin co-hosts diri ang Bacolod City with our DepEd as lead agency na patigayon sa siningay ng pang. So but considering limited ang mga venues na ma-play sa Panaad, may mga na-identify kita mga other playing venues within Bacolod City. May isa kita sa Murcia like boxing, kaga subong man sa Talisay. No, kag sa Silay, no, so ginitras man naton ang ila dira nga Coliseum for another
sports discipline na Bumbo Pons. Okay, no? So kung isipon, kapira na naton ini sir, no? Beses nga pag-host. Actually, ang last naton, I think, sa 2016, sang pagkita sa sa Negros Island region, no, sa tunga time. No? But before sina, I think the mga 2011, na nag-host kita sa Wibra Amit, kaga subong naman na Bumbo Pons. Okay. So rotation man na, no? So mo na gani kay ginasaling ta kay daw ari na ta region Negros Island region na kita sir. So base kon amo ning aton nga last nga pag-entra sa Western Visayas so kon Region 6 sir. Possibly gid Bumbo Pons, no, with the passage sang sa ano na or the approval sang third and final reading. So amo ginaguro nga matabo, no, kag expectedly next year basi ihatag naman sang Negros Island region ang hosting sa aton. Kay last kita when we were within IR before, sila man ang last nga nag-host sang regional meet, no, so not unless kung ang secure later kung magsiling sila willing sila. Pero anyway, with our very supportive kaga ng cooperative provincial government, no, with our dear governor, so open gid, no, sa posibleng aton nga probinsya kung ano man nga mga possibilities nga particularly sa DepEd Bumbo Pons. Okay, all right. No, so ari sir, no, so may mga issues kita, no, nga nakitaan sa Aklan, no, last year. Ining mga issues nga dogin ka ugot man sa pila ka mga delegates sa ato sa Negros Occidental kamo, no, kay nag-interview kita dito sa inyo sa sining mga venue like abi sa bahin sang aton nga playing venue ang kalayuon man sa mabiliteng areas, no, so may mga adjustments sa kita nga butang diri sir ginplanuhan para nga hindi matamaan travel ang aton sila nga mga athletes kay because man grabe pa man ang init sini diri. Kag paabot nila sa playing venue, kapoy na sila sir, no? Daway na gana, maggihob la because sa biyahe pa lang balda ng lawas nila. Yes, Bumbo Pons, no, actually isa gina consideration sa hosting ang playing venues at the same time ang billeting quarters, no. So on our part, ginaton, no, ang masarang sa DepEd nga mahatag ang pinaka best kaga ang pinakamalapit, no, ng mga playing venues nga mahatag naton sa mga delegates, no. So far nagapasalamat kita, no, kasi ang tanan nga mga private schools, mga universities nag-cooperate gid kaga nag-signify na sang ilang nga willingness, no, nga to offer their facilities, no, like sa University of Central Sal, ang UNOR, ang Macolta itong high school, ang Trinity Christian School, no. So even ang University of San Agustin, no. Kaya ang aton ng mga LGUs, no. Ang mga facilities ang aton ng mga like in Bacolod City, no. So may mga schools kita nga playing venues like ang Bacolod City National High School, no. Kaya like in Murcia and Talisay, kaga Silay, actually amo nang pinakalayo-layo naton ang Silay, no? Tungod kay ginalantaw man naton nga matagaan naton sang matahong, no, kaga standard nga venues ang mga events sa Bumbo Pons. So far with our initial nga mga plannings, in fact na-prepared na nga mga venues, no, kay lately nag-division meet ang Division of Negros Occidental, kag may palaabuton kita nga provincial meet this coming April 1 to 6. Na kung diin ongoing ang improvements kag preparations ng aton nga mga playing venues sa Bumbo Pons. Oo. So ang provincial meet amo niya ang isa sa mga daw kumbaga daw
qualifying no sa mga athletes naton sir for Webra Amit no Bacolod ni kag Negros isa nimo no. Yes, Bumbo Pons. No, actually, provincial meet, province-wide ni siya. Okay. Participation, involvement sa aton ng mga DepEd schools, kag mga division offices. Kag actually, amuning isa man nga ginalantaw naton nga dako nga kahiwatan. Kaya considering diri kita nagapili sang aton nga maga-compose no sang Negros Occidental delegation nga magasambuwa no sa mga athletes man sang ibang provinces sa Region 6 Bumupons. Oo. Wala na siguro kung di ang venue like doon sa Silay ang Talisay may venue kita to sir no? Oo, yes sa Bumupons. Actually, ang sa Silay naton ang ginaano naton dira for this coming provincial meet ang gun sports. Kaya tungod magakinanglan ina sang wood nga floor at the same time nakita natin kasi maligwas siya aircon ang sulod no kaga during sang regional meet so ina siya mangin venue sa aton nga taekwondo kay ginalantaw man naton nga ano gid siya no daw standard kaga may maligwa nga space no para sa aton ng mga athletes at the same time sa mga audience sa Bumbupon. Bago din tong venue dito na lang. Dito sorry sir. Dito na lang ang billeting area sa mga hampang dra. Actually, may na-identify na kita nga mga billeting areas sa nagkalain-lain nga mga provinces. So within Bacolod City. Pero ang ginahimo nato naga-request man kita sa DepEd Silay na naga-prepare sa mga rooms para sa mga delegation na gusto yan mag-stay. Wala binagid ko time na wala pa nila hampang, at least may lugar sila nga makapawayway. Pero kung sila nga tulugan, nagka-coordinate man kita sa DepEd Silay okay. or like sa mga schools natin sa Talisay kay Murcia nga at least mahatag naton ang possible kag nami nga accommodation sa mga participating delegation na Bumupons. Okay. No, sige. So anyway, kung sila ang Talisay, travel time to sila, the most 15 to 20 minutes ato ka naman to from Bacolod City. Sir, ang aton Panaad Park Stadium, ito ni magamit last 2021 nga palarong pabansa. So first time ini since gina-renovate nga magamit naton sa Webraa sa provincial meet. Yes, Bumupon. Actually, sang latest ni namon nga division meet. So nagamit naton kag actually daw na amazement aton nga mga athlete no. Nga sa liwat nakagamit sila sang rubberized nga oval no kaga ready nagid ang aton nga Panaada Stadium only nga ang aton nga ang swimming pool ongoing pasubong ang renovation kaga hopeful we do hope nga matapos siya before sang schedule sang regional meet which is May 2 to 7 pero isa ever no sa aton nga monitoring daw kada ko sa obra may standby man kita nga mga swimming pool no like sang St. John's Institute swimming pool no sa Talisay campus nila even ang Victoria City no nag-offer man no kung i-consider naton ang ila dito mga sports facilities no kag isa gali ang special nga request no sa aton nga pinag na ang tennis no with the request man sang LGU San Carlos City dito paghiwaton sa San Carlos City Bumbupons no kaga nag-offer si governor sang free transportation kag even billeting no although sa mga schools kag even mga food assistance sa mga players na sang tennis nga maghahampang dito sa San Carlos sa Bumbupons. All right. No? Sir, estimate naton nga mga delegates coming from 6 provinces sa Region 6 mga pila, sir? Mga
between 3,500 to 4,000 Bumbo Ponds, no? Depende sa numbers ng ang athletes nila. Pero ginalan daw natin subong. So mga gina kay daw halos na lang nga probinsya full support na kid no sa aton mga DepEd school sports program Bumbo Ponds. Oo. So ang klimata is tag-ilinit pa kag El Nino pa na, no? So ang assurance naton sa mga biliting da nga may mga available kita bisan electric fan lang bisan paano maupawan kita sa kainiton sa panahon bala, no, sir? Yes, Bumbo Ponds. No? Actually, amat-amatan na subong address sang mga committee in charge na. Kag anami lang kay we had our coordination meeting already sa LGU Bacolod, sa province of Negros Occidental this week. No? Kag continuous na ni siya. No? So may mga committee na in charge na kag ginaton no nga ma-prepare ang mga schools. Kag even ang aton nga province gani no nag-offer sa mga freebies no sa mga naglain-lain nga delegation at least mga gamay nga assistance no in terms ng water, mga drinking water, sang mga products, mga meat, kag poultry products no nga ihatag free sa kada delegation na Bumbo Ponds. Okay, no? So sige. So mo pa niya ang kanaton i-secure ang stable nga supply sang kuryente kag ang tubig man. Ini mga biliting areas naton sa Daig Bacolod ga water crisis kita di subong. Medyo kulang-kulang gid ang supply naton ano para hindi matamuyaan bala sa mga bisita naton diri this coming May. Yes, Bumbo Ponds no kabay pa no. Kagti with the cooperation sa aton nga mga government officials no kag subumasaan sa DepEd sabay pa ma-address ni siya no Bumbo Ponds. All right no so sige anyway may mga series of meetings pa man kamo pati ganoon and si Gov Bong Lacson and Mayor Albi Benitez is joining with this no sa sining kahiwatan man dako kahiwatan in terms of sports nato no so may mga meetings pa kamo sir nga palaboton dire? Yes, Bumbo Ponds. No, actually next week may mga specific committee nga maghiwat ng ilang coordination meeting. Kag sa March 25 may general kami nga meeting sa tanan nga committees. Kung saan mag-report sila sa ilang mga plans, ilang mga concerns na at least ma-address gid Bumbo Ponds no kag that's it no ang aton nga governor kag si Governor Bong Lacson kag si Mayor Albi Benitez ara gid ilang support no. In fact magplano man sila mag-tender sang welcome party no sa tanan nga delegates no. Like sang governor's night, sang mayor's night no nga daw mo na ang mga isa man nga ginalook forward no sa mga delegation officials sa Bumbo Ponds. All right, sige no. So ulat naton ina sir anyway konwebra ang Negros Occidental kay Iloilo da muning nag-agaway sa first kag second no for the champion gali no sa champion. Although mo na expectation sang tanan but depende na sir no sa lakat sa dire kag sa motivation sa aton nga mga athletes sa Negros kag Bacolod City sir para sa Ubra. Yes, Bumbo Ponds isa naman nga ginalook forward naton makuha naton ang overall championship nga award no. Kag we are sorry to say nga isang last nga regional meet although sa elementary abansi kita sang gold, sa secondary nag-abansi man gamay nga gold ang tihak nga province, pero in overall nakabansi sila jutay no. Tungod may mga events kita nga wala kita nag-participate lang sa wrestling no, pero in this year we do hope na makuha naton makuha naton balik ang general championship na award Bumbo Ponds. All right, sige sir. Lastly, anong mensahe mo sir Romeo no sir sa matang panati naton ka the same time sa mga athletes naman kung may ara no nga nagapamati subong. Yes, Bumbo Ponds no. So
kabalo ko nga may mga athletes kita, may mga DepEd officials, mga parents, even LGU officials nangyari subong naka-tune in, no. So kami no sa DepEd, no, so ginahimo manamon ang tanan namon nga masarangan nga ma-offer no ang pinakamaayo no nga avenue para sa aton nga mga athletes no, nga sa pag-participate sa mga nampang, no, even our preparation sa pag-conduct sa mga events, no. So we just would like to ask no, the continued support sang everyone, no, kay na kabalo kita no kag I believe tanan agree nga kadako gid sang bahin sang sports sa development sa aton nga mga learners. So let's continue to support our DepEd school sports program kag be our partner no in any way nga makabuli kita no sa aton mga athletes no kag even sa aton nga hosting sa preparation sa mga venue. So I hope that you will be with us no, as we conduct our 2024 palarong panlalawigan this coming April 1 to 6 no, right after sang Holy Week. No, let's cheer our athletes kag let's hope for the best na makapili kita sang the most qualified and deserving athletes no nga mag-compose ang aton nga delegation for the upcoming regional meet, no. Thank you gid sa tanan no paglag gid sa imong bumbupons sa opportunity nga ginata sa aton. Salamat. Salamat gid sir, ka good morning no. Halong no. Si Sir Romeo Season aton nga DepEd Provincial School Superintendent, DepEd Provincial Sports Coordinator no diri sa aton sa probinsya no. So sa dugang nga mga preparasyon diri sa pag-host no sa Negros Occidental sa Huebra Meet 2024 no sa Visayas Regional Athletic Association Meet 2024 no nga hiwaton diri sa Mayo 2 to 7. So isa man ka semana no nga pagpadagan naton sang sining nasambit iyang kuan no nga kahiwatan no. So base kun last na lang nato ni nga kuan no nga pagpadayon sang pag-entra sa Huebra ay Negros Island region na kita. So ang Mayo 2 na tuon na sa Huwebes, Biyernes, Mayo 3, Mayo 4, Sabado, Mayo 5, Domingo, Mayo 6, Lunes, Mayo 7, Martes hasta sa Martes, no? So ay natuon sa isang semana, no? Let's say kung sugad abi sa March, sa May 5, no, to 11 abi, no, or to 12, pero gin sa kwan sa tunga-tunga sa masimana, no? Halin Huwebes tob-tob sa Martes pagka next week. So ang Huebra no? Do kumbaga preparasyon naton ina iya sa kwan, no, sa bahin sang palarong pamansa, no. So kita man na sa Iloilo kwan vice champion da elementary kag secondary. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga. Sa kabilang linya si Father Adrian Lowy Sambo Atondukan, ating Bombo International News correspondent to, direktamente sa Haiti. So ito po hinggil po sa itong gang war na nangyayari doon, no? Ito sa panawagan na mag-step down itong Prime Minister no ng Haiti na si Ariel Henry. I-check natin sa kabilang linya si Father Adrian Lowy Atondukan. Father, good morning po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito. Good morning po, Father. Good morning, Bombo Pons, at sa lahat po nating mga tagapakinig po dyan sa Bacolod. Maayong aga po sa ating lahat. Yes, sir. Mayong buntag, no, Father? No? Mayong So, buntag. all right. Oo, sige, magtagalog lang tayo kasi hindi naman ako sabot kayo, no, ng Bisaya, ano? So, anyway, Father, no, sa latest sa sitwasyon para sa ating mga tagapakinig, no? Itong nangyayaring gang war dyan, no? Kasi tagal-tagal na po ito. Ilang years na po nangyayari, no, since na merong na-assassinate, no, itong president ng Haiti, ano? So sa ngayon, no, as to sa latest na sitwasyon diyan, kayong mga Filipino, I know na marami rin siguro ang mga Pilipino natin diyan kabilang ka, no? So kamusta po ang sitwasyon diyan ngayon, Father?
Yes, Bombo Font, sa ngayon po, relatively calm naman po ang area po natin dito sa Port-au-Prince at kung saan po yung mga Filipinos din po nagtatrabaho. May mga konting mga assaults or mga street, sabihin natin mga rallies din po na nangyayari. Pero relatively, after po nung nagkaroon ng resignation, yung ating Prime Minister na si Ariel Henry, siya po yung pumalit kay President Jovenel Moise nung nasa Senate po siya noong July 7, 2021. Nung nag-resign siya last March 12, nagkaroon po ng masabi nating situation na kalmado na po dito sa ating area. So kumbaga yan yung ano no, yung pakay or purpose na itong gang war na mag-step down si Henry, no? Opo. So, sa gang war, parang ano tayo dito kasi no, parang nagbibitbit ng mga armas. So anong mga ginagawa, Father, no, ng mga residente? Yung mga residente po, yung mahirap po talaga, they're trying to also escape. Marami po talaga mga Haitians na na-displace po ngayon. Nandun po sila sa iba't ibang masabi nating mga tents or yung iba na sa mga courts, covered courts para po makaiwas po sa gulong ito. Yung iba talagang iniwan na po nila yung bahay nila because naransak na nga po yung ibang lugar na kung saan po sila nakatira po ngayon. Okay, no? So, meaning, ginagawa ng mga grupo na ito na parang yan yung naghasik ng gulo dyan. So, may mga pinapasok ba sila establishment? Anong ginagawa nila, no, Father? Yes po, nung kasagsagan po talaga ng kanilang gang wars po dito, una, yung mga establishments, nagkaroon po tayo ng looting. For example, naransak po yung mga supermarkets. Tapos, nung hindi pa nga nakabalik dito yung aming Prime Minister or ex-Prime Minister, pati yung airport po namin, talagang inatake nila. So hanggang ngayon, wala po kaming flights from here or international flights or local flights na pumupunta po sa aming mga airports. Ngayon, ang seaport din namin kung saan kami kumukuha po ng mga supplies or saan din-deliver yung aming mga supplies, nandun na rin po sila. They're also occupying that place. Bombo Fons. Nagtataka ako kung bakit na hindi ito nasugpo ng mga military dyan or yung police, no, ng Haiti, Father? Unang-una po, since the time po ni Aristide, when we go back to history po dito sa Haiti, talagang dinisband po actually yung military component po dito sa Haiti or military forces. So more or less yung police lang po talaga ang kanilang train dito sa Haiti. Kaya po nung way back early 2000 nagkaroon po tayo ng or late 2000 nagkaroon po tayo ng MINUSTA. Yun po yung mga United Nations peacekeeping forces na pinadala po ito sa Haiti para po matulungan nga ang sitwasyon dito. But when they left 2016, 2017, dun po bumalik ulit ang kaguluhan dito sa Haiti at nag-escalate until now dahil na nga dito sa ating political instability. Kung masabi natin bakit nagkaroon nga ng ganitong pangyayari ay sa kadahilan ng unstable po talaga politically and they could not really handle it kasi nga na outnumber na po ng mga gangs ang mga pulis. Ay, okay, no. So, sa ganitong sitwasyon, no, kayo nandyan, ang mga Filipino, so at ibang lahi po dyan na dyan po ngayon nagtatrabaho, na-stay o na-assign pareho po sa inyo, no, na isang pari. Para bang kayo ba ang inaapi rin nila or Father? Ano po, Bombo Fons, part na po kami ng sabihin nating sitwasyon po dito, no? Wala naman po silang pinipili. Foreigners or locals alike, talagang madadamay po talaga sa sitwasyon to. Matasabi natin ang mga tao na walang armas ay magiging collateral damage sa kanilang pinaglalaban, lalo na dito sa kanilang gang wars. Pero ang mga Pilipino, so far, we are all in safe areas. Pag umuwi kami, so far, okay naman. But the thing is, yun nga, kailangan lang talaga ng iba yung ingat kung saan man kami pupunta because we don't really know what's gonna happen next. So minsan nga, baka madaanan mo, no? Nandyan lang sa daan, pauwi, no? Parang ganun ba, Father?
Opo, yes, Bombo Fonts. Nangyayari po talaga. Frequent na magkaroon bigla ng barricade sa daan. Tapos magkakaroon sila ng rallies and they're going to even destroy cars. Kung mga magbe-break sila ng mga cars sa mga gilid, ganun kapag nagsimula na yung street rallies nila. And ang ginagawa naman po ng mga sabihin nating Haitians na mga managers ng ating mga Filipinos dito, pinapauwi po talaga sila ng maaga para po makaiwas po sa gulo. So malalaman nila, although surprise lagi po yan, hindi naman po sila atake na mag-a-announce sila ng gano'n na ay atake kami ngayong araw na to. Hindi nila gagawin yon. It's always a surprise. So when it comes, lahat ng mga establishments na nakaalam na, madali naman po sa social media, malalaman po lahat ng mga pangyayari. So laging sinasabi ng mga managers, mga owners ng mga establishments kung saan nagtatrabaho yung mga Pilipino natin na huwag kayong pumasok. Or kung maaga pang nasabihan ang ating mga managers, mga store owners, umaga pa lang, hindi na talaga sila papasok sa kanilang mga trabaho. Alright. So, buti na lang hindi naban dyan, no? Itong social media. So, parang may free will din kayo, no? Na makapag post ng mga pangyayari, no? Araw-araw, Father. Yes, Bombo Fonts. Ito po yung isa sa nakatulong din sa amin ngayon. Ang social media kung saan we connect with the Filipino community dito sa Haiti. As of the moment, we are 147 Filipinos po na naninirahan dito sa Haiti. Kasali na po dyan yung mga nasa North. Kami po sa capital din. We are connected sa ating Filipino community na page. So lahat ng nangyayari kung saan ka man napunta or saan man ang location mo, we try to track them para malaman kung safe ba yung lugar mo or kailangan mo lang pumunta sa ibang lugar. Ganun po. So, communication is easy to tell everyone kung ano pong mga nangyari. So, that also keeps us safe sa kung ano mang mga events na mangyari po dito. Alright. So, isa sa mga power tools na ninyo siguro dyan sa iyo, no? Is walang iba kundi ang Panginoon at ang pagdarasal po, no, Father? Opo, yes, Bombo Fonts. Lagi po kaming nagdarasal. We always have faith in God na sana matapos na rin po to. At we always have each other din po dito. Pati po mga kasamahan kong mga CICMs, I belong to the Congregation of the Immaculate Heart of Mary. I think sa Bacolod, we have retreat house din po. Shout out na lang po din po sa mga kasamahan nandyan sa I think sa Mary Shore sa I think it's in the outskirts po sa Bacolod. So mga missionaries din po dito, sabihin natin na we are also keep in touch, mga kasamahan ko po pare, we are all connected po din sa social media and we continue to pray po for one another na maging safe na rin po kami dito sa Haiti. But so far, masabi naman po namin na relatively calm po yung area and we are happy na ngayon, yun nga po, nag-step down po yung Prime Minister to allow a transitional government to take steps para po magkaroon po ng election and hopefully peace. Pakiulit po ng inyong seminary, Father? Sa Missionary? Mary Shore po. I think it's in Sagay, kung hindi ako nagkakamali. Basta Sagay after City. po Sagay City, Negros Occidental. After po sa Bacolod, it was our seminary pero ngayon po na-turn into a retreat center na po siya. Mary Shore po yung pangalan. Ano po? Mary Shore. Okay. Yeah, tapos Shore. So malapit lang po kasi siya sa dagat. So, Sagay is a component city po yan, no, dito sa Negros Occidental, situated at northern Negros, no, Father, no. So, familiar sa amin yan. Anyway, no, so sa ganitong situation, how many days na po yun ulit, no, na nag-step down itong Prime Minister? Since March 12 po, Bombo Fonts, nag-step down siya. Apo. So, 4 days na since he stepped down. So, after nun, talagang mararamdaman mo naman sa city na bumalik yung konting sigla na bumalik yung mga sasakyan because before that, talagang makikita mo yung mga kalye, no, wala na nung dumadaan kasi natatakot na sila that anytime sasabog na naman po yung gulo. So ayaw po nilang mangyari doon. But after March 12, mararamdaman mo rin na the city comes alive after that.
Oh, salamat naman, no? Kung ganun ang sitwasyon dyan na sa ngayon, Father, no? Anyway, sa ganitong sitwasyon, so parang unti-unti na pong babalik siguro sa normal, no? Yan yung expect po natin. Opo, kapag nagkaroon na po ng transitional government, sana tutulong at magkikipag-cooperate po yung gangs na hindi po sila, yung mga demands po kasi nila, yun yung simula na sabi natin na Bombo Fonts na dapat mag-resign na yung Prime Minister. O ito, nagbigay na nga yung Prime Minister ng kanyang resignation. So tapos nun, sana susundin din nila yung promise nila na wag na silang masyadong manggulo po dito sa bansang Haiti. Bombo Fonts. Curious lang ako sa pamamahala ni Prime Minister Ariel Henry. Ano ba, paano siya mag-lead po dyan as Prime Minister? Yes, Bombo Fonts, nung mga kasagsagan po ng pagiging leader niya, parang napabayaan din po yung bansa, ano? Masasabi nating napabayaan kasi na-allow niya na magkaroon nga ng ganitong sitwasyon na nag-escalate na hindi niya na manage properly. May iba siguro siyang agenda aside from leading the country, pero masasabi ko talaga in my own analysis na hindi talaga naging maganda yung kanyang pamamahala, especially na-implicate din siya doon sa assassination sa aming dating presidente na si Jovenel Moise. So ganun ba, no? Oo, sige. Anyway po, no? So 100 plus lang kayo, no? 150 na Pilipino dyan? 147 po. As of the latest count sa aming registration na kahapon, March 14, we're 147, and hopefully yung sa repatriation program din po sana ng government ng Pilipinas, kung kaya din po natin gawin, sana we call on the Philippine government na tulungan din po kami dito sa Haiti when it comes to repatriation, lalo na yung mga kababayan natin na gusto na ring umalis sa kaguluhan po ito. Oo. So mostly na mga Pilipino dyan, maliban po sa inyo, ano mga trabaho, no? Kasi pag Haiti, sinabing nating Haiti, ano mga source of, ibig sabihin, may mga factories din dyan, ano mga trabaho, nature of work, no po? Yes po, kadalasan po sa ating mga Pilipino po nagtatrabaho dito, they're into managerial works, supervisors po sa ating mga supermarkets, factories, hardware stores, sa ating mga restaurants na nandito po sa Haiti. So they are also helping in the economy in that sense, and also at the same time sa service po sa kanilang family po dyan. So they're doing good work naman po dito sa ating sa Haiti. So ikaw, Father, ilang taon ka na dyan sa Haiti? Bombo Fonts, this year will be my 11th year po dito sa Haiti. So since 2013. Oo. Opo. Tagal-tagal ka na pala dyan, no? Sige. Tagal na po. Pero nung pumunta po ako dito, seminarista pa po ako. I was ordained 2016. So mag-8 years na po akong pare. But I started working here as a seminarian 2013 po. Kaya 11 years. Wow, no. So, yan talaga, no? Yung parang inyong journey, no? At syempre, no? Dyan ka na-assign at itong mga sitwasyon na pasalamatan po natin sa Panginoon na na-manage po at hopefully, no? Na magiging peaceful na po dyan, no? Sa Haiti. So, Father, originally, you are from Cebu. From Cebu po, Bombo Fonts, yes. I see, okay. From Sige. So, we're broadcasting worldwide, no, through our Facebook page, Bombo Radio Bacolod, and YouTube, no, sa Bombo Radio Bacolod. Father, lastly, may mga greetings ka o ano na paabot sa family mo, although ngayon, technology-wise, no, sabi mo nga, na from time to time, any seconds, no, pwede kang balita sa kanila ng sitwasyon ninyo po dyan, no? May mga greetings ka, Father? Yun po, binabati ko yung family ko, Zambo Atundukan in Cupao, Mandawi City. Lahat po ng mga kaparentihan ko po na nakikinig po ngayon, sumusubaybay sa ating programa po ngayon dito sa Bombo Radio Bacolod, sa aming mga CICM priests, brothers, tsaka mga seminarians, sa mga kaklase ko rin, Luisian Batch 2004, sa mga kaklase ko po sa theology, sa seminary na nakikinig po ngayon sa programang ito. And especially, sinabihan ko rin po yung Filipino community dito sa Haiti na makinig po sa programang ito. So, shout out din po sa kanila. From Delma, Tabar, at saka sa Petronville na area, halong po
sa inyo pong lahat na dito ngayon. And hopefully you will have a good night. Wala po tayong masyadong maririnig na mga barilan ngayong gabing to habang natutulog po tayo at we're preparing for another work tomorrow. 12 hours advance po dyan, mga 9 o'clock na po sa gabi. 9:02 na po ng gabi dito. Okay, sige. Daghang salamat, Father. Ingat po kayo. God bless. Opo. God bless po. Alright. Father Adrian Louis Sambo Atundukan, ang aton nga Bombo International News Correspondent direktamente sa bansang Haiti. Iba na pronounce Haiti, no? Haiti. No? So, sa sitwasyon sa Adrian, no? So, mo mala ng solusyon para niya sa kay Prime Minister Ariel Henry, no? Ting masagag gagiday ka kwanda, no? Tiner sa pwesto mo nga kuan ka man, incompetent ka man classic leader. Mismanagement ang guayas na no? Kag loss of trust and confidence sa mapuluyo. Di kita mo, no? So, dito ganito sa heart of the Haiti, na sa Port of Prince, ang capital, no? Sang Pungsod Haiti, si Father Louis, no? Atundukan. No? So, sa mga kauturan na to, the same time sa aton nga mga kabombo, grabing mga violence magali, no? Mga gang war, no? Dito, no? So, ariyo sa March 1, nag-sign sa agreement ang chronology of event ito, no? Si Henry with the Kenya nag-deploy sa 1,000 police officers, no? Sa Caribbean nation para nga magbato to sa gang violence to, no? A painstaking process delayed, no, by a court that ruled that the deployment is unconstitutional. Mga kuan siya, no, mga gina-discuss naton ang timeline sang Haiti gang violence, no? So March 2 March 2 sang Marso lagi din, na resign sa 2012. Padayon ang gang war dito sa Haiti, no? Pila ka mga pagpang-atake tamag ni Father to, no? Way pagsulod ng establishments, no? Tanan mga government offices, no? Kag mga prisuhan ganito to, pinakadako nga prisuhan, no? Ginsulod man nila kag ginbuyan ang 4,000 ka mga priso. Oh, nga ako presidente nagtulod sa mga kapulisan nga magpanawagan sang bulig, no? Kay ang 4,000 ka priso ginpapalagyo. March 3, ang Haiti government nag-declare sa state of emergency, no? Kag may nighttime nga curfew, hoping to control sa explosion of violence. March 4, ang mga heavily armed gangs, no, nagtry nga i-size control ang Haiti's main international airport pagid, shutting down sa mga flights, fueling chaos as Prime Minister Ariel Henry remains out of the country, no, following the trip to Kenya. Naglayas na to sa Kenya. Kaya nagduso man sa nila sa kadamuan ng mga Haitians to wonder where their leader is. Nya din ang leader ta. Marso 5, no? Nag-abot sa Puerto Rico si Henry, pagtapos ang gang leader nga si Cheriser effectively declares sang war on him, no? Grabe. Ang Prime Minister ara sa charter flight destined for the Dominican Republic, no? Which shares the islands of Hispaniola with Haiti, but the flight was diverted after the country announced, no? It was suspending air traffic with Haiti. March 6, with the embattled Henry still lack out of this country, ang mga Haitian politicians, no, nagsugod na sa ilang mga alliances, no, and vie for the power. Kag si Henry nagpatubang sa increasing pressure to resign from both within Haiti and internationally. March 7, remain as paralyzed ang Haiti as the gang have continued din sang ilang pagpanghalit, no? Nag-extend pa gid ang pungsod sang nighttime curfew, no? Kay state of emergency nga mga measures. Si Henry nagapabilin ng mahipos while he traversed the world and attempts to negotiate a way back into his country, something that appears increasingly, no, unlikely. So until nga nagkuan ang Marso 12 kag ini siya ang nag-step down nagid man, no, sa iya nga palangakuan, and the situation comes up to now, no? So nagkalma ang sitwasyon, no, sa didiri makabenan sa bahin sang
sini nga mga tinion. Madumduman ninyo, may mga natabo dito to nga matrahedya sa Haiti last January bla to 2010. Ato bala nga may magnitude 7.0 nga linog nga nagpatay sang 220,000 ka mga tawo. Amo na sang Haiti, sa una ko dako ning balita to, no? Sang July 21, si Haitian President Jovenel Moïse, amo siyang ginasasinaw kung patay sa puluyan sang group of foreign mercenaries, no, in a plot that authorities say involved elite Haitian police officers, no? So amo man isa sa mga nag-ugat, no? Kung nga ang luntad ini mga gang wars. Panawagan sa Prime Minister. So, sang January 2023 o last 2023, ang Haiti government fails to hold an election citing sa mga unprecedented levels of gang violence. No? So, Haiti is stripped of its last democratically elected officials. No? Critics say it is exacerbated democratic decay kag turn into country into the de facto o dictatorship, no? So February 29, sinina nga 2024, amo ning emerge naman sang pagtuhaw sang mga gangs kag may mga series of coordinated attacks, no, sa Haiti's capital nga Port-au-Prince. Pamatay tong mga police officers to, no? Ang ilang gang leader amo ni si Jimmy Cherchir, no? Better known as Barbecue. Grabe nga. Ang ayo gali sang gang leader nila to si Barbecue. Ti sikat-sikat na si Barbecue to subong ino. Isa lang napaka-tapol down sang pagpamuno, no, kung liderato ni Ariel Henry ang Prime Minister, no, sang Haiti, no. So tinutuloy lang i-capture mga police kag ang gobyerno mga officials and block the return of Prime Minister Ariel Henry. No, kita mo isulod nilang airport. O para nga hindi makabalik ma-suspend ang air no, communications, no? Kaya hindi makabalik sa Haiti si si Ariel Henry, no? Sa pinaka-wise nga tikang amo ning utok ni no, ngini mo utok ni Jimmy Chercher, better known as Barbecue. Sa bagay ito no? Walang magawa sa barbecue. So, but kiddingly aside, amo na to, no? So, okay naman, safe 157 plus. Kama Pilipino dito ang atutusubong nga safe according sa kay Father Atunduk. Alright, sige, no? So, 12 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Pabalik naton, may kopod si Councilor Calao Pentabella. Surahan ta ining mga isyu sa tubig diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Kag ang ining resolusyon yung pasar niya nga ang mga minimum bills, no? Sa may connection sa Basiwa, i-suspend ang pagbayad because ang water crisis ang ginapagatubang ta subong kalaway man na nga mabayad kaway ka sa may ginagamit nga tubig. Di ba? Sige, anong may response sa sinisang Basiwa Prime Water? May mga report pa kita sa patrol. Kwanto man kay Bombo Grayson numaton, no? Standby ka mo dira, magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
gamay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre nga pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. Paraga pati diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sige, sa pekalinya ang chairman sa Committee on Energy and Environment, Committee on Health, no, Councilor Calao Pentebella. Mag-checker kita sa resolution gin-file niya, no, sa bahin sang City Council ang pagpasuspend anay sang pagbayad sa mga basiwa prime water consumidores or consumers, no, sa minimum bill sa tubig, no. So kaiban pagid nga mga issue naton sa water crisis subong. Councilor, good morning. Si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, Councilor. Mayong aga bumupod, no, mayong aga sa atong tagbalamati kag salamat sa kahigayonan, no, makainon-anon kita kag update sa aton pamuluyo. Salamat gid mo po no, sa tinion. Okay. Yes, Councilor. Regarding po sa sining imong resolution gin-file, so napasan na din no sa session last Wednesday, Councilor. Yes, po. So sang Thursday kita ng session kay sa Wednesday ang iban nga mo po attend sang Councilors League. So ang atong regular session gin-move sang Thursday. Kag napasarta na ini, no, unanimously kiti way man may question, way man may nag-object nga ginaangyo ang Bacolod City Water District or Basiwa and Prime Water nga kung pwede isuspender anay, no, ang aton nga mga balayran sa tubig, labi na ang nagabayad, no, or ang may mga konsumo bilang 5 cc, no, or cubic centimeters less, no, kay kabalo man ta may mga areas, no, kag positibo kita nga identified na ini, no, sang Basiwa Prime Water kundi nga mga areas ang hindi sufficiente ang tubig nga nagagwa kag hindi stable kag consistent, no. So kaangay lang kung pwede i-suspend anay, no, ang pag sukot sa ila kay do kasakit man kag do hindi man amo, no, wala ka sufficiente nga tubig, hindi consistent, nagaproblema kung paano ka makausar tubig dason mabayad kapag yapon sa ilang minimum. Okay, minimum daw so pila na 200 plus, no? Yes, 200 plus. Okay, actually 10 cubic ni, no, ang ilang minimum promiyara sila 5 cubic nga pwede bala maligwahan sang prime water kay ang ilan nga termino is pwede ma-investigar, no, or mausisa nila, no, kung nga nag 5 cubic lang ang ginausar. I'm sure, no, that's why positibo kita nga
kabalo sila identified na nila kundi yung mga areas kag mo nang inaangyo naton nga kung pwede maluoy man ta patas lang no kag insakto lang ang pagbayranay no labi na sa 5 cubic which is shadow ka minimal man kaayo. Amo magani no. So, ang lain pag na kay hangin lagagwa sa gripo mo, bayad ka pa minimum, no? Why ka gid gani may nakuha nga tubig? Hangin or iced tea, Bombo Ponds, no? Oo, inang di color bala. So, kinakaangay lang nga I think they should be considerate enough, makonsiderar nila kag maintindihan no kung ano ang sense ang aton nga ginangyo. Oo, pero after nga ti daw fully ano na tawag sa ni gani no ining mabalik na bla no ang pag-supply sa ni nga into normal, so pwede naman na nga ibalik naman ang minimum bill. Yes, Bombo Ponds, no kung bastante na kag sufficiente na stable na. I'm sure ang tanan no muna gani kung ano sige ta libot, sige ta storya sa aton mga utod gambal gani sila Bombo Ponds no wala na gani ginastoryahan no ang presyo sang tubig no ang importante nga although of course nga matter ina nga namin ko ginabantayan taman ina but ang amo na ka desperado subong no ang pumuluyo ang aton nga mga utod nga sa punto nga importante may sufficiente no kag may ara sang stable no nga water source ang aton nga syudad. All right. Now so ano ni after nga napasar sa sesyon, so mataga na nila yung kopya ang Basiwa Prime Water, Councilor? Yes, no do mo man aton naintindihan nga actually nag-communicate personally no aton nga opisina yan nag-communicate personal sa Prime Water no sa manager kag hulat Manila no kung anong content gid sa aton resolution para diskusyonan man nila no. I'm sure mo namba ko basta may rason man lang kag maintindihan man nila. I think makonsiderar man na no. Ang aton ding apilar is because hindi man stable no ang tubig naton especially sa iban nga areas no sa aton syudad no. Hindi ni bilog nga barangay kay ti kabalo man nga may mga areas man nga okay pa man no ang source ang tubig or ang linyada no kag ang guwa sang tubig. Tiyan mo na no. Subong tiboy na sang iban nga may mga nagatubod pa no pero lipod sa ibalo naton no bisan sa dawtan area may ara ginada area nga wa gid gatubod no iban niya ti kagahon ti do ka disturbo na may mabugtaw ka kay gapahuway ka mabangon ka gid magsalod bala no sang tubig Councilor. Yes, Bombo Ponds no time and again no I think tanan kita sa matuod lang naka-experience sini nga pag-practice no sang pagsalod kag pag ng patubod tubig sang kaagahon but subong amo na nga ginatinguan no sang Basiwa Prime Water nga mapangitaan other sources kina duso gid no sa aton nga administrasyon kag ginapangitaan paagi man no gibuligan nga ni pag-facilitate kag pag-source out kundiin ta pagid no ma-maximize ang iban nga pundo sang tubig no like period sa mga bubo nila pwede pa man mabuhi kag pwede pa malimpyuhan kag makuan sang additional source ng tubig ginahimo tagid na no kag continuously sige ni aton pag meet no sa Prime Water kag Basiwa kay para maduso naton kay mabatsagan tagid Bombo Ponds sa mo ni nga kainiton mas kinahanglan gid sang pamuluyo no ang tubig ginatawag naton. Councilor no ari speaking sa sining kwan bala no pag supply sang City of Bacolod sa Basiwa Prime Water no kundi gwa sila bulk supplier ni ang aton nga syudad so may no if sa mga legal nga mga issue it is allowed nga kati do partly under pa ni ang Basiwa Prime Water sa syudad kay may share pa na si Basiwa and part kind of GOCC ini nga syudad nga let's say may appointed authority dira no sa mga board of directors
managers, no, and etc. No, so legally speaking, so okay lang nga ti maka-supply ang syudad sa Basiwa Prime Water nga no private na nagani ang majority nga naga-operate. Sakto ina nga pamangkot, no. Actually it makes sense, no, dako nga explanation ina. Kag personally ang sanabatian ko, hindi ako abogado, but ang mga legal minds ni Mayor naga-istorya sa pag bring up sina nga question, no. I think may ara kita sa ordinance nga kung sa diin may ara siyang economic ordinance nga nagaligwas ang aton syudad nga makahatag sang sufficiente or maka-supply, no, with a contract, no, of course with legal contract sa isa ka private nga entity, no, like for example kung privado na maglantaw naton sang Prime Water Basiwa, ma-enter into contract sila with the city through this ordinance, no, paagi sining economic ordinance kung sa diin nakasaad nga may kantidad, no, may amount, and of course may number of years, no, kung sa diin nga ang ingastuhan sang syudad nga ang guaya duging kapitalan sang syudad din sakto na ang kay Bombo Pons through this project nga ginfinance ang aton syudad dira makuha sang additional supply sang tubig, maagi gid sa isa ka kontrata, no, either it will pass through a new ordinance nga i-create sang committee on environment, no, or energy and public utilities, or isa ka or ang existing ordinance under the economic provision nga ang syudad pwede makasupply sa isa ka private, no, but it will be placed on record kay para legal, no, legal kag may kasugtanan, no, ang aton nga sanggunian panglungsod nga i-allow ang alkalde ang aton nga syudad maka-enter into a contract with private or with Prime Water per ini nga kontrata. Okay, no, so anyway ni managora, no, maggiyo si Mayor Albi kung ay sa mga legal opinion coming from the lawyers man nga sa iya nga opisina da, no. So importante subong ti nila tanay magduel sinada. Importante nga masolusyonan ning 50 million liters per day nga kulang pa sa supply naton para nga i-deliver ni Basiwa Prime Water. Actually, ang gina-target, Bombo Pons, no, will only be, sa namatian ko yan, no, target is 20 million liters a day, no. Kung makapalapaw kita dira, kag sige nang balik, makalapot, 50 milyones, the better, no, meaning overflowing na ta, kag hindi na problema ang tubig, no. But per meetings, no, consistently with the Prime Water, Basiwa, and ang mga bulk waters, 20 million kuno is enough, no, mabatsagan na gid sang bilog nga Bacolod nga basta hindi na a day, 20 million liters a day. Subong ongoing na niya ang pagtakod sang pipes, no, kag pagsugpon, mabatsagan daw within the next few weeks, no, kay do less than 30 days ang inayo nila sa kay Mayor nga sugpon kag i-plastar kag i-connect, no, ang pipeline sang spring water sa Bukal Barangay Alangilan going to diri sa east nga side, no, isugpon na nila sa Basiwa injection point, no, sang Basiwa Prime Water, no, and that will give at least additional 5 to 8 million liters a day, no. Gina-expectar naton kag mabatsagan ina, no, all the way sa mga Eroreko to nga nagproblema, mabatsagan ina, no, but still gapangita pagyapon may mga ongoing man nga cleaning and I don't know if you call it renovation. I think
ang tawag sinaguro repair and rehabilitate, no? So the term rehabilitate, no? Ang iban nga wells sa prime water kay as of that meeting, I think last week, may 12 kabubon pagit, no? Ginalauman, no? Gina-expect naton nga mabuhi pa, and this can create or add another 7 million liters a day Bombo Ponds. Alright, sige. Temo na ito, fast track man ni Mayor Albi, ang in-park supply sang tubig, no? So, may mga permit naman na secured to sa NWRB, no? Agod nga makakuha supply to sa Matabang River, kag subong man diri sa Bukal-Bukal Spring, no? Naton. Anyway, kung matigayon ini, so damo gid mangin happy, kag ti masolusyonan, especially nga grabing subong init, no, Councilor. Councilor, dito na ko kadali so far sa mga last Monday and Tuesday may cancellation of classes as chairman sa Committee on Health. So siguro na kuha na naton ang ining mga plano naton so far sa sining sitwasyon sa kayong lawas sa atong estudyante durante nga sa eskwelahan nga perte kay nagatagi-iti ang init. Yes, Bombo Ponds, na may mga tikang, no, kag padayon kita sa Sigri Mine sa atong pumuluyo nga maghalong gid, no, sa subong nga tinion, hindi ni normal, hindi ni lawag-lawag, kag again ang aton nga ginapalapuot nga sugod pa lang ini, no, because March, April, May ang ina-expectar naton nga sugod gid, no, kag maigo ang aton El Nino by June pa ni ganit naton gina-anticipate, no, middle of June siguro nga matahaw-tahaw siya, no. And aton Ponds ginasunod nga sige lang pag-monitor, no, especially sa aton mga kabataan nga nag-eskwela. Ito kabalo kita laban, no, especially sa mga public schools, wala sang aircon, wala sang mga facilities, no, super buligid, no, makasupport sa ila sa muniga init. That's why gina-preserve taman, no, ang mga paghatag ligwa gamay like using of light materials, ng iban gina-allow na lang hindi na mag-uniform, gina-allow na lang ng casual para lang makabulig, no, hindi matamaan ang kabataan. At hindi honda Bombo Ponds nga especially sa public nagbiyahe pag hindi sila, no, halin sila panimalay pakadto sa eskwelahan. So ginakaangay lang and I think nakalabot naman sa mga ministro, nagpasarman ta na resolution 3 weeks ago nga i-guidean lang ang kabataan kag suportahan kung pwede pa lang may mga tubig kita sa aton nga eskwelahan, and of course avoid ta lang anay, no, ang mga exposure sa under the heat of the sun sa init, kag kung pwede activities sa sulod lang anay classroom or kung may kamo covered court, mas ma-appreciate gina, no, kay ti amon ang balaton lawig-lawig pa ni Bombo Ponds. Ang mga kabataan, we have to consider ang ikayong lawas, hindi ta ma-compromise, no? Hindi ta malawag-lawagan, hindi ta mabutang sa risgo. Right, sige, okay. Sige sa Councilor, with this, thank you, Gid, and happy weekend. Good morning, Councilor. Salamat, Gid, Bombo Ponds. No more power sa imo pamilya sa programa. Mayong aga, kag madamo din. Salamat. Alright. Councilor Calao Pentabella, Chairman sa Committee on Health, Committee on Energy, and Committee on Environment. Dari sa Bansang City Council sa Sudad sa Bacolod. Ilalamang ito ka mga issues, ang tigin pasabat naton sa iya, especially ining concern ginaton ang krisis sa tubig. Dari karon sa aton sa Bansang Sudad sa Bacolod kag probinsya at sa Negros Occidental. Probinsya guro okay pa, no? But ang kaninit sang tubig ti ari dapat sa ganta na ni diri sa sudad sang Bacolod, no? So hindi ta paghulaton, no, nga way na gid sang tubig nga matubod sa ato sa tagsa ka magripo sa tion nga maglubag kita sa gripo ta. So ginapasalamatan nato na, no, kag ginadayaw ta ining mga tikang, no, there's liderato sang Benitez administration, no. So number 1 ginaya kay water is life, no. So tubig gid okay na nga way ta kuryente, way kita supply ko na, no, magwanta ta pa na iya, pero kung mawad-an kita tubig, kulangon kita sang tubig diri sa bahin sang
sudad sa Bacolod anong gwata basi magputi ang matata. No, nga magkalahangla kita nga way nakita sang imnon nga tubig. So far sa monitoring sang Penro, no, diri sa sudad sa Bacolod, way pa magita pagminyar, no, sa mga groundwater source naton bla. Nga madipwelta according mato sa Basiwa nga daw okay gid, no, kag way gid sang problema nga aton nga madipwels, no, nga ti stable gid ang tubod sini, no. So far patimaan nga ti bisan papano maka trespasser, no, sang sining kakulang sa supply sang tubig diri karon sa aton under sa coverage sang Basiwa Prime Water. 45 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga this time. Kwanto report sang patrol si Bombo Grace Lindo Baton, duha ka mga senior high school student, no, patay sa aksidente. Ano ni matapos sa nagbunggo sa nagapundo nga truck ang ilang ginasakya motorsiklo banano bilang lagan nyo sa 20. Huwag kita paghalong, no? So muna bala kung kaisa ti ang disgrasya, ang factors behind sina, overspeeding, tawag sa ngay pagid, ang nagadrive mga nakainom, o ang iban pagid sinidiri, may mapakarira man, no? So, hindi na maayo nga utdon ta ang aton sa kabuhi sa temprano nga tiyempo. O, di ba? O, tinga magsaga kita iya ka padasig padlagan ta. No, ano na pinasikat kita, no, gatinikal kita da, o why gid, no, da sang maayo nga padulungan. Na bala, nagakadisgrasya ganining nagahalong, nagidayan pa ning way paghalong, no? Kag sa mga nagapark ma sa dalan, labi na gid madlagko nga mga salakyan. Do imagine duha gid ka kabuhi ang kaladula, oh. No, magpark ka mo, butangan nyo masama warning device na da, especially kung gabi. No, kag kun adlaw man, oh, hindi nga daw tagiya mata kadalan magpark usa kasi nung balik ka kiniwi pa na da. No, hindi pa tadlong ang pagpark ninyo. Oh, di bla? So, di ka budlay man bla. Ha, sa sini nga mga sitwasyon. Check nato na abi kano ginimbistigasyon sa ato makaprisan, no? Duha patay. O kaapo sa udto ni tabo. Check naton si Bombo Grace no baton sa pekalinya. Bombo Grace, report, come in. Bombo po sa mga kabombo ang ining aksidenteng patay ay grade 11 student kina istoryahan pa sang pamilya kag sang driver sang truck kung mapasettle ang pamilya o kung hindi. So wala pa sang resulta dire sa ginauna pa, no, ang pag-process man sang ning duha ka mga bangkay nga grade 11 students nga nag-edad mga 16 and 17 years old. Duha ka mga lalaki nga napatay kay kagapon sa aksidente sa may parte sang Banwa sang ilog sa Mesianda Pangarap sa may Provincial Road sakop sa Barangay Tabo. Bali, oo, ang according sa hepe, no, nga si Police Major Joseph Partidas sang Ilog Municipal Police Station, ining duha ang halin sa balay mismo sang isa ni ka asang driver. Kaya tawal sila kung panglanan mo po mga minor de edad pa. So, ang driver, nagikan sa ila balay, po dyan ni ang iyang pakaisaman, homopons, no? Bali, nilulong niya tani sa puluyan man, ining backrider, yeah. Kaso, kay damo witness or pinaka-witness man, kag according sa mga nakakita, dasig ang padalagan sa motor, no, nga Yamaha Mio 125 kag sa area ara dira ang truck nga loaded sang tubo nga nakapark kag wala man sang early warning device, no, bisan pa ag-atani or adlaw kay alas 12 sang udto na natabo ang aksidente kag si ining motor, no, ang iyang padalagan nila mo wala pa sila helmet. Wow. So nakabunggo sa likod sang truck umupon kag nagtalabog sila nga duha. So ang ilang mga injury ara sa ilang mga ulo rason man napatay sila. Nang dala pa ni sa ospital sa Kabangkalan mo po sa Chief Hospital sa Kabangkalan. But wala gyud na tabangan.
Oh, so bumunggo sila ya sa nagapark nga truck? Sa likod. Mm. Oo. Tungod kinatabog, wala pa helmet, mga ulbid ang mga injuries. Although wala Wow. man nagkalawasak, no? Kaso grabing impact ka. Tingo yung truck na iya, bisan isa pa ka truck man ang bunggo da ya, magupi lang na. Di ka mo ya, motor. Yes, bumapon. Dati, ining driver, siyang truck, no? Mayara na siya sang kalamnan, ba? Bumapon. May kwaon sila nga tubig. Tapos, upo dyan man niya nga helper. So, nakakibot na lang siya gani nga nagluntad ining aksidente. Ang pag-park sa truck, hindi man sila nga nag-obstruct sa dala, no? Mayara pa man nabilin Sakto man? Oo, mayara pa man nabilin sa dalan. Sakto man kuno ang iya sila nga pag-park. Kag hindi man sila nga taklaro o kung patulog pala, no? Ang ini nga dalan. Ang hambal lang dyan sa mga nakakita before sinasang insidente. Dasig na ganyang panalagan sang luha, wala kabalo si Police Major Pasidas nga basi nagadugsing sa dalan o kung ano ang pasada nga ini sila naka-cometer, no? Or na-aksidente. Kaya ina nga truck dyan, naka-park man lang, kag dasig malantani ang pag-park at mantani tapos ko tubig. So, kayo na timingan gid, no? So, amo na, ang ila man sining motor, kita mo kasi kasan sa tumba man, ang dugo, alinggid sa ila sining mga ulo, pangaparte sang lawas. So, ini yung duwa, grade 11 student, ini sila, hindi man sila kunwalin sa skulahan, kita yung pagpinahal sa kuloyan sang driver. Bombo sa kag ang subong naka-detain lang no, ang duha sa mga persona nga nag-iya sang truck. Ang mismo nga driver sang truck amo ning owner momopons, no, kag iya sila nga helper. So balaan pa nakaroon kay initial sila nga pag-istorya sa mga ginikanan sining duha ka mga biktima sa aksidente. Kag wala pa galing na finalize kung wapasettle gid man sila bomopons sa sining aksidenteng naluntad sa ilang mga kabataan. Tiway gid dead on the spot gid sila guro, no? Puro. Yes. Sen pagindala sa ospital, wala na. Tiway wala na? Oo, wala gid naka-survive. Kag subong para sa nyugon sang ilog mga kapulisan tadra pagbantay bala kay bawal na magmotor ang minor de edad. Actually, bawal gid gani, no? Kali pa na sang una, no? Duway man. Managani nga kung sa may aksidente nga matabo, din man tayo maggigiho. Kay kung ginasustiner naton ini, may disiplina. Iti galing kay Wyman mo, no? Makitanda nga naga-drive na motor ng mga estudyante, kinabayaan lang. Gani, ining area galing, layo-layo na ni sa proper bubopons. Dira matap sila kuno sa barangay. May mga magabantay lang dira sa ila report kung may ara sa mga nordidal nga drive kag ila niya nakpon kag ang disposisyon sa ila man kag sa mga ginikanan nga pangabay man aton sa mga kapulisan nga inyo pagpabayaan ninyo mga kabataan magdadala sang motor, no? Inabi na gid nga minordidad ga init nang dughan mo pons mo, no? Magdala sang motor bala gusto nila mga palumaan na, hindi gani, kapadayaw ba nga style dala sang motor, kag wala pa sang mga helmet. So, amo lang na ang yes nga paghatag ng reminders sa sining nagluntad naman nga aksidente. So, are, mamapon sa matinaton ang pahayag ni Police Major Joseph Partidas sang Ilog Municipal Police Station. Incident nga tabo dito sa barangay sitio Pangarap, barangay Tabo din sa Banosang Ilog. Kabila yan nga nag-responde dito ato nga traffic investigator sa dato ng mga kapulisyan na rin, ma'am. Dito na ibaluan, no, sa pagpangusisa sa aton dito traffic investigator nga mga ang insidente na tabo mga alas 12:40. So medyo kanang tabo, ma'am, no. Medyo nabukid na siya nga bahin, no, layo ka bahin sang Banwa. So nga tabo galing ining duwan ni ka biktima ang
agaday ni ngay dulong ni ang iyang angkas sa dire sa Sitio Enclaro, dire sa Sitio Enclaro, ma'am, no, lapit na sa Banwa di sa ang ilog. Paglambot nila dito sakay ang isa, no, sakay sila sa single motorcycle Yamaha Mio 125. So paglambot dito sa place of incident sa Sitio Pangarap, aksidente, no? Nakabunggo sila sa isang nag-parking na truck sa igansang dalan. Oo. So, ginhingagaw, ma'am, no, dala ang duwa sa aton nga LBRRMO sa District Hospital sa siyudad sa Kabangalan apang gideclare nga DOA ang duwa, ma'am. Okay. Sino-sino po yung mga biktima, sir? Anong background nila? So far, ma'am, hindi ko po yung kasi mga minors po yung victim natin. Tapos, magkaklase, tapos both senior high school students. Oh, okay. Mga edad po nila? 16 to 17, ma'am. Okay. So, yung truck, sir, na nakapark, loaded po ito? Yes, ma'am, loaded ng tubo. Wala pong mga device, early warning device na nandyan, sir? Sa ma'am, hindi po siya wala pong pinatibpo ng early warning device. Kaya po namin dinala namin dito yung driver tsaka yung helper. Dito sa station. Kasi for investigation man yan, ma'am. Kagabi, initial nag-usap naman sila ng mga family ng mga victims. Yung owner tsaka yung driver ng truck. Oo, mapasettle sila ko na, sir. So far, ang nila, istorya sila na okay man. Pero wala pa ko kung saan luwad doon ako ay advice din naman ang pamilya ang mga pamilya na maganda naman. Pero yung pamilya nito mali kagapon namin sila man doon initiate siyang talk. Oo, bali sir, ang truck na loaded, naka-park da sila, sir? Ang naka-park ang truck, ma'am, no, kay according sa driver. Actually, yung driver na una siyang truck, isa lang na, ma'am. Isa lang na. Nagdito siya kay may talamnan siya dito. Kaya ang lugar, ma'am, talamnan gina nga area. Lang stretch sa area na dasang Tabo, isdaban gina talamnan ng tubuan. So, nag-park siya dito kadali. Purposely para magkuha tayo sa tubig. Balon siguro nila. Kaya may bubon siya dito sa talamnan. Okay, oo. Tapos, wala masaya gabalabag sa dalan, sir. Okay man ang pag-park, Okay man ang pag-park, ma'am, no? Galing tungod nga ang dalan dito, ma'am, no? Dito mambal nga kay banglit na sa kalog-kalog na sa kilid So, may part man gid nga ang buma sa truck isara gid galapak sa dalan. Pero di tama siya manam kay kung hindi siya mapahigad di sa may hindi si maulog man yung truck mo. So, nag-occupy sa space sa may dalan. Okay. Pero hindi siya, ma'am, nang sila nga nag-obstruct. Labaw naman siya gamay. Okay. Pero yung mga estudyante, wala nila gidadalupangdan nga may truck dira? Gamay? Base sa pag-pakusisa sa atong topic investigator, ma'am. Ang base sa mga witnesses nga dito sa time, no? Yes. Bali ang duwa ni Gulpi lang gid niya tungod sa kasigon sa dalaga nila. Gulpi lang gid niya naglagapok o nag-igo sila sa likod ng truck. Base may tendency, ma'am, base bala wala nakabalo, base gadubsing o kung bala. Tungkol sa pagka bata man, no? Wala kabalo ka, base istorya sila or Then tapos, dito sa area, ma'am, wala, may skid marks, wala So, kung silingon, gulpi, kagulapahan, not pain, ang ilang dalagan. Padulhog sila, sir, ay? May manggit magambal ka padulog, ma'am. Nakalampuwa sila sa medyo turo na kalaron, pero plain na siya, ma'am. Nakalampas sa sila dito. Visible ang truck niya sa makita nila. Oo. Bali pa saka sila gali, sir, padulhog? Ma'am, nakalampas sila sa medyo elevated, pero hindi pa siya, ma'am. Balaman nga padulog, ma'am. Kaya daw plain na siya, ma'am. Okay. Wala sila helmet, sir? Wala, ma'am. Wala. Ano mga injuries nila, sir? Ang ilatong mga injuries, ma'am, sa ulo, ito tanan. Muna nga napatay, gid sila nga. Matupitan nila nga igo. Oo, hindi man, sir, wasak ka.
So wala man sang may ano kahit according sa una gito nga mga nakabulig sa ila no ang ulit na nagwa ang dugo sa ilang dugo. Oo. So amo naman no balik-balik na naman ang ilambay. Asad sa operation namon nagyan siya sa mga minor ang nadala sa mga motor no mga ginikanan no dani dilian ginila kasi sila sila na mga kamot ang disiplina kagang pag bantay sa mga bata ang pagdili nga hindi pagdala sa mga salakyan kon motor. Hindi na naton malikawan ang lagi sa dala nun ang paghalong pinamakuha kag matudla sa mga seminar hindi pa ginakabalo ang mga minor ang mga bata. So among ginangyo ang mga ginikanan mga sa ilan magasugod ang tanan nga disiplina pagpaandam kag pagpandili sa mga minor nga hindi pa padalon sang motor kay dire mga aton operations dire upod man sang tiinga dire sa ilog sige man no galing no ang mga nabukid nga bahin sang banwa hindi tagin nagawan no kay ang mode of transportation nila dito usually daw gina doko okay la sila no ang mga minor ginapadala nila sang motor. So para mo pa naman mga focus no expand namon dito ang mga operations so po mga barangay officials dito pagtingin dire sa ilog ang pagdili gid pagpapanakop sa mga minor de edad no dadala sa mga motor. All right no so daw ay giniguro sa pinsan nila nga amo na tong last nila gali nga kwan nga pagtapak sa kalibutan. Yes, bumapos pakita mo mga naka-civilian ng gani ng mga naka-long pants no ini yung mga duay man to nakainom ni ang mga estudyante ni Udto wala lang nahabalaan sa mga kapulisan kung nakainom na sila kahit aliman sa pulian. Siyang driver. Yes, so wala na. Remind lang ta nga remind bumapons kay incidente damo man rason but amigid ko nagahalong. Sige no. Panugyan naton ti way man ta kakulang no. Once ni nga motor no kini ka lang maghalong da no lipot gid kabuhi mo da. Yes, so kasi ni pagay nga sa Santa Pons no so malila ko no riet pero totoo di riet kung gahalong pati halong or safe ka ginaya kag tanan may synchronized na gihugid no para nga kita makakometer sa aksidente. Yes, Pons walang report nga nagikan pa sa Banwasang Ilog si Bomo Grace in Lubaton pa sa number 1 and most trusted radio network in the country Radio Philippines Basta Radyo. Bumbo. Sige. Salamat, no? Sa report ni Bobo Gracelyn Lubaton. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna, alas 10 sa aga. Amo ginang problema to, no? Kung ang motor pertik dasig. Kwa ginamilang niyo ni Blato nga kwa, no? Sa liko, do pila ka ba aksidente, nato, bisa dire sa Bacolod. Amo na nga mga involved nga motor. Bag-o na sa to mo, no? Tapos dasig man na. Ano nubo na sa, no? Do hydra, automatic, no? Nga motor. Oti makapuga nga daan sa senador do ay man buwas mo. Diya mo na bala no. So do kala ay magid no magambal ta mo amo na pero ano pa bing mga rason naman no ka sanag man ti kita man to nila nga may nagapark sa lakyan to ti sa laon man kay ga-park da kagara man nagapark sa insakto. Ang ining truck ni no so kay ikaw ga-drive makita mo man na no kun may sugata ka kun wala. Diba? Dapat yung mag-drive ang mata ara gid sa karsada, ang kamot ara sa kambyada. Sige no. So para makita mo na iyang kuha mo kung may sugata, kung wala, kung may bungguan ka daw, kung wala ka, kung makalikaw ka, kung hindi. Amo na iya basta driver ka. Kaya hindi gid magpadasig padalagan. Unless kung emergency na gid tinaya siguro do okay pa na, acceptable pa na, no? Sige. 3 minutos sa kaligan sa takna alas 10 sa aga, no? Dari sa aton nga pagpalagad medyo alang nato sa ringan tempo. Standby na kamo sa aton nga mga matawong nga drama. Misteryo sa Kabuy alas 10 tugtog alas 10:30. Ang Once Was a Love alas 10:30 tugtog alas 11. Recuerdos alas 11 tugtog alas 11:30. Weekend nga presentation nato no petsa 16 sa bulan sa Marso tuig 2024. Para kapag pamati da kami Maylin Docto no, Darlene Grace Castillon,
Ma'am Vance Villa, Barangay Panukoy, laban pa ang tubod nga lubog compare sa tinaw, bayad lang kami sa serbisyo nga lubog. Maya naman ako makuan ining ordinansa ni kuan ni Councilor Calao, no? Nini Grande, oy, sa Sag Integrated Farm Blatoto sa Barangay Nulingan sa Moises Padilla, may tanom ni si Sir Nini nga grapes to picture na to niliga, tapos may harap man to sa mansanas, nagapamulak na to. Ha? Nagapamulak ng mansanas. Grabe, no? Mabuhi, magalit diri sa ato, no? O ang mansanas, betanay ko sa mga Amerikala na, sa China, sa Japan, no? Australia, naman ang mansanas, da, no? O, so pero sa ato buhay na, i-feature naman na ito liwat kung mamunga na gid, no? Sigurado makaon na gid, no? So, naga-flowering stage ko nitong mansanas yung tusbong. Grabe. Sige, no? So, walang alay na tiyempo na to, no? Di sa to niya pala tuntunan. Standby na, sa pinakamamtaong nga mga drama kagkaroon sa Bombo na sa Odo. Ang yalagad, Bombo Ponce Espino. Nagpapasalamat sa Popodo Pagmati para sa number 1 and most trusted radio na ito kinakanta yung Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi.
Doon sa taon matarong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ba, ginhuy pa ni Lolo sang 3 ka beses ang yubon sang bata. Pablo. No? Alalahi ako. Masulod ako sa kwarto. Lo. Dali ka no? Ano inang dala mo, Pablo? Payas ang lubya nga may paso. Paso ko na si Tisay siling ni Lolo. Amo bala? Oo, Luta. Isay. Ginapasulod ka ni Lolo sa kwarto niya. Oo. Mabilin ko anay kamuluta, ha? Kantuan ko lang anay si Lolo. Kay basi kon maipabuhat siya sa akon. Isay, ipasuksok ini sa bata. Ba? Kulintas nga may pakabit nga tiyutay nga botelya. Nga daw sa kamalingking lang sa lapsag kadako. Kag may unod nga lana sa sulod. Hambalon mo ang iloy niya. Nga hindi siya pagpakadtuon sa likod sang ila balay. Nga nagaisahanon. Sige, Lo. May itugon ka pa? Wala na. Sige, Lo. Balikan ko na sila sa gwa. Kag ipasuksok ang kulintas nga ini kay Tisay. Luta, ang mayo mo nga buhaton, amo nga magpamisa ka para sa kalag. Ari ang bayad ko, Isay. Aba, hindi. Wala nagabaton sang bayad si Lolo. Kuna mo, dalaw na naton pauli si Tisay. Hindi, Arnay. Nga, Atyoy? Pabayaan na nga magpabilin diring bata sa balay. Kay mas magapahuway sa diri. Madali lang imahanda ko sa pagkaon. Ako na lang, tay. Buligan ko si Pablo, tay. Mabilin ko anay ka mo, ha? Pablo, dali na. Pablo, may nahinambit pala sa imo si Andoy bahin kitisay? Nakahibalo ka naman kay Andoy. Halos nahibalaan niyang tanan nga balita diri sa aton lugar. Bagong saylo lang sila diri ni Luta nang. Pila ka adlaw pa man lang. Ang nahinambit lang sa ako ni Andoy. Amo nga kabudlay ko nintsindihon si Tisay. Hindi ko nimambal sang tadlong. Ginapaminsan na lang ko nila nga magiloy nga hindi sila magkaupod samtang nagadako ini. Bay, nga hindi sila magkaupod nga tatlo sang amay niya. Sanay balaan ko nang sa ginsugid man sa ako ni Andoy, lain ko nung amay ni Tisay. Ha? Laon ko nung ilatiya, kag gusto sini nga may kaupod, kag siluta naman, hindi pa sigurado sang ila maabtan diri sa pag-upod niya sa iabyan. Gani si Andoy na lang ang ginadala niya. Naton ana nga palanggaon sang ilatiya si Tisay. Gani sang gusto na ni Luta nga balikan ang bata. Nagpangabay ang ilatiya nga pabayaan na lang sa iyang bata. Nangin maayo man ang ila pagambalanay. Tubtob nga nakaangkon sang maluba nga masakit ang tiya. Nga among nagatipan ki Tisay.
Nalubong gani sa utang si Luta kay Kapitan sa pagpabulong sang tiya ni Tisay. Kag sa napatay ginkuha na ni Luta si Tisay. Suno kay Tisay. Nagapakita sa iyang iya-tiya. Oo nang. Apang wala sang may nagapati sa iya. Ano? Bisan gani si Andoy hindi man magpati. Kag nga Kay dala lang kuno sang kasubo ni Tisay. Kung nga ginabuhi niya sa iya imahinasyon ang iya tiya. Nga naging kaupo niya, kag nagkabig sa iyang anak. Kag siling naman sang abyan ni Luta, nga kabulig sa isa ka doktor, may posibilidad nga nagaliwat-liwat ang mudo ni Tisay. Tungkol na matyagan niyang emosyon sa mga tao sa palibot niya. May amo man kuno nga kaso Kaso sang ginatipan niya nga bata, amo-amo man sina. Kag may panawag kuno sa mga tao nga nagaamo sina. Wala lang niya na hinambit. Pero, abi mo, Pablo, tubtub subong. Daw hindi pa ako makamove on sa abilidad ni Lolo Siyoy. Hamak mo Sa bilog nga barangay, siya lang ang may kasarang sa paghimo sa mga ginabuhat niya. Pero nang, ang bahin sa bata nga puti ang buhok, nga nagatag sang prutas kay Tisay, may ideya ka? Kung ginkaon o kung gintilawan ni Tisay ang prutas, basi kung wala na sa nahimo pa si Lolo. Nakita mo man kay ina Daw napahamtang ang buot ni Lolo sa nagsiling si Tisay nga wala niya natilawan ang prutas. Kuna mo, ang bata nga naghatag siya sadto, engkanto? May listahan ka sa mga tinuga sa mga sugilanan ni Lolo, hindi bala? Balikin na lang Ay, dali na. Dalon na naton ang kape nga inis kag tinapay. Ay, Galisay, Pablo. May jutay nga selebrasyon karon sa gabi sa balay. Selebrasyon? Oo, birthday sa nga ako nasawa. Kag hindi makatambong si Simeon. Gani, kamon lang magkadto Ba? May katuan ka, tay? Nagapaupod sa akon si lolo ninyo. Sa din mo kadto, tay? May importante kaming hikuton sa biya ka banwa. Na hinambit na ini kay Migo Lito. Ginalauman na ni Mrs. nga may isa man lang sa inyo ang makatambong bla? Magkadto ka mga duwa isay, Pablo. Apang hindi lang mo magpakagabigid, ha? Tay, sa din pala ka mo makadto ni Lolo? May kilala siya nga katuan sa Piyakaban ba? May pila ka importante lang kuno nga mga bagay nga ipamangkot si tatay sa iya. Bahin sa ano, tay? Bahin sa mga balita nga hindi mapatag nga pagkadula sa mga babae sa Piyakaban ba? Kag ang pagpamatay nga ang mga manananggal ang may kaimuan. Nga hinali lang nga nag-angkon sa interes si Lolo sa amo sina ang mga kaso, tay? O kung base, tungod kay manananggal ang ginatudlo nga nagapamatay? Nakita ko sa nawang ni tatay na nagaduha-duha siya sa pagsabat sa mga pamangkot ko. Kay balo ka, Isay. May mga pareho nga kaso sa pagpamatay sa ibang nga probinsya.
May isa pa gani ka pamilya nga ginbalita ang ginatake sa vampira. Tungod sa nakita nga buho sa liog, kag wala ako makaibalo kung ano ang duha-duha ni tatay. Apang sigurado ako nga madamo siya sang ginapaminsar subong. Ay, gali. Gusto ko nga ipahanumdum sa inyo, Liwata, nga hindi ka mo magpakagabi. Bantayan mo sang maayong utod mo, Pablo. Si tatay bala mo, katigulang na sa ako, no? Kagonpensa ron, hindi ko na kinahanglan ang protection halin kay Pablo. Ati kung magamusin na, si Pablo na lang ang bantayan mo eh. Wala akong kunauna nga makita ko diri sa party ang babae nga kahambal ni Kapitan sa nagligad. Nga grabe ko makatulog sa akon. Kag-ari man diring halos na nangikilala ko sa eskwelahan. Ay, hala. Wala kami makatalupangot sang oras. Ay, si Pablo, palapitan ko siya. Pablo. Oh, nang? Nga? Pasado las 10 na galis ang gabi, oh. Ah? Ati, kuna mo, mapaalam na kita kayo dito? Sige, dali. Si Kapitan, nag-una na lakat kag mga kaupod niya. Apang nagpabilin ang babae nga nakakuha sa akong atensyon. Wala ko makahibalaw sa rason. Kung nga ang nagpabilin siya. Nga ayan. Nang, mas madali siguro kung sa lakturang kita magi. Sige. Sigurado ka bala sa battery sang flashlight mo? Basta kung gulpi lang ina mapatay ka ron, kung ara na kita sa masiot nga alagyan. Hindi masiguro na, bago ini. Kapong ko lang inigin bakal. Maayo. Kag mas malapit matuod, kung sa lakturan kita maagi. Apang kinahanglan nga madali-dali kita, Pablo. Kay tunga sa kilometro magihapon ang lalakto naton. Oo na nga. Hala. Ang akon basto nga ginhatag sa ako ni Lolo bilang protection. Wala ko nadala. Kag may nabatyagan ako nga hindi ko mapaatag. Pablo, dasigo nato ng paglakat. Ikaw mo lang ganing may maglakat nang? Ay, anay ka. Nga mo lang ito sinti ka mapamtang, haw? Nalimtan kong suksukon ng akong kulintas nga protection. Ay, susa. Dapat mo wala mo yung naginaw kasuka sa lawas mo nang. Dasigo nang gani nato ng paglakat. Madasig na yung lakat ko nang. Sige lang, magpadayong ka lang bala. Hindi ako makahangop. Kalaing gisang pamatya ko subong nga gabi. Lain ang pitik sang kasing-kasing ko. Kagdaw, sensitibong pamatya ko sa palibot. Wala man ako nagabatyag sang amo sinisado. May pila ka beses naman yung nalimtan kong masuksukon ang kulintas ko. Apang, wala man ako sang amo sini nga nabatyagan. Apang nga asubong, pamatyak ko. Hindi kami makagwa sa duog nga ini. Nga wala sang may malain nga matabo. Sa dason, hindi ko napagkalimutan ang kulintas ko. Ba?
Pablo? Nga nagtulog ka? Ba? Nga patay mong flashlight? Dari ka lang. Mapungko kita diri sigad. Dali! Ako. Nabatian mong huni nga to? Oo. Hunis ang pispis. Pareho ba lang ara sa huna-huna naton? Oo na. Ang pispis. Amugid ang pinakaulihi nga ginhambal ni Lolo sa aton. Nga dapat tun-an ang huni. Nang, may alagad sang kadulong nga ari diri sa palipot. Kung mo, nga nagtulog kita. Hindi ba lang ang mas niya kita nga maabtan? Madalagan na lang kita. Total, may protection ka man. Wala man nang. Ano? Oo nang. Nag-ilis ako sang pakabit mo. Wala ko natakod liwat ang proteksyon ko. Nagadali-dali man ko kaina mo. Nga wala ka nagkambal dayon. Wala kita sa proteksyon. Gani nga nasundan kita sina. Naanad naman nabi ako na mo. Madugay na kita diri. Masami man kita nga nagagwa nga wala sa proteksyon. Di wala man sa nag-aatake sa aton. Hindi ba na? Bisan pa nga masami nga ginambal sa aton ni Lolo kag ni Tatay. Nga mahalong kita. May ginasuksok kita nga proteksyon sa mga gabi nga to, Pablo. Apang subong, wala. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang matahumog sukpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madabo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman ka jutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini
ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sa pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iba nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang pangudmat kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay Paradyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan.
Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Elise, agin pasakop to Jamie Tring, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Sige na lang gani Abi. Salamat gida. Kaga, ari pagigali. Ano naman ina? Oy, jutay nga kahon kag nag-gift wrap. This is a token of gratitude sa pagistorbo ko sa imo. And also a token of friendship. Wala ako sang mahambal, kundi madamo gid nga salamat. Para ini sa imo, kag akong dapat nga magpasalamat sa imo, Liz. Hindi ko gusto nga ihambal ini. Apang, paalam, Liz. Ay, bye. Goodbyes are not always forever, Liz. Inang tandaan mo, magakita ay pagkitaliwat. Sige. Nasubuan ako magtulog sa iya nga nagapalayo. Ay, masulod man ako Buksan ko yung ginhatag na regalo sa ako ni Jomar. Ba? Perfume? Kagkamahal ini nga brand. Ang mga manggaranon lang ang makasarang magbakal sini. Ay hala. Oh, Diyos ko. Ginbakal niya ini para sa akon. Goodbyes are not always forever, Liz. Dapat ko bala ini nga patihan? Saligan ko bala? Ay ngabi nga masalig ako. Nga masubo ka naman. Hindi ka magsiling nga may problema ka naman liwat.
Aba wala Ikaw ba na mo? Naghipos lang ako kung ano-ano naman yung ginapaminsar mo. May dadumduman lang ako Sino? Siya bala? Sino nga siya? Ato balang turista nga kuno nagtalang-talang gani nangin tour guide kagulpi. Aba hindi Kuna mo, nga mo kagi sinakahipos haw? Tungod naga pangamuyo ako no. Ha? Abi ko anay kaina Siling mo may nadumduman ka. Mangani. Samtang nagapangadi ako, nadumduman ko mga utod ko. Kag sinanay. Wala madala dira si Jomar? Subong lang. Sanggin hinambit mo. Oh, pero feeling ko, wala ka gid nagasugid sang matuod. Nga ba na nga daw feeling ko man, do kusion ko man ikaw. Sige na lang gani Pangadi na ta, hindi ta nakapag-istorbohon. Wala ako nagbutig sa naghambal ako nga nagapangadi ako kaina. Nadumduman ko si nanay kag mga utod ko. Apang nagbutig ako, sang magsiling ako nga wala madala si Jomar. Ang matuod, napagkit na siya sa kaisipan ko. Apang hindi ko lang maako kay Dina. Kay sigurado, nasunlugo naman niya ako. Halos 2 kaadlaw na nga nagkaupod kami ni Jomar. Apang hindi na siya madula sa pinsar ko. Kuntanik, malimtan ko na lang siya. Tungod na hadlok ako nga maglambo pang ginabatsyag ko nga ini. Hindi na ako gusto nga masulit ang natabo. Hindi na ako gusto nga masakitan ang kasing-kasing ko. Labaw sa tanan. Wala sang rason nga maglaom ako nga makita ay kamiliwat. Tungod wala man siya sang ginbuy-an nga pangako sa akon. Hindi lang nga na ako mag-upod subong sa imo para nga mag-report sa trabaho. Inamantaning ihambal ko sa imo. Kung mag-abot gid man karon si Zel, tawgan ko ikaw. Sige Salamat gid Ikaw lang nga na yung mabilin diri sa apartment Pag gusto ka kun hasta hapon ka nga magpaminsar kay Jomar mo. Bro ha? Nakatapos na ako panghimo sa sulod sang balay. Mapungko anay ako kag amuang pag-shower ko. Ba? Si Dina na siguro yun Sabton ko. Hello? Ilis, ginahulat ka na diri ni Zel. Kag sa banta ko, nasugilano na niya si Romy. Ha? Ote? Siyempre, permi man lang siya wala diri mo.
Kag si Romy ang nakaibalo sang tanan nga nagakatabo diri. Ano ayan ang ginhambala nila? Wala sang kaso kung ano man ang ginhambal niya batok sa imo ah. Ang importante nga masugid mo sa iyang matuod nga natabo. Kag kung kinahanglan mo ako para mag-atubang kay Zel, tawga lang ako. Ati, sige Madamo gid nga salamat day ha. Sige, mahimos ako kag makadto na ako subong gid. Uti, anong resulta, day? Nalipay ako sa desisyon ni Zel. Mahimo na ako nga makabalik sa akong trabaho, boss. Ay, maayo kun amo. Pero, doon nagsunod man si Romy sa opisina? Oo, nagsugilanon sila. Apang hindi ako makaintindi, kay Italian ang language ang ginagamit nila. Kagsang ulihi, nagpangayo man sang sorry si Romy sa ako na. Apang makita ay man gihapon ka mo diri adlaw-adlaw? Hindi na. Oh, tungod mabalik na kuno siya sa Italy. Ati, good Kag salamat gida, kay suno kay Zel, hindi ko no pagbuhina na nga akong sweldo. Bisan nga absent ako sang pila kadlaw. Wala ko no ako sang salay. Mabuot na iya si Zel, kag mahinang panon. Amo inang manami sa iya. Dapat kung tani, malipay na ako. Tungod wala na sang problema. Nasulbar na ang problema ko sa opisina. Kag maayo na liwat ang lakat sang kabuhi ko. Apang kung madumduman ko si Jomar, ginasubuan ako. Feeling ko, may kulang gid siya sa kabuhi ko. Isa ka bulan na ang nakaligad. Sugod sang magbulagay kami ni Jomar. Kag daw naglala na gid yang ginabatsyag ko nga kasubo kung madumduman ko siya. Apang base bala kung magpareho man siya kay Glenn. Nga bala nga ikumparar ko siya kay Glenn. Samtang imposible na nga magkita ay pa kami liwat. Nga pala nga padayon ko gihapon siya nga ginahuptan sa kasing-kasing ko kag kaisipan. Nga Dina? Oo, ako. Ano ka ba laman? Permi mo na lang gid kuya ginakibot. Kaina pa ko di ba sa tupad mo? Wala ka gid ka batsyag, no? Ano? Kaina ka pa? Nalingaw na gani ako magtulok sa imo Ano? Kagaan naman? Kido artista ka sa pelikula. Naga-emote ka pa dira. Ano nga naga-emote? Kay hinali ka lang nga nagakusmod. Dason, mayambi. Dason may lungo-lungo pa. Kag nagatulot aliwis pang sungad mo ho.
Wala mo. Girl, matuod ba lang ang tanan nga ginahambal ko? Kani hindi ka na mag-deny, no? Okay lang na sakon. Ay, ang maayo pa, mapauli na lang kita. Nga man nga kadugay sa imo yaman. Naayawan ko yasang hulat si imo diri sa park. Alas 8:30 na ho. Kay ginbuligan ko pa luto si Sandra mo. Kay hindi bala? Subo nga gabi ang abot sang bana niya. Man gani. Pero, hindi pa bala kita magpauli? Mapauli na Tadali na. Kay nakapoy na gid kuya. Gusto ko na gid nga magtulog. Matuod, Nay? Babakal kami sang bag-o nga sapatos para sa eskwelahan? Oo, anak. Nga anay, haw. May kwarta na kita? Nagapadala si Manang mo. Gani malakat kita. Maghimos na kamo ni Tuto. Oo, Nay, Nalipay gid ko, Kay may bag-o na ako nga sapatos. Para nga hindi na ako pagsunugon sa mga classmate ko. Kay man, gisi ng sapatos ko mo. Amo man ang tennis ko. Kung magpiik kami, nagagwa ng akon media sa kilid. Kay gisi na. Sige lang anak Sa Lunes, bag-o na ang suksoko ninyo. Pati medyas ninyo. Baklan ko man kamo. Ote, ara na ha? Kompleto ng mga kinahanglano ninyo. Nay, gutom na ko. Ako man, Nay. Makaon ta bala anay, Nay? Oo, Nay. Dito tamla makaon sa ginapasayad bula sa TV nga nakita ko sa piyak balay. Oo, Nay. Tungaon ng namon ni Toto ang isa ka pinirito nga manok, May sobra pa man kita diri, Baklan ko kamo sang tag-isagid para mabusog kamo. Kita mo gid lang ang babae nga ini si Dina. Permi lang niya ako ginapahulat sang madugay diri sa park. Atrasado siya permi. Pasaylo ako sang pulungkuan Dito ako sa atubang sang artificial nga waterfalls. Ari naman. May nadumduman naman ako. Diri ko una nakilala si Jomar. Nagatulog siya sa akon sadto. Ante siya nga nagpalapit sa akon. Ba? Hala? Ginalahugan ng bala ko sang panulo ko. Anay ka bala? Kay piyungon kong akon mga mata. Karon, muklaton ko liwat. Hala? Amo man gihapon? Hala? Hindi. Nag-wave siya sa akon. Hala? Si Jomar matuod? Ay, kagara, nagapakadto siya diri sa akon. Hi. Nakadumdum ka pa bala sa akon? Always bala. Jomar? Hey, doon nakakita ka sa murto Wala ka bala nalipay nga makita ako liwat? Ano ka, mapungko ako sa tupad mo Pwede?
Aba, sure. Magpungko ka. Salamat. O Tiano, kamusta ka na? Maayong man Ikaw, anong ginabuhat mo diri? Ang buot ko silingon, nga ari ka naman diri. Hindi ka bala gustong ari ako diri diwat? I mean, kakakon. Salamat man kay wala mo pa ako malimtan ha. Kag mayong manggali kay naghulat-hulat ako diri. Nagbasimpalad lang ako para makita ka. Saan o ka pa diri? Kay na lang. Malagaw kaliwat? O kung may iban ka naman nga tuyo diri? Ang buot ko silingon, may ginaasikaso ka ba lang nga negosyo mo? Gusto ko nga maglagaw liwat. Ang bahay naman sa iban nga tuyo, yes. May ginbayan ako diri nga wala matapos nga business. Ano nga negosyo ina? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Elise nga ginpasakop ni Jaime Tring, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig Sa Radyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Will sing my song.
bisita? Ikaw? Oh, hindi mo man lang bala ako pagpasudlon? Kwan, magsulod ka man din, Nita. Sulod. Nagapanghulong-hulong siya sa palibot. Amo lang iningin nyo kasangkapan? Hindi ka siya maayo nga bana Kay sangkaslon kami sang amay mo, gindala niya ako sa isa ka balay nga manami, kag may mga matahom nga kasangkapan. Temporary lang ini, Manding. Magpungko ka. Magulat ka lang sa makadali, ha? Kay kuhaan ko ikaw sang soft drink. Kag isa ka slice sang cake kung may ara. Wala kami sang cake. Soft drink lang. Ay, te? Amo lang galing inay-pakaon ninyo sa inyo bisita? Makahuluya! Diyos ko. Kabay pa nga inti nila ako makasapat. Naghibalo siya. Nga wala kami sang cake nga ipakaon sa amon mga bisita. Gusto lang niya nga pakahuyan ako. Ate ano? Kamustang pangabuhi sang may bana? Naga-enjoy ako, Manding. Maayo nga bana si Ben Nagapaabot kami nga magbisita kamo sa amon pagkatapos ang inyo kasal. Masakaw kami kaayo. Pareho kami ni Ben nga nag-obra. Ay! Amo gali ining ninyo coffee pot? Baratuhon man ini? Hindi bala ka mo makasarang magbakal sang manami? Hindi pa subong. Ay, bisita, gali kita. Ben, ari ka na gali. Dali. May kape pa nga nabilin. Ikaw na lang magamit sang ako nga tasa. What? Pobre nga balay ini. Wala ka mo sang extra nga tasa? Pero okay lang. Manining si Mary, wala ina sang pulo sa balay. Ini siya makaibalo kung anong buhaton sa kwarta nga ginahatag mo sa iya. Gani mas maay pa nga bantayan mo siya sang maayo. Kag hindi lang ina. Katamad sina sa iya. Wala labot sina. Tama pa sa iya kahuben kag palatulog. Hinulsulan mo ginang adlaw nga ginpakasan mo siya. Kung amo sinang pagtratar mo sa imo manak nga akon asawa, mayo pa nga maghalin nga nadra. Abing tasang ina. Kinagaw mong tasa sa akon? Ibutang nadra. Ay! Kinlampos mong tasa sa lamesa? Kag naulang unod siniyo? Maghalin ka na! Ay! Hindi ako pagpilita, ha? Tindog na! Matindog ako! Hindi ako pagpilita. Tungod makatultol ako sa puwertahan. Ay! Mga kasilingan! Nakita ninyo ginhimo sa ako sa lalaki nga ini? Doon sa mabuka ang dugang ko sa kalisod kagasubo. Nakita ba ninyo ginbuhat niya sa akon? Ginpalayas niya ako sa balay sang akon anak. Ano siya nga klase sang umagan? Kag siya nga akon anak. Ginpasugtan ba niyang iyaba na nga buhaton ini sa akon? Kagamoy ni pinagkamasubo nga adlaw nga nag-abot sa akon bilang isa ka iloy. Ginmaltratar nila ako. Ay, Meg! Bawa doon sa tigre, galing ugangan mo. Kung mo nga na ugangan ko, hindi na lang. Hindi na ako mga asawa. Wala ako mahisa sa inyo, no? Hindi ka na magbalik dire. Kung hindi ka maluyag nga may malaing nga matabo sa imo. Dali na! Masakyon na lang na sa baso. Ay, salamat gito, ha? Kasakit kit sa akong buot. Kasakit kit! Dali na! Ben, bayaw? Sugiri ko kung anong natabo bala? Kung nagkadto ka diri, parang hatagan sang problema si Mary. Maayo pa nga maghalin ka na. Mary, tol, sorry kung tublag ka naman sang manding ta, ha? Jack, sala ko man ang natabo Kung tani, wala ko na lang siya pagpasudla. Pero, nagsulot sa akong pensar, nga basi kung maiskandalo siya.
Kung hindi ko siya pagpasudlon, ganigin pasulod ko na lang siya eh. Kung sa puwerta pa lang adaan, kinapakahuyan na niya ako. Kung tani, wala ko na lang siya pagtugtan ng himuon na to. Pero, kung tani, nagpakabal na lang ako. Bangod na anad na ako sa ginahimo niya ngayon sa akon eh. Kaya kinahanglan niya mag-antos ka sa ginahimo niya. Sa subong, nagapangitapa ko sang obra. Agod niya makahalin kita, Dre. Apang sa wala pa, hindi ako maluyag nga magpangusisa kasang natabo, Jack. Gani silingon mong iloy mo, nga hindi na siya magpakita pa, Dre. Gabi na. Malibin na ako. Ano'y na? Nakakita ako sa mga tao nga nagatumpok sa kilid sa ilimnan. Kag may bata nga nagahigda sa may karo nga ginaguyod sa kabayo. Ano pala ina? Mapalapit ako. May gabi. Ano pala ina? Anong natabo? Si Mr. Jad Morty, ang nagadumalas ang factory balahaw. Gibakol yung bata nga ina ho. Kalain sa iya mudo subong mo. Kag ang bata nga ina ang iya nga ginpaukpan. Wala gin niya pag-udati sa pagsipa. Tugtog nga dugoon na ini. Hindi ko makabatas magtulog sa bata, sir. Kag hindi man ako makatindog. Agon nga pangapinan ang bata nga ina. Dugoon mato ng bata. Kag may kaupod pagid sila, anong kabata? Sir, ginapahalin niya kami tanan. Kag sus kadumot gid sa iya mo. Kagayan subong ginapangita niya kami. Kag amoy ina nga nakalambot kami diri sa pagpalagyo eh. Kinahanglan ninyo ang may mapaligaran sa gabi. Kag may nahibalan ako nga sarang ninyo matulugan. Magulat na kamo sa makadali ha. Tawag ko si Phoebe. Makaibalo siya kung anong buhato niya sa mga tao ngayon na. Wala sa may kahibalo nga ari ka mo diri. Kag makapabilin ka mo diri, hasta mag-ayong batang ina. Kag sa mga tiniyon nga ina, wala na kamo ginapangita ni Mr. Morte. Magapod kamo sakon. Dito kamo sa likod nga bahin sang 66. Sir, lagson gid niya kami kung makahibalo siya nga ginbuligan mo kami. Kag gindala dira agon nga makapanago sa iya. Tuma na sa amon ang isa kagabi nga bulig mo sa amon, sir. Hindi. Magpabilin ka mo, tubtob nga mag-ayos siya. Kag hindi ka mo magpalibog, pakaunon ko ka mo. Tuni, may duha ka tawo. Tawo ni Morte. Ginapangita niya ang pamilya nga nagatrabaho sa factory nga nagpangawat kuno didto. Kag may nakakita nga diri sila nag-agi sa imo area. Pasudla sila. Kaya tubangon ko sila. Kag maghanda ka sang ilimnon para sa ila. Maghanda ka. Maghalong ka, Tuni.
Mga kabataan nga nag-agi dire. Wala ko makahibalo sang parte dira. Imposible na nga wala ka makaibalo. Wala sila sang agyan nga iban magluwas sa bahay nga ini. Mahimo nga nakaagi sila. Apang wala man ako makatalupangod. Basi kon natulugan na kami tanan. Pati ng mga nagatrabaho diri sa 66. Ay, gali. Gusto bala ka mo nga mag-inom sang beer? Agod nga makapadayon ka mo sa pagpangita sa ila? Aba, nga hindi. Mayoy na nga suggestion na. Phoebe, magdala ka diri sang beer. Nauhaw na ining mga abyan naton eh. May ginapangita nga daan sila nga mga kawatan. Pwede ko bala ikaw nga mahambal? Natungod sa ano ina? Nakita mo ang pamilya nga ato, hindi bala? Nga nakasiling kasi na. Nakita ko ang gagway ni Phoebe. Nakita ko si Phoebe. Nga nagalakat-lakat siya sa likod ng building. Kung nakita mo lang sitwasyon sa mga bata, kung paano sila ginsakit, ay hindi na pagpadayo na. Sadto, naghatag man ako sang palalipdan sang isa ka babae. Ugaling biktima siya sang rape. Kag si Morte amo ang may kahimuan. Malain siya. Kag ginsugo kong akon isa ka anak nga magbantay kung magbalik siya. Mayong ideya na. Diin mo sila gintago. Sa likod. Hindi sila maluyag magpabilin dito. Nagsiling sila. Nga naluyagan nila ang kwarto dito. Malinong. Kag makatulog sila sang mahamuok. Ayhan kapoy sila. Gani. Wala sila makatalupangon. Ha? Makatalupangod sa ano? Ginapatihan na nga ang bahin ngay na. Ginamurtuhan. Ha? Daw man ako sa may nakita ang murto? Amo man ako. Wala man ako sa may nakita o kung nabatian man nang da sa ila. Gali. Malugayan pa bala ang pamilya nga ina dira. Mga pilalang kadlaw. Hindi mayong kahimtangan sang bata nga to eh. Mapadala ako sang isa ka sako nga bugas. Agod nga makabulig sa ila pagkaon. Sige, amo na ako. Sige. Handa na sila sa paghalin diri, Phoebe. Naghatag na sang patunda sa akon si Vic. Nga wala na sila ginabantayan sa bar. Gani, makagwa na sila. Maayo na ba't ko amo? Dito lang sila maagi sa piyak ka bangga. Mabinuligo ng mga tawod diri ni. Kag nakahibalo ka na. Nga ginbaton ka na nila bilang isa sa ila diri sa 66th Street. Ay, Tony, mas maayo siguro nga ibaligya mo na lang ang bar nga ini. Wala ko sang luyag nga ibaligyang ilimnan nga ini. Naluyagan ko ng lugar nga ini. Kilala ko sila. Kung anong gusto nila, amo ginang masunod. Pamatuduan ko. Nga hindi tanan, mapasunod nila sa iya gusto. Kag nakahibalo na ako, kung nga ang nagainit ng ulo niya. Ngaman. Nagahandom siya nga mga sawa sa isa sang anak sang manggaranon nga nagapamigado na subong. Apang nagapamatok ang amay sine nga mapakasal si Sofia. Sofia? Oo. Amo inanggalan sang babae nga naluyagan niya. Kagayhan, amo inai nga nagainit ang ulo niya. Bangod nagapamatok ini nga magpakasal sa iya. Ngaman. May nubyo na si Sofia.
Apang wala inisang kwarta nga ihatag sa ginikanan ni Sophia nga duty. Amo gali? Apang madamo sang kwarta si Jethro. Kag madamo ang nagasiling nga mahimo niya nga baklon ang paghigugma ni Sophia. Mabakal niyang tanan. Apang ako, hindi. Oh. Kag sino makapakot? Mahimo nga nagpangako siya sa amay ni Sofia. Ngay regalo sa iya ang bar nga ini. Agod magpasugot ang iya amay, ngay pakasal siya ni Sofia. Oh, ano? Hindi ka magkabalaka. Hindi ko pang ibaligya ang bar nga ini. Bisan ano pa ang matabo. May isugo ako si mo, Pedro. Ano na to, Jethro? Kilala mo ba inang si Mr. Baltic? Inang manggaranon nga pigado na subong? Oo eh. Luyag ko mamangkot ka sa iya kung bala. Iya mga anak ang duha ka babae nga nakita ko. Nga nagatindog sa sulod. Kag may ginahampang nga mga ido. Ay nga ato, haw? Mga luyag ka bala sa bata nga ina ni Mr. Baltic? Depende. Gani maglakat ka na ha. Kasi pagbalik mo, may dala ka na nga balita para sa akon. Ate, oo to. Oo. Ato na siya. Maayo na siya. Kay nakahibalo siya sa tanan niya kutso-kutso. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream. Do wonders and miracles happen? While as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my song. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo.